Baylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Pag kinabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri malayo sa food problem. Bangod stimulate sini ang ugan sa dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para Sa 12 sa bulan sa Hunyo 2022, happy celebration sang Independence Day. Subong adlaw, Hunyo 12, mga kabyanan. Welcome sa palatuntunan gitara sa bumbo, tubtub kita sa tagna nga las 2 sa hapon, kag magalingaw sa inyo sa pagdulong sa mga matahom nga mga ambahanon, mga lalantunon sang kapon kag karon aton iga pabati sa inyo pagi sa gitara kag of course kita magatamyaw sa aton nga mga tagpalamati. Domingo malang amo malani nga programa makachimpo kita makatamyaw, pero kung sa mga matag-adlaw nga programa naton ilabi na gid sa palatuntunan bumbuanay solto, pwede man kabugya po makapadala sa inyong mensahe, no? Galing mabasak man ina pero hindi lang naton isa-isa tamyaw kay basi moubos ang aton nga programa sa tinamyawanay. Diri lang kay okay gid ni, no? Amo gining ligwa kag amo gining tinion para sa mga pagpanamyaw. Kag sa inyo nga mga request, hingagaw naman kamo kay para nga makauna, no, kung sino to yung una makasend sang ilang nga mga request, amo to ang mapatukar, una nga mapatukar, no, kay ato di ginapasunod mo ang aton nga mga pagpatukar, pagpabati sa inyo mga matahom nga request. Okay na kamuda, nakapanyaga na. Ang iba nalipat nga alas 12, nagaliga, hingagaw man tig-ango. Uy, may ngagaw ta, di amo kay tigpala niya ganagali, way patagaluto sang kanon. Kaya wala pa kaluto sang sulod anon. This time, unaw naton ang pagpatukar, unaw naton nga ipabati sa inyong ambanon, ang may tigulo, ano na nga lalantunon, ang may tigulo nga lumalabay nga daw aso.
Nan lumalabay nga daw aso. Nagdulong siya sa oras 17 minutos sa nakaligad sa tag na nga alas 12. Padayon ka mong nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Sinong una nga nagsulod sa aton nga Facebook Live, sa aton nga comment section? Si Terry Calfoforo. Good afternoon, Bumbudan. Pwede ka request usahay? Thanks from Asinda Consolacion, Silay. Ari Pagid. Good noon, Bumbudan. Happy Independence Day. Ari kami, Regent Alihis, nagapamati. Greet ko lang si Marta, Miggy, Paulo, Mama Lors, Mami Che, Rex Ginon sa Iloilo, kag mga taga Napfwa. Napfwa? Kag Napfwa Padilla, kag Napfwa Padilla, kag Napfwa Nakalang, Barangay Ilihan, Bago City. Request lang ko love story. Salamat gid. From Doc Paul Onyal. Good noon, Bumudan. Request ko love story. Thank you very much, listener from La Carlota City. Michael Simbrano. Bao, duwag gid na nag-request sa nga love story. Sige. Balikan ko na dugay-dugay. Ang sa aton nga YouTube channel, abi, Anisita Gambuwa, ari siya sa aton nga YouTube channel nagatanaw. Good PM, Bumbudan. Request ko Faithful Love. Salamat gid, Bumbudan. Okay. Sige, ang una nga nag-request, ang una nga nagsulod ang iyang request, ang banon nga may tigulo usahay, unahon tanay siguro ang usahay, isunod naton ang love story, kaya tapos ang Faithful Love.
Okay, usahay. Nagdulong siya sa oras, 21 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 12. Nagapamati ka mo din sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Kag ini ang kaupo din yung subong samtang nagapanyaga, kag samtang nagapaunay-hunay. Naga-siesta, no? Tawag siya na sa Spanish, siesta. Nagapiyong-piyong pagkatapos panyaga. Okay, good noon na bumudan, lihog lang greet sa mayong udto sa ila ni Mary Ann, Marlo, ati Paning, Teresa, Mylene, Princess kag Auntie Nora, kag request ko Cotabato sang asin. Okay, ipapangita ko na karon ang Cotabato. May lang tani ko may ara sang gitara nga Cotabato, no. Ipapangita ko na nga daan na sa kay Kwan, sa kay Bumbo Stephen ang Cotabato. No? Pero ang sunod naton ipatukar mga kabyanan, ang request ni Doc Paul Onyal. No, kag pagkatapos karon basahon ko naman ang pila pa ka mga request sa aton nga Facebook Live sa ilang nga mga greetings kag mga request sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati. Okay, this time mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo love story.
Okay, katahom nga ambanon ang ining ambanon nga may tigulo love story. Actually, 3 na nag-request diri. Ato si Doc Paul Onyal, si Subirano, kag may isa pa gid diri nga nag-request na basahon ko dugay-dugay. Sino pa gid ang mga ari diri sa aton nga Facebook Live? Good afternoon Bumudan. Pwede ka request palangga ni Nining ang iya nga kuring. Kuring na siya. Gapamati kami diri sa Barangay Tabugon, Kabangkalan City. Salamat gid. From Jacob Tribunalo. Jacob, wa isang gitara nga kuring ni Nining. Pero karon lang sa gabi sa harana kay patukaron nato na ang kuring ni Nining. Good noon Bumudan, request ko love story. Salamat gid. Bacolod City, Imelda Suganog. Sige. Si Imelda Suganog. Ang nag-request, ito na-play na nato ng love story. Din pagid, mayong hapon man sa kay Rodrigo Subibi Jr. Good noon Bumudan, request lang ko together again. Halin sa Ayala, Cebu. Thank you. Antonio Torion. Karon lang dugay-dugay ang together again. Anay ang faithful love.
Okay, Faithful Love, 32 minutos na kaligad sa tagnang alas 12. Okay pa kamuda sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati, padayon ka mga pamati kay nagalantaw diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. This time may nagrequest to kaginasang nga Cotabato, siling ni Bombo Stephen siya. To karunta. Ang Cotabato ti kaya. O sige abi, Cotabato. Okay, ang banon nga may tigulo Cotabato ginapasikat sang banda nga asin kag sila man ang nag-compose sa sini nga ambahanon. Maayong hapon bumbudan, nagapamati kami sa barangay Saga sa Tamyaw, Zinaida Suspin
Unggok Suspin, Titom Sancho, nuli anayan kag sa akon kumari sa Barangay Maaw, Titing Ageri. Request La Paloma. Okay, sige. Halin sa kay Teddy Tokeri. May nga pon bumbudan, request lang ko Lawiswis Kawayan, Glimar Martizano. Ginatamyaw niya man si Mario Martizano. Ang pagpanamyaw lin sa kay Glimar Martizano. Okay, sige. Ang kuring do lang alang kuring. Ang together again abi Bumbo Stephen. No, basi pwede kita sa together again. No, kag may Lawiswis Kawayan. Basi may ko disang Lawiswis Kawayan. Tanaw naton abi. Pero liliong ko ana yang sa aton nga Facebook Live. No, kung sidong ari diri. Isa-isaw naton anay. Ari ay si watching live from Asinda Carmen, Barangay Granada, TY Rodrigo Subibi Jr. Good noon bumbudan. Pa-shoutout lang Family Flores, Family Ginsataw, kag tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3. Pulupandan, salamat kay request ko baliling. From Cora, Flores Ginsataw. Good afternoon bumbudan, watching and listening live video. Request please, La Paloma from Juby Sargi Amodente. Kag subong man, ang request kay Rodrigo Subibi Jr. kawing alawaan, pero ay nang kawing alawaan, kapila na ta mag-try. May nga po mumbudan, nag-monitor kami di kada Domingo, Liog Tamyaw, Rodolfo Escultor, Romnick Havilo, Joey Sutabinto, James Nolan, Banhaw, Gilay Chudosyo, Bacol Umanya, sang Pakul, Ukon Bukol Umanya, sang Pakul Bagong City, request lang kami, Dandansoy, from Manjo Arnejo. Timiyara kita sang together again. Sige, together again naton abi. Arina ang together again. Okay, together again. 41 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Pero imo manigyapon siguro papel Bumbo Stephen kay way ko disang baliling, no, may baliling pagin nga request. Ang aton nga maukod nga taga Palamati, no. Baliling kag tanaw naton abi ang sa aton nga YouTube channel. Kay ginatabok-tabok ko lang, no, ang kuan, ginatabok-tabok ko lang ni ang aton nga YouTube channel kag ang Facebook Live. Okay. Ang baliling siguro do na nagligad, do na batian ko na mugin okay na ang baliling. Bagaya bing gitara basi libagon na. Ari na ang baliling Banwa.
Okay, Baliling, 45 minutos na kaligad sa tag ng alas 12. Diri sa panatuntunan na bumbo, kung gitara sa bumbo. Good PM Bumbo Dan, request ko Love Me With All of Your Heart. Thanks. Diri kami nagapamati sa East Homes 2 from Lani de la Cruz. Good noon Bumbo Dan, greet ko lang kon Lola Evelyn Sola, happy 89th birthday from La Carlota City. Salamat gid. Carl Alfred Sula Hamandre, ang nagapanamyaw. Siling ni Rodrigo Subibi Jr., ti kwa na lang, please release me na lang. Ipapangita ta sa kay Kwan na. Kay isa ni si Kwan, si Stephen magpangita. No? Sa mga matawag nga mga ambahanon. Good noon sa mga sa Bumbo Radio, pa-shout out kay Michael Bitila, request ko Pearly Shell from Tuto Vargas. Okay. Pearly Shell. Tanaw na to na. Sige, ang iban karon naman dugay-dugay. Basahon ko ang iban nga mga greetings dugay-dugay. May ara pa ko isa ka inog play. Ang sunod pa naton igapabati sa inyo ang ambanon nga may tigulo La Paloma. Una pa ni nga request, no? La Paloma ang kahoy nga lawaan alang-alang kay nagligat pa namong pangita wa gid sang instrumental, no? Nga kahoy nga lawaan. Ari lang anay kita sa La Paloma, no? Kag isunod man naton dayon pagkatapos ang La Paloma ang ambanon nga may tigulo Dandansoy. Unaw naton ang La Paloma.
Okay. Ang banon nga may tigulo La Paloma. Palikod antisto ang isa pagito gani, no? Antisto siguro anay ang iban. Una to ni Dandansoy, why nandisa ako ng Dandansoy ko, no? Basi nagpuli bla to si Dandansoy, nagpanunggod la kag hindi ko makita si Dandansoy diri oh. Ginbayaan ko si Dandansoy. Okay. 9 minutos na bilhin kamadangan kita sa tagnang alauna sapon. Dali gid lang. Ang please release mi damo di kwa na damo di mga request Bumbo Stephen dong ikuan ko lang si mo ha tugyan, no? Okay, sige. Si Aurelia tayo ariman sa piyak linya, good noon na sir, pwede ka request ang kanta nga Iloilo. Ang Iloilo ang ano ni ang banwa ko. Gapamatigid kami diri sa Ilog. Okay. Sige. Alin sa kay Aurelia tayo. Ari pagid mayong hapon pumunta, request lang ko Tuburan, Gloria Martizano. Okay, Tuburan ilista ko na di kada nang Tuburan kay basi malipatan. Ang Dandansoy okay na. Okay na kita sa Dandansoy. Oy na kita mo na sa Dandansoy. Sige kay makutkot mabubun-bubun kita sa gadalan na. Kaya daw ginauhaw ako. Dandansoy. Dandansoy. 6 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa tagna nga launa sa hapon kadamo sa mga kwandri, mga request. May lawiswis kawayan pa ha. O unahon ta pa na ning lawiswis kawayan karon nantong iban pang request. Lawiswis kawayan, may love me with all of your heart kag please release me. Isunod naton ang lawiswis kawayan tapos na si Dandansoy. Kay nag-asawahay sila sang nagkanta sang Dandansoy. Din pagid. Mayong hapon bumbudan, happy Independence Day sa tanan nga mga singles dira. Kabay pa makakita na sila sa ilang partner sa kabuhi. Joke lang. Palik ko gali great bumbudan sa akon ginikanan nga si Loring kag Easter Alba City sa Victoria City nga wala gid absent mamati sa Bumbo Radio. Madamo nga salamat. Lorena ang ilang request. Ang nagpanamyaw, Larry Jan. Larry Jan. Okay, ang iyang request, Lorena. Okay, may ara na gurong Lorena. No? May ari ganit lawiswis kawayan. Ti ano pato karon tanang lawiswis kawayan? Daw hindi ko kamo makita diaw.
do pila lang kabilog makita ko din ano. Sige. Good afternoon Mubudan, request Dandan Soy from Joel Soyo 123. Julie Soyo no 123. Ato na play na nato ng Dandan Soy. This time ang ambanon nga may tigulo lawiswis kawayan. Okay, lawiswis kawayan. Siling di Conrado Maula siya, good PM na nga hindi makita gitarista nato watching from Marikina. Okay, so good pag pandemic Conrado, do daw way anay namon way kami anay nagapa gapatukar diri isang live nga mga gitarista bangod sang social distancing, no? Tungod na sang pandemic. Sige lang kay basi mabalik sa regular. Way pa abi mag-regular gid or mag-normal. Good PM Bumudan, request ko tani kapag kapag kung hindi ngayon ang panahon, liog lang tamyaw asawa ko Lina Tuong kag sa apat ko kakabataan kapamati sila sa Magsungay Bacolod City from Morden Ruto Tuong. Ano ganin ang title sila man kay kabudlay ning kung hindi ngayon ang panahon? May title lang lain kaya yawan ta pangitan nakaroon ko kapag hindi ngayon ang panahon. Sige. Lawiswis Kawayan, pagkatapos ng Lawiswis Kawayan, ang isunod naton ang Love Me With All of Your Heart, no? Love Me With All of Your Heart, Bumbo Stephen. Okay, basi may ara kada sang Love Me With All of Your Heart, no? Balikan naton anay naman ang aton nga YouTube channel, si Mathia Ann. Sining niya mayong udto Bumbudan, we are listening from Dubai. Gusto gid mamati ang bata ko nga si Mathia Ann sa imo. Ati mayo nga pagpamati lang Mathia Ann, no? Dira sa Dubai. Ano ang inyong request kay ito karon naton diri? Ara si kuano ipatugyan to na sa kay Bumbo Stephen ang mga
Tulog ka ron? Sige. Subungan niyo, Love Me With All of Your Heart. Siya ginabagay ko pang gitara. Siya kay basi bala ang Love Me With All of Your Heart. Basi Love Me, kuha na karon? Love Me Do. Okay na ang Love Me With All of Your Heart. Okay, sige babe. Ipihua anay, no? Kay may nagapamati to sa Dubai. May ara pa kita listeners sa Japan, sa Hong Kong, sa Australia, din pa ito sa USA. Okay. Mayo nga pagpamati man sa kay Father Rimbert Rivera kag sa mga kupdanan niya nga mga kaparian dira sa southern part sa Negros Occidental. Nagapamati kami di subong sa imong programa sa Bumbo Gitara. Greet ko lang si Boy Paluma. Kag Paluma family sa 11th Road, Hermelinda Homes. Okay, kag subong man si Elena Garganza Paluma, kag subong man si Boni Garganza sa Alegria Murcia, kag mga Team Bambo Vermi, Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Iron Hirotse, kag subong man si Marlon Tagi, taga Sagay, Bombo Radyo Gidang Pamatian. Ang request ko Song for Ana. Okay, Song for Ana. Ara na ang aton nga Love Me With All of Your Heart. Okay. Ara naman ko no ang Love Me With All of Your Heart, pero unahon ko na yung pagbubo sa mga importante nga mga panumdom. Mabalik kita banwa pagkaligid gilamang sini. Standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasas sang brewed coffee. Balik mga kabiyanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. May ara na kita sang kwandra. Ano to gani? Love me with all of your heart, no? Sige. Pero anti sina banwa, tamyawon ko na lang anay naman nagsululod pa nga mga greetings, no? Bumbudan pwede mag-request mundo ko'y parang langit na. Okay, from Conrado Maulas. Uy, Conrado ngalan niyo, no? Do sino na may kilala nga Conrado man. Paris lang ngalan ni Conrado, no? Conrado Maulas, yang request, mundo ko'y parang langit na. Good afternoon, Sir Daniel. Always kami nag-tune in sa gitara sa bumbo. Pwede ka request Faithful Love. Ang nag-request si Eleuterio Malakad. Eleuterio Malakad, na-play ko na kagina ang Faithful Love. No? Bumbudan, may ngapon, liw ko greet sa kay nanay ko nga si Patricia Baygar. Sa tatay ko si Mando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Salamat gid. From Leo Baygar. Good noon, Bumbudan. Request lang ko, nasaan ang liwanag? Nasaan ang liwanag? Yan ni Willie Gartimo, no? Nasaan ang liwanag? Okay. Nasaan ang liwanag? Then pag ito, ang nasaan ang liwanag yung ko tamyaw kay Tatay Nuling, nagapamati kami diri sa La Castellana from Crisilda Yorpo. Okay. Pwede magtamyaw bumbudan dira sa tanan sa Purok Talutog, Barangay Dulaw, Bago City, kag sa Balay, da kag sa ako nanay nga sa Barangay Tuyan West, Maasin, Iloilo, from Conrado Maulas. Okay. Sige, this time, yari na ang ambanon. Nga may tigulo, love me with all of your heart. Okay, love me with all of your heart. May manok pang nagpamalo ba? do gusto gid mag-intra, no? Love me with all of your heart. Nagdulong sa inyo sa oras 15 minutos sa nakaligad sa tagna nga alauna sa hapon. Okay. Sa nag-request ang please release me. Bombo Stephen, ang aton nabing please release me, kag may ara pa sang Pearly Shell, may tuburan pagid nga request, Lorena kag Song for Ana, may nasa ng liwanag, may ato pa tong isa to ganitong ano to, kung hindi ngayon ang panahon, bukas ang panahon. Okay.
Sige, this time ang ambanon nga may tigulo, please release me. Okay pa kamo da? Why pa man kamo nagakatulugan? Okay, sige. Hindi, why sang please release me, no? Perliciel na lang. Kay ang perliciel ya, sigurado ara gina. Pero dapat ka, kung ipatukar nato ng perliciel, masaot-saot man kamuda sang perliciel. Nablang doga, ang kamot do kumao na. Nagkumao na. Do kwan na siya mo, do Hawaiian dance blaw. No. Amo na basta magsiling nga Hawaiian dance, amo na yung ginatukar ang perliciel. No. Okay, para madula ang katuyo, no? Sige. Ang ambanon nga may tigulo perliciel. Si Kabi, pati kayo nun tabi?
Okay, timi aragin man to nagasaot-saot gin padala diri sa aton nga comment section sa Facebook Live. Nagpadala sila ni Cora Flores gin sataw kag si Rodrigo Subibi Jr. May nagasaot-saot to. Ka mga bugoy bla inyo mo. Siling kuya kamo masaot hindi kay mapadala kamo diya sang nagasaot-saot, no? Sa mga kuan bla lang tuwan nyo bla sa comment section diri sa Facebook Live. May nagasaot-saot pro. Ayo. Sige, 21 minutos sa kalikat sa tagnang launa. Pearly Shell, tuburan, no? Next naton is tuburan. Daw ginapangita ko ding tuburan. Sa nagligad, may ari pa ko di tuburan. Nagkaladula, kay hindi ko na makita ang mga files ko diri. Paloy ko na abi bumustepen sang tuburan. Araw tanawan nyo, si Rodrigo Subibi kag si Cura Ginsataw. O may mga padala din nga nagasot sa auto. Ayo. Sa ambanon nga Pearly Shell. Okay, sige. Tuburan kag Lorena. Unahon ta siguro ang tuburan. 23 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang launa. Padayon ko mo nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Okay, sige. Samtang wala pa ang tuburan, ari anayo Uhoy Alibangbang. Tanay sa Uhoy Alibangbang. Ara na. Uhoy Alibangbang, 25 minutos na kaligid sa tagnang alauna. Marhay na hapon po sa imo bumbudan. Pa-shoutout po mga taga Alabang Puro, Piuduran, Albay ng Happy Fiesta. Ang nagapanamyaw Honey Moonlight ng Piuduran, Albay. Grabe mga taga mga Albay, marhay na hapon. Ang marhay, mayo, no? Marhay na hapon, mayong hapon. Okay, sige.
marhay na po na, no? Kagapi fiesta da sa kwan. Alabang puro Piuduran, Albay. Okay, this time mga kaibigan, ang ambanon nga may tigulo tuburan. tuburan mga sinanguna pagidiya nga mga ambahanon banwa nga wala pa kita siniya mabunag nag sikat niya sang una, no? Wala pa ya sa mga instrumento nga mga electric, ginatukan na ini ang tuburan. Okay? Sige, 30 minutos na kaligat sa tag ng alauna. Bumbo Stephen, no? Lorina na tundra ba? Ara na si Lorina, nadakpan mo si Lorina, nakita mo si Lorina, why? Meron na si Lorina, no? Hello, Pugi, Bumbudan. Wow, may Pugi pa ba? From Bani Mundiha. Okay, may mantani. Do okay. Maray na hapon sa Indo Gabos sa Albay. Diyos mabalos mga tugang. Maayo manigli mag
Ano nga hambal ganit ni? Ang ilan ng hinambalan sa Albay? Mayuman gambal sang taga Albay ni si Kuano, si Conrado Maulas. Ya, maray hapon sa Indo gabus sa Albay. Diyos mabalus, mga tugang. Ayos Okay. Pasado. Mayo. 32 minutos sa kiligad sa tag na ng alauna. Paday ko ba nagpamati diri sa palatuntunan. Gitara sa bombo. May nga pun bumudan thanks kay nagka-signal gid man si Pico palihog patukar once there was a love para sa akon Mrs. nga sininita kag sa tanan nga mga listeners. Salamat gid from Emilio Sigumpan. Si Lorena nakita mo, Step? Nakita ito basta mga Lorena. Si Ana pakita mo magkaroon si Ana kita kantahan ta si Ana ni Song for Ana. Diri kita na isa Lorena. Yari na. Okay, Lorena, nagdulong siya sa oras 35 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Padayon ko mo nagapawati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Sa mga wala pa naka-request, hingagawan ninyo ang inyong request, no? Kay dugay-dugay matapos ng aton nga palatuntunan ang gitara sa bombo. Ang iban nga mga request nga din naton matukar, basi pwede na karon sa gabi, no? Sa aton nga bumbuharana kag iban pa. Okay. Ang sunod naton nga igapabati sa inyo ang ambanon nga ako nang ining kuan ni siya sunata lang nimo, music lang ini siya kidaway ni isang lyrics bala mo ang ambanon nga may tigulo ako ang music nga may tigulo
Song for Ana. Pero daligid lang, maayong hapon bumudan kung pwede mag-request Uhoy Alibangbang ahay. Na-play ko na kaginang Uhoy Alibangbang pang paumpaw sa kakapoy sang aton pangabuhi. Tumandok sang Purok Santa, Talisay Negros Occidental, Zaldi Garnica Cuenca. Okay. Good afternoon bumudan, siguro balik na gid sa normal kay fiesta diri karon sa Silay. Gali nagumba na ang dalanon, abaw. Gali nagumba na gali na from Rolando Jr. to Salim. Okay, tinagali nagumba na. Amo na nga nagabalik ng linagumba kag grabe ng pagpinunsok-punsok sa mga tao, pero ang aton nga National IATF hindi pa magpasugot nga hukso ng aton nga face mask. Nga i-compulsory na lang pagsuksok ng face mask. Ang sa Cebu tong gobernador to sa Cebu nagmando na nga okay na i-compulsory. Ang hindi mag-face mask, magwa sa ila puluyan, pwede lang hindi mag-face mask. Ang IATF ya, kasi nga, sige, guwa ka mo da, kay padakop na ka mo. Ang pamangkot sino madakop? Kung ang lokal nga pamunuan, nagsiling nga, hindi magpandakop. Sino mandakop na karon? Sige. Ining sige naton kasukus ng face mask, na pamatyagan ko do. Ang aton nga baga daw, nagkalaguba. Hindi man okay lang na. No? Ang sako nyo na papasyagan ko doon, hindi ko ginawa kung magsigi face mask, no? Ang ginahimo ko na lang, ginaus-us ko nga ng buo sa ilong ko makagwa, bla? Kaya doon papasyagan ko doon, malipong ko kung magsigi suksok face mask. Sige, this time arena ang ambanon nga may tigulo Song for Ana. Sige, tukaranta si Ana, abi. Arena ang imong ambahanon, Ana.
okay, song for Ana, nagadulong siya sa oras, 41 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. Pila na lang ka minutos sa nabilin, kag dugay-dugay, magatapos lang ini nga palatuntunan, ning agaw na kamo, sa inyong nga mga request, kag inyong nga mga greetings, no? May ari pa diri request pagid nga nasaan ang liwanag. Ay, may ara na? Sigaw. Yan ni Willie Garte, no? Ay, kaluwi mas kay Willie Garte. Napatay niya sa una, nabungguan sang salakyan, samtang nagatabok sa dalan. No? Nakadamo pa di sikat mga kanta sa una ni Willie Garte mo. Anong tarabi karong kay hasta lagi na kutob yang kabuhi. Nagkwan, wala gid siya kanong unamot, hindi bulag ni siya mo. No? Ang nagtoy-toy ko siya daw, wala man ka mulalong, ati pag tabok ka, pagid, bungguan gid siya, no? Pagkatapos ang nasaan ang liwanag, Bumbo Stephen, liog lang ko dayon sa Hotel California, request ni kagina, nagili ni Kuano, ni, sino ganito, Subibi, ni Rodrigo Subibi, siya 4 ng request ko. Wag yun matukar ba? Tigang imo ma-request, hindi makita na mo diri. Pero ang Hotel California, sigurado, ari gini mo, no? Pero antes ang Hotel California, ari anay ang nasaan ang liwanag.
Nasaan ang liwanag by Willie Garte. 46 minutos sa nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Kag sa inyo pa nga mga request, no, hingagawan nyo ng daan, no, kay dugay-dugay matapos ng ini nga palatuntunan. May arang kita sa Hotel California pa, pagsikunta na bing aton nga udto subong. Pagi sa pagpamati isang Hotel California, sabayin nyo abi kanta na ang Hotel California, kung taas tingog nyo, ti labot nyo na. Kung hindi nyo malabot, tungtong kamas bangko. Uy, si Bumbulitong nagbulos na. Testingan tabi si Bumbulito, sa Hotel California. Okay? Sige, kag way labot nga makita nyo diri, kag mabatian sa Facebook Live, ang inyong palatuntunan. Pwede nyo man kita makita kag mabatian sa Facebook Live o kung sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. This time mga kabayanan, yari na ang ambahanon nga may Tigulo Hotel California.
swerte nga abilidad mong bulito. Daw galingi daw galibog ulo ko kung paano gakamang iya kamot sa kwirda sa gitara ba. Do perdiho niya pang original eh. Sus, grabe mag-adlib kayo magkamang ang iyang mga tudlo sa pag pag-strum niya sa kada kwirda sa gitara ba. 6 minutos na nabilin ka dagat kita sa tagnang alas 2. Magabalik kita pagkalikat lamang sa iya pila ka mga importante ang mga panumdom. Stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon. Papalik na mga kabiyanan sa ato na pagpanglaga diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. O galing ki daw sa pagbalik naton do impunto las 2 dayon ba? Nag-alas 2:01 na ganiho. Do ginkulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad, pero may ara pa man kita karon na sa Bumbuharana kag iban pa updanay kita karon, pero antes sa Bumbuharana kag iban pa updanay man kita sa Bumbu Report Sunday edition. Wala kita sang oras updanay kita karon upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum, rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang importante nga pahanumdum, rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon manginto sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos na ang nakaligad sa oras nga 2:00 sa hapon. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Duralex, Sedlex. The law may be harsh but it is the law. So mayong hapon gid ha sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa liwat subong adlaw kita iya mga kabinan sang Domingo. Petsa 12 kita sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Happy Independence Day sa aton tanan. Happy Independence Day no para sa aton sa bugos nga pungsod Pilipinas ika 124 katuig no
nga celebration naton, observance of the Philippine Independence Day. 124th observance of the Philippine Independence Day. So, adlaw sang kahilwayan sa aton nga mga kabombo. Sa gihapon sa liwat, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia sa subong yang hapon. Of course, mangin kaupod naton ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Diri sa aton iya nga palatuntunan sa Duralex Headlex. So kung may mga palamangkutanon legal kamo sa subong yang hapon, mga dugay na nagatublag sa inyo, no? Mga problema legal bala, dugay na nagatublag sa inyo sa ato nga mga kabombo, luyag ninyo, no? Nga pangayuan iya mga kabinan sang paluyag ninyo nga pangayuan sang legal advice. Feel free nga magpamangkot diri sa aton iya nga palatuntunan sa Duralex Headlex. Of course, no, pagabuligan kita sinasabat sang aton iya nga abogado sa kahanginan ni Attorney Marvin Tanyada nga mangin kaupod naton subong iya nga hapon. All you have to do, pwede gid kamo makapalabot sang inyo sini iya nga palamangkotanon pinagi diri, no, while ongoing ang aton iya nga Facebook Live. Sa live chat naton sa comment section, you can do that. Or i-comment nyo dira ang inyong mga legal concerns, or if not, pwede ka mo makasend sa aton sang mensahe sa Bombo Radio Bacolod, or sa mga kauturan naton, pwede ka mo magtawag diri sa aton sa Bombo Radio hotline, no? Diri iya sa may 433-0158, no? Kay parang mabuligan kita sabat, no? Of course, ang aton iya nga abogado sa kahanginan ni Attorney Marvin Tanyada. So nagpamati kamo subong sa subong iya nga hapon sa aton iya nga mga kabombo. Nagpamati kamo subong again diri iya sa Facebook Live naton sa Bombo Radio Bacolod, or sa 630 kHz dira sa inyo sa datag sa mga radio dial, or nagainupdanay kita iya mga kabinan subong sa YouTube. Kay of course, we have our YouTube account, no? Diri iya sa may Bombo Radio Bacolod. Okay? Sige. So sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, yari na, without much ado, may kakaupod na naton subong iya nga hapon ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayong hapon kay Happy Independence Day. Mayong hapon man sa imo bombuan. Yes. Sa aton iya nga mga tagpalamati sang Bombo Radio. Just correct bombuan. Today is the 124th proclamation of our Independence Day. Adlaw sang aton kahilwayan, no? Isa ka 124 years, isa ka siglo. Sobra na isa ka siglo kag 24 anyos ang nagligad kag ginproklamar ang aton nga kahilwayan bilang independente hilway nga nasyon nga hindi nakita under subjugation o kung ano man nga mga foreign nation sa bombuan. Gani man, no? Kahilwayan, Attorney Tanyada. And along with sa celebration sang adlaw sang kahilwayan, Independence Day, araw ng kalayaan, Attorney Tanyada, subong ongoing man ang ining jobs fair nga ginapatigayon sa Department of Labor and Employment, Attorney Tanyada. And of course, speaking of DOLE, no, sa Department of Labor and Employment, de bala, Attorney, base sa wage sa order bala, no, dapat effective June 15 sa mga employers, no, ma-take effect ini ang dugang bala, Attorney, sa minimum wage, no, sa aton iyang mga kauturan. Kay if not, no, syempre magapangatubang sila dira sang sanction, Attorney Tanyada. Yes, bombuan, unfortunately, as we talk, wala, or as we speak, wala pa kita sang kopya hard copy sang amo nga wage order nga ang effective ya diri sa aton nga regions o Eastern Visayas, because sa aton ay balance ang nagliligat nga sa kada region may nagkalain-lain niya nga mga minimum rate sang aton nga sweldo sa aton nga mga manog pangabudlay. So candidly wala pa kita iya sang kopya sang wage order. I think that is already 26 or 27 buwan. Yes, no. Sa minimum wage increase, Attorney, no,
subong iyang 2022, no? De bla mo na ganing hambal attorney lain-lain kay ti sa Metro Manila ya lain man tong ilaya, no, sa NCR. Sa aton niya sa Western Visayas, 450 na from 393, 94, 95 something, no? Basta 450 na ni. Pero nakadepende na siya, attorney, no? Kay ano ni sa aton pareho na ti kun depende kung 10 or more, di ba, attorney, ang numero sa imo yang mga empleyado dira ka dapat ipatuman mo ng 450 pesos. Pero kung below, attorney, so manubo-nubo man dira, attorney Tanyada. Yes, sa bumbuan, no, sa aton nga daan nga wage order, ang employer nga mga empleyado sobra pulo, mataas-taas amo na ang minimum nga 398 and now it was increased to 450. Ang nagligad nga wage order, kung ang imong empleyado 10 or below, daw 310 lang niya ang minimum wage sa bumbuan sang aton mga empleyado. That's why nga ang mga empleyado naton dapat may balaan nila kung anong employer ang ila ginapangabudlayan. Kung ang mga empleyado 10 employees and below, ti manubo-nubo na kumparar iya sa mga more than 10 employees sa bumbuan. Correct, attorney, no. Nagahambal diri sa aton iya nga interview, attorney Tanyada, nagahambal ang Department of Labor and Employment nga dapat, no, tumanon gid ining wage order number RB 6-26 ni attorney, providing increase for workers sa non-agricultural, industrial, and commercial establishments of diri, attorney, sa wage order nagahambal 55 pesos and 110 pesos, bringing the minimum wage sa region to 450 and 420 for those employing than 10 workers and those employing 10 or less workers. So which means, attorney, sa wage order, no, nga ini, no, 450 kun 10 employees or more, and 420 kung less than 10 employees ang imo nga mga empleyado, attorney. And then, in addition, the board granted 95 pesos nga increase for workers sa agricultural sector, meaning bringing the daily minimum wage to 410 pesos. So, at least sobra na 400, attorney, which is dapat lang kay subong, attorney, di blag taas na ng presyo sang gato. Which has a domino effect. Yes, sa bumbuan, sa mga agricultural areas, agriculture industry, ang ato niya nga mga nga mga producer, I do not know, no, kung anong ilang reaction. Pero it appears nga ang ang input cost siya kung mag-produce, say for example in sugar industry, I do not know kung how the sugarcane producers will react to this bumbuan. But anyway, because that is the order, so it has to be complied with. Dapat gid nga tumanon na bumbuan. So it has to be complied with, kay kung hindi mo ya ma-comply diri, attorney, you will be makabayular ka sa sining wage order nga ni, attorney. Yes, correct na siya bumbuan, no? Hindi ka lang administratively liable, but you are also as well criminally liable kung wala nimo gina-imponer ang amo nga wage order bumbuan. Apisar pa, attorney, nga para sa iban nga mga employer dumabulubudlayan sila diri, attorney, why kagidya may mahimo? Yes, bumbuan, no? So depende na isa employer kay manara wala labot sa minimum daily rate, mayara man nga silang nga piecemeal or pakyaw basis, ginakuan man na mayara man sa rate sa wage order kung paano ang pagpresyonan sa mga pakyaw basis or piecework basis sa bumbuan. Pero kung kisa, attorney, ang nagkakatabo, apisar pa nga wala ni bilang wage increase nga ma-take effect on the 15th of June, meaning sa next week na nga ni,
ang nagkakatabo attorney madamo sa gihapon ang wala nagakabaton bala ga receive sang minimum wage attorney ka very sad gid. That's correct, Bumbuan, no? Kung mo isurvey gid man, galing kay mateng mga kwan, ang mga, as what we have discussed before, in fairness sa aton niya nga mga, mga labor employees, mga labor officers nga nag-inspection, kung mag-inspection sila, ini mga empleyado nga mga underpaid, wala man nagasugid sang tuod. Kaya ng ilay, nahadlok sila nga mao daan trabaho, so ginasugid nila nga minimum wage sila, nga kumpleto sila, may SSS sila, may PhilHealth sila, tanan. Pero actually, in truth and in fact, they are underpaid Bumbuan, no? Oo. Kung ang ilang employer naga-employ sang more than 10 workers, ang ila gani nga kwan, ang ila gani nga sweldo listed sa mga ginamando sang lay nga pag-sweldo sa mga less than 10 workers Bumbuan. Oo. So, amo na makaluluoy, naluoy kita iya sa aton mga kauturan nga naga-suffer siya sang underpayment. Oo. But then they are also afraid nga madulaan sila sa kupra. Ang mga labor officers nga naga-inspector, mga labor inspectors, di ko mamangkot sila, mag-interview sa mga empleyado, siling nila kumplito man kami. Correct. Kaya muna siling naton nga ang underpayment ara gyapon naga-exist Bumbuan. Correct, attorney. No? Yara gyapon naga-exist because, just like for example, attorney, kadamo ni sa downtown bala, no? Kabalogi kita, attorney, nga if not all, damo gid na dira yang mga underpaid nga supposedly sang last time 395 pesos ang minimum no before ning implementation sa June P15 may ara iban gabaton pag gani pila 200, 250, 150. So pero bato lang sa gihapon attorney pero hambal mo gani gakatabo ni siya because di bala gahambal sa ako na interview gani before ni last week sa Dole because ni sang ilan nga pagpatigayon bla attorney sang jobs fair gahambal yang Dole nga ang ilang inspection niya attorney they're doing it as much as possible every day because may team man na sila attorney nga nagalibot galing ti amo ng hambal mo attorney nagakatabo kung pamangkuton sila why man sila gahambal nga why sila ginabayran minimum attorney. Yes, that's correct. Kami kita nag-interview man ta, no? We are going down to the grassroots. Sige na singa na nga hindi kuya tagalibor abi sugiri ko sa matutuod sa inyo nga sweldo. Nagasugid man sila sa matuod nga amos na ti maluoy ka. They are working more than 8 hours a day. Correct. And yet they are receiving amo lang na nga kantidad. Nadlok lang sila manugid kung nara na mga labor inspector kasi nila ti mawada na kami obra. Pero kung imo gid panbala Bumbuan, kung imo gid himay-himayon na sweldo nila, kulang nga ni bakal nila lipstick, hindi pa sila makakadto, hindi sila mag-makeup, hindi mag-lipstick. Oo. Sa ilang nga ginaubrahan na Bumbuan. Pagkatapos kung kababahinan, pagit naman sila na kulang nga ni pagbakal nila na isang mga nang whisper only Bumbuan. Oo. Ini ka budlay bala no ining i-control sa aton gobyerno. Ang aton iya nga gobyerno gusto gid ya anta nga makabaton sa nagakaigo nga sweldo ang aton mga mamugon. Ang problema kang aton mamumugon wala man nagakooperar sa aton nga gobyerno. Pag sige sila sigitan niya sa dalan nga pasakaan nila sweldo. Karon amo man na gyapon nga mga mamumugon iya nga nagasugot lang gyapon nga pagasweldohan sila sang kubos sa ginamando sang aton nga gobyerno Bumbuan. Yes. So that is why Attorney Tanyada, if padayon sila nga padayon ang iniiya nga sistema, Attorney Tanyada, hindi ma-correct apisar pa nga ang minimum wage ma 450 na again sa mga empleyado nga sobra sila kung sa mga empleyado niya nga manubo naman sa 10, 410 ti jutay mo lang ang diferensya. Hindi man gyapon sila maka-enjoy sa sani nga minimum, attorney? Yes, Bumbuan, kag amoy na ang akon na pananaw nga amoy na subong ang burden o amoy ng constraints ang bag-o nga administrasyon tubag sulod kung ano nila balansehon ini ang mga employer kag ang mga empleyado. Kay manti ang iba niya nga mga employer naga-resort sila sa Indo. It's because masyado nakataas siya sang
labor cost bumbuan, no? Oo. So these are the things nga, these are the challenges nga ginaatubang subong sa ato nga bagong administrasyon. While ang iba nagasiling nga iutak to na ning Indo, it's because kaluluoy ang mga empleyado, pero paano na kang iban nga mga employer nga while they are hiring more than 20 employees, but ang ila nga ginansya, ang ilang ROI masyado limited. That's why nga amoy na nga I said, amoy na mga challenges, mga paghangkat sa aton bagong administrasyon kung paano nila balansaon ini nga mga butang bumbuan. Yes, no? So, ano ning ma-advise nato na attorney? Kay, ang fear, abi, ara, gid, no? Sa mga empleyado, bala, nga although they're not receiving sang amo nga minimum, pero ginaagwanta na lang kay beholden sila, kay tungod nga may pamilya sila or may bata sila nga buhion, hindi sila makakaon. Pero, anong advice mo as a lawyer, attorney, no, nga sa siniiya nga sitwasyon nga kung wala pa sila sa gihapon nag-receive sang minimum wage, kag especially nga masaka ng minimum nga entitled kita kay di bala, attorney, kaduso naman sa NCR to implemented ng pagsaka sa Pliti 100 sa aton from 10 pesos nga minimum mga pliti mo sa jeep basi pagsunod nga daw pagbugtaw mo 15 pesos na although subject na for approval. Pero ti ka matuuran na, attorney, ti masaka ang minimum, ti hindi nila ni gyapon ma-enjoy if palayon sila nga mag-receive sa below nga minimum, attorney Tanyada. Yes, bumbuan. Ang himuunta bilang ako niya, bilang an officer of the court, kinanglan gid nga imo nga i-claim gid ang imo nga i-assert ang imo nga kinamatarong bilang empleyado nga entitled ka sa amo ina nga sweldo bumbuan. Kag kung hindi kaya kontentado, makakadto ka gid perme iya sa duli. No? Makakadto ka sa duli, kag imo reklamo nga ari nagaobra ako, amo ini nga pun nga mga employer kadamo kami, sobra kami pulo ka bilog pero suamon nga sweldo, amo lang ini. Karon ini ang duli naman makadpadala na inspektor dito sa ginreklamo nga employer. Karon kung mag-interview na to sa ibang mga empleyado, masiling hindi ay sakto kami pakitaan sila sa payroll, kaya masunson ang payroll bala bumbuan, no? Let's face it, may iba niya nga mga employer nga payroll nila duha, no? So amo na ang kabudlayan man nga ginatubang sang aton nga gobyerno. Kagawo man ang kabudlayan nga ginatubang sa aton mga empleyado, kay sila iya nga reklamo pagkatapos ila nga upod ya ginatabunan man gyapon ang mga kakulangan sa ila nga employer bubuan. Okay. So lastly, attorney, mensahe mo para sa discussion naton sa subong nga hapon, attorney Tanyada. Sa kantana sa atong selebrasyon sa atong nga kahilwayan. Kay bay punta nga atong nga kahilwayan hindi lang sa mga dumuluong nga nagadominar sa aton, kundi man kahilwayan naton sa kapigadohon, kahilwayan naton iya sa pagdaog-daog sa aton iya mga isikapariyo, ilabi na gid adtong may mga kwarta, ang may mga opportunity na piya nga magahatag sang kinatagad sila sa bugay nga makahatag ng maayo nga negosyo, kinanglan nga aton man nga tamdon ang aton iya nga mga mamumugon, atag naton ang nagakaigo nila iya nga sweldo. Kag ang mga aton mamumugon dapat mag-operar man kita sa aton nga gobyerno. Kung ano ang aton nga ginabaton, amo nang tutuon nga sugid ta para nga ma-implementar man ang mga lahi sang aton nga pagdumalahan bumbuan. Alright, sige. With this, aton nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, maayong hapon. Saliwat, kag salamat. Yes, bumbuan, kag saliwat, great ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada. Sang isa ka maayo kag manaya-naya nga hapon, kag sa tanan nagasiling, good afternoon and God bless. Basta Radio Bumbo. Salamat gid sa aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Kagway naman kita ya mga kabenem may nabilin nga tiyempo sa subong nga hapon. Standby na ha sa pagpangalagad sang Dr. Bombo. Mga kaupod ninyo si Bombo
Carla May Defensor. Sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 ml Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa tak na alas 3 ng hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome sa atong programa sining nga hapon ang Dr. Bombo. Diri sa Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyo mga radyo mga kabombo. Sa subong nga adlaw, Domingo pet sa 12 sa bulan sang Hunyo sining nga tuig 2022. Kag karon nga hapon ang mga kabombo ang inyo maging kaupod si Bombo Carla May Defensor. So mayong hapon mga kabombo, happy 124th Independence Day mga kabombo. So for sure ang aton sining nga mga iban yung mga kauturan yara ini subong sa mga job fairs nga patigayon diri subong sa syudad sang Bacolod, especially sa may area sang SM North, syudad sang Bacolod. Sa susubong ti ang aton sining nga team subong mga kabombo yadto man didto no, nagapatigayon man sang job fair subong nga hapon. So sa aton sining nga mga kauturan ti may oras pa kamo no nga padulong sa SM North syudad sang Bacolod kag para mag-apply no, ating madamo gid ini subong sa aton sining nga mga companies no, mga lubrahan diri sa syudad sa Bacolod ang open o kuna ang nagabaton sa mga mag-apply subong nga hapon mga kabombo. So subong no, liwat sa SM North syudad sa Bacolod nagapatigayon sang
hiring o kon job fair mga kabombo. So sa subong mga kabombo, diri na makitaya sa aton mangin tupiko subong nga adlaw ti magin aton sini nga mangin tupiko subong nga adlaw is dengue, no? Bangod nga ang dengue cases subong sa aton diri sa syudad sa Bacolod daw nagapalang kaaga gataas na o kon naga-increase mga kabombo. So morbidity week number 2022, the dengue cases in Negros Occidental from January 1 to January 4 may ara na sa 353 dengue cases mga kabombo. So nagadangat ini o nag-increase ini compare January 1 June 4 2021 nga mayara lang sang cases nga 182 dengue cases sa mga kabombo. So gid subong no nagataas gid ang aton siningya nga kaso sa dengue mga kabombo. So ang top LGU nga mayara sang high dengue cases amo ang area sang Himamaylan nga mayara sang 88 cases, sa Hinigaran kag Kabangkalan mayara sang 84 cases each na mga kabombo, no? Sa San Carlos 81 cases, sa La Carlota 65 cases kag mayara sang death toll ang Negros Occidental sang 5 ka mga fatalities mga kabombo. So diri naman sa syudad sa Bacolod nagsaka man, no? Mayara sang 103.7% from January to May 28, 2022 compared last year. Same date mga kabombo, January to May 2022 or 2021. So nagtaas man sa 103.7 ang dengue cases mga kabombo. So mayara sa pinakataas nga barangay amo ang mga barangays Barangay Singkang Airport kag Barangay Estefania nga mayara sang 18 each, no? Ka mga dengue cases kinsundan naman ini sa Barangay Tangob nga mayara sang 17 ka cases, Barangay Mansilingan kag Barangay Mandalagan nga mayara sang 12 ka mga cases o each, no? 12 sa Mansilingan kag 12 man sa Mandalagan. Sa Barangay Granada is 11, Barangay Alihis kag Barangay Sumag nga mayara sang tagpulo ka mga dengue cases, Barangay Takuling 7, Barangay Banago kag Barangay Villamonte nga mayara sang 6 cases mga kabombo. So mo nisubong nga aton sini nga data, no? O kon last January to May 28, 2022 nga data cases diri sa syudad sang Bacolod. Imagine, no? Ang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ang mayara gid sang mayara sang taas nga cases mga kabombo. So padulungan na naton ang aton sinisubong nga mangin kaupod mga kabombo, ang aton sini nga guest doctors si Doc Cesar Yap mga kabombo. So Chiplito, okay na dira si Doc. Okay, so Doc, mayong hapon live kita diri subong sa Bombo Radio Bacolod, Dr. Bombo. Mayong hapon, Doc. Yes, naming hapon man, no? Bombo Charlemagne, katapos ang DYO, DYWB, no? Ang Bombo sa Bacolod City. Yes. May hapon na itong Palanggat ni Kalamati. Good afternoon. Yes, Doc. So welcome liwata, Doc, no? Dugay kita nga wala kita na Doc. So welcome again, no? Dari sa Bombo Radio Bacolod. So Doc, ang aton sinisubong nga mangin tupiko amo ang dengue. So Doc, ano man diri ang imo sini nga mahambal, no? Kay tungod nga mataas ang cases subong sa Negros Occidental, Doc. Yes, no, medyo balantayan naton kay di lang sa Negros kundi man siban man yung mga lugar di sa Western Visayas, no? Isa ato nga riyon nga daw naglista sa medyo nagtaas ato nga kaso, no? And as a matter of fact gani sa latest nato nga nakita, no, nga data, nakita ato sa Bacolod, no? Yes. 139 cases, apat ang napatay, so may 70% increase, no? Sa Aklan, nakita naton 63 ang ilang bagong kaso, isang napatay, 25% ilang increase. Diri sa sa Capiz, no? May ara kaming 118 kaso, although pa kami isang record na napatay, pero 10% among increase, no? Biparas 22, 83% increase. Ang Iloilo lang ya ang wala nagsaka, no? Nagdubugan sila by 30%, no? So masilin nato nga balantay nato ni nga balatian nga ini, kay kung hindi kita maghulag, diba, si wala magdamo na gid kay manabalaan naton nga may cycle abi ang dengue, no? Every 3 years nagdagsa na siya kag damo ang kalamatay. So every 3 years, ang the last time na nagdagsa ang damo ng kalamatay sa dengue sa Pilipinas, that was 2019, no? So subong 2022, ika-third year subong medyo mabantay kita. Kag na-notice na ko na basta gani election year, no? Kadamo gid ang kaso ng dengue. Yes, amo gid gani. Yes, Doc. So Doc, ano gid ini ang warning signs sang dengue, Doc? Yes, no, actually ang silita nga dengue, kalabanan sina iyang kaso nila, siyempre
nayara iya nga lagnat, sakit sa kalawasan, pananakit sa suka, no, may mga rashes, no. So gina-classify naton subong ang dengue nga wala sing warning signs, kadua is dengue with warning signs, kang pangatlo nga delikado ang severe, no, nga dengue, no. Yes. Na so sa without warning signs na dengue, makita naton dira yang tatlo ina. Suspect pa lang, kadua is probable, no. Kang pangatlo is confirmed, no. Na so kung sa suspect pa lang, kaya ara pa lang mga sintomas, lagnat, sakit sa lawas, palangluya, sakit ang sikod sa mata, no. Pananakit sa kalawasan, tapos wala gana magkaon, masuka, gasuka, no, tawag pala mula ang lawas, no. So amo na siyang posibleng suspect na dengue, no. Okay. Na kung matan-am mo niya dugo, positive siya sa NS1 nga antigen test, no. Kagang sa iyabi nga blood count, nakita naton nga manubo ang iyang white blood cells, no. Tapos manubo man kasi hindi ang iyang platelet, no. Pero positive siya sa antibody, no, IgM. Yes. So probable ina siya. Pag na-confirm na yan, masilito na confirm na nga dengue, kung may mga advanced kita nga test, pasabi sa mga PCR, no, mga LAMP, no, mga sistema bumukar. Yes. So ano gini Doc ang main cause gid sa dengue, Doc? Actually ang main cause ng dengue kay abi naton bala ang main cause ng dengue ang lamok, no. Actually hindi, ha. Yes. Hindi ang lamok ang main cause ng dengue kundi ang virus siya Okay. na nagasakay sa lamok, no. Na so meaning, wala man niya problema yung lamok kung wala man lang siya na infect ng dengue virus. Galing kay ti ang lamok mga gat kinaya labi ng babae nga lamok pala, no. Yes, oo. Hindi siya kapangitlog ang babae nga lamok kung hindi siya kasuyop sa dugo sang mammals, no. Sapat na dapong tawo man. Yes. So that's why para nga makabusong o makapangitlog o kung himo itlog ang babae nga lamok, makutot kaya siya masubit sa dugo, no. Sang isa ka sapat, no, warm-blooded animal. Isa Yes. na kita dira ang tabo. So pag ang lamok nga may dengue, no, ning aton bala nga Aedes aegypti bala o Aedes albopicus nga klase sang lamok, no, kung na-infect siya isang dengue, kung may dengue na siya nga daan, makutot siya sa isa ka tawo, way labot nga nagsuwis sa dugo para magbusong siya o para mangitlog siya, kundi kinbutangan niya sang virus karon ang tawo. So ang gwa sila, ang lamok amo na siya ang helicopter. Yes. Pero ang mga igo sa ato niya, hindi ang lamok kundi ang virus nagin-inject ang lamok sa ato, no, bukar mo siya. Yes. So Doc gali ati paano ini Doc nga mahibaluan Doc nga ako may kinalain man na Doc ang itsura sa nga babae nga lamok sa lalaki nga lamok, Doc? Ang budlay ta. Pero kung hindi ma-identify. may kinalain sila Yes. no, ang dengue mismo, no, ang ang dengue nga lamok, makita mo na siya may mga stripes na siya, no. Tagda medyo dako na sila kumpara sa Culex, no, sa klase sang ordinaryo naton nga lamok diri sa aton. So amo ina ang kinalain kung dengue may dengue na dala ang ina nga lamok, stripe mang iya sini nga dawog o kun iya sini nga hitsura ya Doc, ang iya sini nga kolor. Yes, no, kag may isa na sila ka klase nga masilin aton bala nga mabudlay sila tapnaon kay ini nga klase nga lamok ini nga Aedes aegypti ini siya kundi ang pumunta nga lamok ya pag nangitlog na sila ya tingob, no. Yes. So, kung sa mga bala nakasulod sa magasin. So malupos na siya tukbon sa isda, no. Yes, ho. Bala. Yes. Pero ang dengue na lamok ya wasaag ang ilang itlog, no. Na so mabudlay sila tukbon sa isda, so posible mabutos sila into kiti-kiti, no. Kag makalupad sila, no, as vector, no, o kung salakyan sila sa dengue nga virus. Okay. So, ang lamok kaliya mo lang gininiya sa akong bagay Doc ang gadala. So, ang dengue nga ginatawag amo giniya ang virus ya Doc. Correct, no. Ang virus yung makamamatay, no. Ang virus yung dengue amo ni ang nagakausa ya sa ang ginatawag nato nga balatian sa dengue, no. Pag ini nga lamok kini sa dengue, apat yan sila ka strains, no? May Yes. lima na gani, ikalima na, no? Na ang DNV1, DNV2, DNV3, kag DNV4, no? Okay. Now, sa apat kay na, kaisa-isa na sila mag-igo sa aton. Now, karon kung naigo ka sa primero nga dengue, wala ka malang yan na nakasurvive ikaw, no? Abi mo, okay na. Pero gali may tatlo pa yan. Nga posible nga maigo ka gyapon. Kang ang sa ikadua ni mo nga strain, nga iguon ikaw, bakal pa si maging mas grabe siya, no? Muna. Okay. So that's why gani yang halong-halong kita sa sa breeding ground, no, sang Yes. lamok. Okay. So baliya Doc ang una mo nga kung matapik ka ikaw sa dengue, ang una mo nga ako experience sa dengue Doc, do ka mild lang, no? Pero pag ikaduwa do medyo makanubo na ang imo sini nga platelet. Yes, no, kaya
pag abot na ng dengue nga without warning signs to kagina, na naglagnat lang primero, no? Pero pag inway na control, madiretso siya sa dengue with warning signs na medyo balantayan na siya. Yes, Naman, ano mga warning signs na, no? Ang tao nga ginlagnat-lagnat, gumulpi lang siya, nagsaka, nagitiya lagnat, tapos nasakit iya nga sulok-sulukan, nasakit iya nga tiyan, hindi mo na mahikap, pasensya lang sa kakaon subong, no? Yes, nagasululuka, no? Kag nakita nimo nagahabok na ang tiyan, kay may tubig na, no? Kag ascites, makita nimo may mga gasunggo ng ilong, no? Nagatubo ng ilong, nagahemorrhage sa siya dira, kadako na yang atay, no? Tapos nagalagbong na aton nga platelet, na so medyo balantayan na siya, no? May warning signs na siya. So dako sansa na siya nga posible nga ato na siya sulod. Ang lain pagid kung wala pagyapon nato na bulong, ining tawo nga dengue with warning signs, basi mahulog sa gitawag nga severe dengue. Okay. Grabe na yung dengue, no? Ano na niya ang palatandaan sang severe kung grabe na nga dengue? Yes. Una sa tanan, makita ni mo dira nga nagalagbong ng blood pressure, no? Hindi mo na gani isa makuha ng BP, no? Ang tawag nato niya naga-shock na siya. Mga nga dengue hemorrhagic shock syndrome. Then, ang tubig sa lawas, no? Nagasulod na sa ato niya mga organs, no? Kalabanan sila nagakalumos gid ang ato niya nga atay, ang ato niya baga, or even ang ato niya nga utok, no? So pag nag-amo na ganyan sila, makita na nimo dira sa severe dengue, naga-confusion ang biktima, no? Ang pasyente, no? Kag grabe na yang hapo, kaya ang iya nga baga nalumos na, no? Umutang nag-accumulate na yung fluids, kaya tungod nga nag-alabri na tanan niyang mga kaugatan na nag-agwasa na yung tubig, imbis na yung mapabilin tani ang tubig sa sulod sa ugat naton para maglibot sa lawas, nagwa na yaya, nagpadulong sa baga, nalumos ang baga, nagpadulong sa atay, nalumos ang atay, nagpadulong sa utok, nalumos ang utok. So ang gwa sina, wala na sang tubig nga nabilin sa bulyong sa dugo, nagalagbong na ang blood pressure, no? Kiti ano pang pugaon sa imong heart, kay wala ka na sing bulyong sang dugo, no? Di bala sa mutawag nato niya nga severe dengue. Okay. So grabe gali Dok, no? Ang ini nga severe dengue kay ti hindi lang nga ang imo siniya nga lawa, hindi lang nga dugo mo ang maapektuhan kundi pati ang imo nga atay, ang imo siniya nga baga amo ang man maapektuhan bangod nga malumos ang imo siniya nga baga kag ang imo siniya nga internal organs ya Dok. Yes, tama gina, no? That's why gani yang amo nang sila to niya makamamatay ang dengue kundi nga daan matimpranuhan, no? So, paano ini Dok, no, maagapan ini nga kung gabat siya nga gid ikaw ya sa nga dengue? Yes, una sa tanan, magiging very watchful kita sa sintomas, no? Pag ginlagnat ang isa ka pasyente, hindi man tanang mahilanat. Yes, dengue dayon, no? Yes. Pero pamatyagan sing maayo, no? Kay base iya suspect na siya, no? Pag wa na sang nagtigib gyapon ng hilanat, no? Ipalantaw ng daan kay basikon na gamatamat ng dugo ang platelet, no? Kaya hindi man tanan nga dengue ginasulod sa ospital mo, di ba? Kung galing ti amo na pag may warning signs na, ti halong-halong na kita na. So that's why magiging alert kita, no? Magiging vigilant kita sa sintomas pa lang nga daan. Wala man kita nagapahok, no? Pero hindi ta pagbaliwalaon kay man sa nagbigay ng mga tinuig 2 years ago, 1 year ago, ang tutok ng COVID-19. Yes, oo. No? Pero subong kay ka-third year subong sang last nga grabe nga dengue ang 2019, 2022 subong, hindi ta naman pagdulaon sa ato una ang possibilities ng pagdagsa sa pagdamo ng sa dengue kay ara na ang ebidensya base sa mga rates, no? Nakita naton nga mga kaso diri labi na sa Western Visayas, labi na sa Negros Occidental, gamat-amat na sila damo. Yes, Doc. So, Doc, speaking sa COVID-19 nga ni Doc, no? So, last year, Doc, wala ginagdagsa ang dengue. So, ini siya, Doc, dengue kag COVID-19. Posible nga nag-upod last year, Doc? Sang last year, kaya di masyado ang dengue. So, laban-laban gito ang kausa gito sang inalinan sa mga kamatayon niya. Last 2 years, laban COVID-19. So, pareho malas na nga virus, pero line niya kasi isang virus man niya ang sa ato niya sa COVID. No? Yes. So mas gigaling kag last year ya Doc, do kumbaga ang level sang virus mas taas ya ang level sang COVID-19 kaysa sa dengue, Doc. Correct. No, may mga dengue cases man kita last year, labi na kung rainy season. Yes. Pero every 3 years, third cycle, no? Third year cycle. So po ang 2022 ang medyo bantay na to, no? Yes, Doc. So, Doc, makasurvive pa bala ang isa ka naka-eksperyensya sang dengue? Oh yes, no. Amo na nagalinti ang mga balita kay tungod sang Bumbo Bacolod,
no? Para sa bombo stations Yes. nga sige ang massive nga health information program. So mas damo ang tawo nga nagaka-aware no sa dengue, no? Kung sa balatian. So that's why no sa sini palangadan sa istoryanay nato, no? Yes, Sa yes. atong mga palangati palamati, no? Nakasulod sila affirmation nga kumahilanat gali, no? Hindi na yung COVID ang panundumon lang, Yes. kundi posible nga basi dengue na. So that's why kung damo tawo ang magiging aware tungkol sa health information drive naton pagi sa aton sa media, Yes. sabi na sa broadcast, no? Yes. Tapos sa gidya nga mapulong ang pasyente nga hindi na magulat nga magrabe pa kay man temprano pa naagapan ng Yes, sakto gidok no. Kutay kung nga kung kaisa at tag 2 days na bingila sini nga ka-eksperyensya nga hilanat sumas mayo naging nga magpa-check ini sila sang ila sini nga platelet count ya dok. Tama, no? Kaya mag-abot na nga nagalagbo ng platelet count. Posible na. Pero hindi na magkadlok tamo sa mga nagakalagbo ang platelet count. Nagkakalabuhi yan, no? Wala iya wala iya diretsuhan. O galing, wala na. Kung natuunan karon nga ang imo nga sitwasyon manuboy mo resistensya, Yes. kay way paway ang pulaw, sige nga bisyo sa lawas, no? Stress, kulang sa tulog, kulang sa sustansyang pagkaon. Laban-laban, pag lumagpong imong resistensya, bisan may edad ka na, Yes. iguon ka karon sang dengue, mahilagit lang, no? Wala kita sing padaog. Yes, sakto gid dok no. So dok pareha sa inigali sa COVID-19 nga dapat ang aton siniya nga immune system is mabakod gid. Tama, no? Kilala gid yan. So, among gyapon, Dr. Yes. Sex mong gyapon, no? Anong DRSEX, so kung Dr. Sex. Yes. Ang D is do not smoke, no? Ang R is relax, no? Hindi mag-stress, no? Ang S is sleep well, no? 7 hours to 9 hours gid yan. Ang atong tulog sa gabi, Yes. ang E is eat well, no? Laswa gid yan, isda gid yan, Yes. karne, itlog, sustansya gid yung pagkaon, no? Na E, eat well ka, ang X is exercise. Hula Yes. gid yan, no? Ito nga Dr. Sex, no? Mga simple nga bagay, pero dako man niya mabulig sa ato, no? Yes. So tandaan gid na ya dok no ang ining Dr. Sex ngani kay no smoking, exercise kag relax dapat tandaan gid ni kag magakaon gid sa nga masustansya nga mga pagkaon. So dok ay kay mayari kita diri sa katagpalamati dok no ang nakaagi ni siya dengue kag ini dok imbawalan ini siya sa nga mga makulo may mga kolor bala nga mga pagkaon. So mas may ang iya nga ginhatag sa iya is mga kalaban gid dapat mga clear no mga puti lang gid nga mga pagkaon nga adok. Actually, during acute stage, no? Kung ara yang dengue na sa imong lawas, konfirmado nga may dengue, isa ka palatandaan nga nagasugod na grabe ang dengue, kung pasensya naman sa gataon. Yes. Kung mamuson kita dugo, no? Okay. Kung mamuson kita dugo. Karon, kung magkaon ka karon sa mga colored nga mga pagkaon na pinadinuguan. Yes. For example, pag pamuson nimo itom, hala, wala, may lanat ka pa, dengue ka pa, namuson ka to karon itom, abi tayo nagdugo na imo nga kinae kon siya pero gali sa dinuguan nimo. So that's why ina-avoid anay ang pagpakaon sa mga highly dark colored nga mga pagkaon. Okay, so amo na no nasa bata gid dok no kay nga puti lang ya tanan ang ginapakaon na biskwit puti ang ginapainom puti. So dok ini bawal man ini dok nga mag-inom sang gatas. Gatas come again? Yes dok, mag-inom bala ko nga mera ka sang dengue fever dok bawal ini nga inom ka sang gatas kay nagasakit ang sulok-sulok. Ano ina iya dok? Ang gatas in itself is a very nutritious, no? Na pagkaon, Yes, no? Halos tanan ng mga sustansya ara sa gatas. Ang problema lang sa ato ng mga Pinoy, kita nga mga Asians, ang ginatawag nga lactose intolerance. Okay. Karon, ang lactose na sugar na added sa gatas. Okay. Ay, kung mag-inom ka sang gatas nga may lactose, laban-laban ma-irritate ang imong tiyan. Ako gani, no? Magkaanggal ko bisan ice cream na gani, no? Tutot ako, no? Kay tumod sina. Ay karon, kung may dengue ikaw, Yes, pag isa sa mga manifestations mo, gasakit imong tiyan, nagasuka ikaw, imna mo to karon sang gatas nga may lactose, no? Tapat bagid na irritate ang ato nga tiyan. So that's why kung gusto nato mag-inom sing gatas, ang waay lang tani sang lactose, no? Hindi ko lang paghambal ang brand kasi may commercial Yes. value, Yes, pero hindi alang wala sing lactose. Yes dok. So dok may ara pag isa nga aga sakit ang way labot ya dok no kung makainom ikaw sang may lactose nga gatas nga aga sakit ang sulok-sulok dok. Tapos may ara gasakit. Yes, kaya nga number one, any infection, no, for that matter, Okay. virus man siya, or bacteria, no, laban isa gina sa sintomas kaya ang ato nga gastrointestinal tract alin sa baba hasta sa buli, no, ang ginagyan sa pagkaon kag tubig naton nga gitulon
no, nagahulubag na siya. Nagahulubag na. So, ang dengue is a viral infection which is also very notorious nga maghatag ng sintomas sa aton nga sulok-sulukan o kung sa aton nga dinai. Okay. So amo nagaliya dok nga sakit ang sulok-sulok kay bangod man nga sa initigi na trigger gid niya sa nga dengue dok. Yes, correct, no? Hindi lang ina, no? The dengue is simply, no, just like any viral infection, santrang kaso ganing nga virus, no, is bilog mo nga lawas man sina kapalang luya, bilog mo nga lawas si palanakit, although sa dengue gid yang itawag nga backbone fever. So una kay man ang imo gid nga likod kurti kasakit. Yes, Doc. So Doc, ano ang pinaka fastest way nga maka-recover sa gikan sa dengue fever, Doc? Yes, una sa tanan is tagay sa imong nga lawas nga makabato ting maayo, tagay sa makondisyon siya pagi sa pagpahuway gid. No, pahuway and any infection for that matter kailangan gid ang rest. No? Hindi niya magpulaw, hindi niya magtrabaho, kay gin pa ipabatya ka na ganis ang Ginoo, no, nga lain mo kumatya but silingon ang lawas mo makipagbato, no, sa Davao, sa Cagaw. So that's why rest gid siya, no. And then sa dengue kay isa ka problema naton sa kabi pa sa early parts ng dengue ang dehydration, no. So kung dehydrated ikaw, kulang ka sang tubig imong lawas, base karon niya magnubo pa imong blood volume, no. So that's why hydrate gid ya, tubig gid ya, no. Tubig gid ya, no, di ba lang una gid ya gani nga kung masulod ang pasyente nga may warning signs ginadiksos lang gid nga daan para maulian ang blood volume. So samtang wala pa inom gid damo tubig, no. Basta okay lang, wala ka lang heart failure, wala ka lang kidney failure, damo agad ang tubig para nga may ibato imong nga lawas, no. So isa na gali Doc, no, kung mayara ikaw sang dengue fever ay isa na dira nga makabato ka is plenty of water gid, inom ka gid sa nga mas mayo pag gid kung magsubra pag gid sa 8 glasses a day ang imo sini nga pagainom imnon nga tubig kung nagasuprer ikaw sang dengue fever. Correct. Tama gina kag please, no. Panungdo mo naton nga kilalan taman ang bulong para sa sakit sa lawas, kilalan pa ang bulong para sa hilanat, no. So please wala anay sa aspirin, no. Nga kay man sa una aspirin na ginatag sa kabataan, no, di ba? No, kung may lagnat, subong wala na namon gina-encourage kay ang aspirin is anti-platelet. Okay. Ang dengue, ang isa ka problema sa dengue is kanubo imo platelet kay ginagubas ang dengue virus. Karon tagaan mo karon sa aspirin nga anti-platelet base tapat pagid mag-hemorrhage. No? Yes, Doc. Mag-hemorrhage. So that's why ang pinaka-safe is paracetamol ang ginaanay, no? Paracetamol kumbaga. Yes, Doc. So Doc, ano ni ang pagahimoon sa aton sini nga mga kauturan nga kumera sa dengue fever nga magtaas ang ila sini nga platelet count, Doc? Kay ti amoy gini ang ginabantayan gid, Doc, no? Ang pinaka focus kumbaga bala, Doc, ang common nga ginabantayan gid, Doc, nga kung magtaas kag nubo ang imo sini nga platelet. So ano ang pagahimoon sa aton sini nga mga kauturan nga kung magnubo o kung gusto nila nga magtaas ang ila sini nga platelet count? Yes, no, madamo salamat sa sinang pamangkot kay nga no. Kadamo nagaguluwa nga mga amuni, tawa-tawa, mga supplement, sa mga panom, dahon, kapunon nagapataas ang platelet count, no? Actually sa minatod la, basta mayo ang imong paggulong sa imo nga sa dengue, basta mayo lang imo nga pag-hydrate, mayo lang imo nga pagpahuway, ng timpranuhan, no? Nagabato imo nga lawas, matamat na iagataas ni mga platelet count. Whether magkaon ka man sa tawa-tawa, magkaon ka man sa ammonia mutong, mga supplement, mataas yun siya. Basta ang imo nga lawas, maayo ang sitwasyon nga nakabato sa singayo. No? Now, karon bantayan naton kay man kalabanan, no, sa akon nga experience, no. Ako di hilanat, no, hilanat sa ospital. Tapos ay salamat ang dubo ng hilanat. Yes. No? Dubo ng lagnat pati kaayo na. Pero gali amo nang balantayan kay kalabanan bala kung sano pa nang dubo ang lagnat amo man na pagnubo sa platelet. Okay. So so that's why nga base pala to nga kung kinahanglan bantayan na si maayo. Now karon mapagnubo sa platelet wala lagnat mamatamat naman sa taas. At pag nagamat-amat sa taas laban-laban na iya, recovery na siya. No? Road to recovery na siya bumaba. So, ang pinakahaladukan, gali, Doc, mahilanat ka, taas ang imo nga hilanat, tapos gulpi lang nga tahaw ang imo sini nga hilanat, amo na ang pinakadelikado, magod nga imo sini nga platelet count, nagapanaog. And then, pero galing kay kung manami man ang pagbato sa ibong lawas, nagamat-amat naman din ang platelet mo taas. Kagamat-amat naman rin nga, mintinado nga hindi na magbalik imong hilanat. Not unless nga may nag-implant naman niya nga another nga
nga infection, superimpose nga bacteria, na pneumonia kakaroon, pailayo lang, nagkayo na retract infection kakaroon nga bacteria na, hindi na virus, so basi bumalik ang lagnat na naglain na kita pa. No? So that's why, ang pagbulong gaya natin sa itong lawas dyan is, kangkit inang tawag sa inibla, inang man-to-man, no? Ang bantay nato sa itong pasyente. So ano gid Doc ang pinaka-best treatment for dengue? Yes, the best treatment gyapon sa dengue is awareness. Okay. No? Awareness kaya in a sense nga ang tao dapat kabalo gid sang gakanatabo sa sitwasyon, no? Kay ang isa ka problema sang nagdamo ang dengue, no, sa isa ka lugar, no, kay man kami bala nagtawag kami ang local health board, no, dito sa Silasang Rojas bilang chairman sang sang health committee 3 years ago, no, 2019. Nagpatawag kami sang local health board meeting. Dito nakita nga ang problema gali nga gadamo ang dengue sa isa ka lugar is that wala gali sang ginatawag bala nga operation ang aton niya nga syudad o kung lugar, no? Kung silingon, no, wala sa community involvement, ang media wala man nagabulig sa paghatas sa informasyon, wala sa coordination ang kada agency, ang health department wala ga-coordinate sa DLG, mga munang sistema, no? Lack of support sa barangay level. Amo na may abakada kami, no? Kita, no? Wala si mga ordinansa, wala sa mga polisiya, no, policies para nga matapna ang dengue. Kung may policies man, may ordinansa man, wala sa implementasyon, no. So that's why nga wala man sila nga nagapadayaw kita, no. Kasi sa Rojas, ang inyo yung servant, no, nagduso ako sa isa ka ordinansa, no. Inatawag nato niya nga an ordinance declaring dengue mosquito breeding as illegal and providing pest penalties. Ang iyang tawag sila ito is bad ordinance. Hindi nga bad nga malain, no? Hindi. Battle against dengue ordinance. No? Inputa dito sa ordinance ang ang matakpan, no, nga nagasagod sang lamok ng dengue, may penalty. Di sino bala gasagod sa lamok. Busilingon, sin of omission, hindi nga sin of commission. Pag nakita nga yung mga lugar may lamawan, wala mo gitapunan. Pag nakita yung mga lugar may drum, may tubig, wala mo gitakluban. Pag nakita yung mga lugar may kanal, wala mo gitakluban, may penalty ikaw. 1,000 first offense, 2,000 third offense, or posible nga imprisonment. So sila nga bagay, no, labi na subong, that's why ang kita diri sa Siyudad Sang Rojas kami bira-bira gid kami gapon sa sida nga ordinansa, no? So that's why ang pamangkot ginan mo bukal anong pinakanami diya nga himuon para matap ng dengue or bulan dengue is of course awareness and social involvement. So dapat na magkooperar gid Doc ang tanan, no, para at least nga malikawan ang pagdamo sa dengue cases. So hindi lang dapat nga mamati kundi himuon pa gid Doc, no, kay ti ang ini nga mga lamawan kung kaisa Doc, ti mas maayo gid nga pamapangula kung wala naman lang ginagamit kag kung ga-stuck ini sila sa tubig, mas maayo nga takluban gid Doc. Yes, tama gid na, no. Like for example ini mga panit sang mga sardinas, mga lata, no? Ini mga paya, nga nagkaya, no? Ini mga rubber, ng tires, no? Nga daan na. Kabinag nabutang ina sa mga pabugat pala sa mga adob, no? Kita mo dira gidya kalaban na damo dengue. Kaya ulan gali hindi na dira siya makuha tubig dira ginaistaran ginaitlugan nila sang Aedes aegypti nga dengue. Kung ini mga dengue nga lamok mapili man gusto man nila ya matulutinlo man nga tubig, no? So that's why nga halaw kita sa balay. Sa dalom sa inyong refrigerator kung da medyo old model pa, abrihid abla sa dalom, ay sosa damo na po si pikiti-kiti, no? So halaw kay kinanaton. So ining ato pag mga malapad nga dahon ba ini gabi ngini abi daya karon wala naga kondang tubig pwede man nga itlugan pag muhais man ning kwan ining lamok sang dengue, no, abi mo wala na malana pero they can survive up to 6 months without water. Kung maulanan na maliwat na mabuto naman na sila, no. So that's why they're very very smart, no. Kaya hindi na sila yung magdiritso sa aton face-to-face. Traitor na sila. Dito na sa dadang gatira, no? Sa imong luko-lukoan si Mutiil, no? Oo, kaya ilan sa ibang nga lamok, ni mga Culex na nga lamok, no? Layo ba, mabatian mo na? Ang dengue nga lamok, kaya hinay-hinay po sina yan. Kung saan mo, wala traitor pa ang ilang hatake. So, we have to be very smart, no?
mapipilita giniya sila mo. Okay, so ti Doc, ini makalabanan hindi naton makita ng ini nga mga lamok nga mayara sang dengue sa may mga matinlo nga mga tubig, no? And then kung crowded bi Doc, butang tabi sa mga madamo sang kahoy, ara man nadara sila Doc. Yes, no? Tama. Gabi pa ini mga may dahon-dahon ba? Ng mga malapad, gabi, kaya, sa mga anong sistema, posible at dira. Galing kay ini nga lamok, wala mabukat inis na. Nga makamang at isla. So, that's why hindi isla kalupad sing mataas katamaan. Okay. No? That's why ano po nila nga lupad. Na? Kag, how they love people, no? Plangga kita nila. Hindi na sila kapalayo 9 meters far from us, no? Sulod sa siyang kamitro, arag na sila, upod na sila, no? So that's why hindi to sila pag-i-invite sa ato niya nga balay. So that's why, no? Kung pwede tani, utang kita yung moskitero, no? Yes, Pag hindi kita magtulog, wala nga nakahuba, no? Yes. Dapat moskitero, gid, no? Kaya nga, parang hindi sila mag-load sa aton. Kung mas manami pagkikita ni, no? Ang aton niya nga balay mismo, may window screen gid ya, para hindi kasulod yung lamok. Kung may gisi, insigida, kayuhan nga daan, no? Labi na subong nga nagamat-amat na dagsaang aton niya nga lamok na dengue, no? At kung pwede lang sa mga eskwelahan, kung dengue season, sabi pa subong, no, pwede makalong sleep, kaya man ma-face-to-face naman ang kalabanan sa kabataan, no, dapat na, pwede na i-allow ang mga babae sa dante nga hindi na magpalda, kundi pwede sila kalong pants. Yes, no? Doc. Pwede sila kalong sleeves, no, muna sistema. Okay, so muna no, ati makita gid din naton sa mga kakukuyan, mga madamo sang mga dahon-dahon dira ginaton niya kalabanan gid makita ang mga may dala nga mga dengue ya Doc. So Doc, ini nga ang fogging nga niya Doc, ano gini kadako gid nga bulig para sa aton ining fogging nga ginapatigayon Doc? Yes, no. Actually sa 4S bala nga strategy, ang pag-ara sa katusan, no? No? Say yes na lang sa fogging during outbreak, no? Say yes na lang sa fogging during may hotspots na. Nga damo na ba na nakita nga kaso dira, nakilala na yan sigida ang lamok nga buhi ang adult na nagalupad kinapat yun ang sa fogging, no? Pero as generally speaking, hindi gid sing effective ng fogging, no? Kaya nga man pinatay mo lang ya ang buhi nga lamok, pero ang ato pa sa tubig nga manugbuto pa lang kaya itlog na mabuhi man agapon. So that's why ara man ya gapon ya ato nga strategy, no? Search and destroy gid ya gapon, wear self-protective clothing, no? Kag insigida diya si consult nga daan kung may laknat o kung may panabatsyag, ang fogging gani bumbukal sa katapusan na lang na siya, no? nga strategy. Yes, Doc. So iti ini may bulig man ini ang fogging. So ay ini Doc ang aton sini nga mga kauturan nga nagapanutod kung hapon, no? Especially kung mainit-init bala ang panahon, ti kung hapon nga nagapanutod ini sila sang mga dahon-dahon. So dako man ini nga bulig, Doc. Well, maybe to show off ang sa mga mosquito, pero pili kita sa dengue ka maguba naman niya aton niya nga ecology, no? Maguba aton ozone layer kay tungod nga bawal man niya magputod sa mga punano dira, no? Labi na ini mga dahon-dahon, labi na ini mga plastic, no? Kay man makaguba gid sa aton niya nga ozone layer, no? So there's nothing more effective diya nga tanan nga mga lugar nga posibleng estaran sa tubig, kapri itlugan sa lamok, ipangula na ng tubig kag hindi na pag-utang daliwat, no? Yes. Kita nagalakad sa dalan, makita aton may mga inang dilatas, no? Nga sardinas nga nagkakwanda ibutan lang sa basura kag katluban na lang nga daan. Buligan na kita nga tanan. Yes. So amo ginang pinaka the best way gid Doc, no? Sa para sa aton sini nga mga kauturan nga ila palibot o kung nang ila sini palibot sang balay, sila gid mismo ang maga-checker kag kung may gakaya dirabi nga mga paya, mga sunudlan nga posible nga mabutang nga mayara naka-stock sang tubig. So mas maayo nga igaula ini nila para at least nga para man sa ila sini nga mga kabataan kay ti Doc, kung lang tawon Doc, ano gid diri ang pinaka gina-trigger, no, sang aton sini asang ini nga dengue Doc, kung ini nga lamok, kabataan o din mas damo Doc, kabataan o ko ng mga tigulang Doc? Actually, wala manipili ang dengue nga lamok mo, galing iti siyempre kabataan kay mas malupo sa tao, mas malupo sila tiguon, no? Na at the same time siyempre, no, mga bata man ya wala mo hindi man na sila kabandoya kung ano ang
ang kaimportante ni nga bagay kundi ato sa pagtudloan, Yes. no? So that's why nga sila ang very vulnerable. Mm-mm. Kag ining kabataan kay gamay pa virgin pa sila sa mga strains ng dengue, so that's why naigo sila, no? Amo na kalabanan. Kita yung mga adult ako unta gid man yan, no? Naigo nila sa dengue sa una siguro takaloy sa mga Diyos ya kay man kabalan kita na nakasurvive kita, no? Amo na. So that's why gani iya nga tani, kung pwede lang tani nga may bakuna man lang tani sa dengue, ay galing kay TI na himo to nga daw sensitive na to nga issue ang dingback siya, iwan na to sa mahimo. Pero namin kita ni na kon may ang COVID vaccine may ara, no? Titani man ang dengue vaccine may ara man tani, no? Galing kay wala sa mahimo. So that's why wala pili ang lamok. Bata tigulang niya, tiro ilag niya kagton kay para lang makapangitlog sila, para makadevelop ilang eggs. So that's why halog kita ya, no? Wala sang pili, bata tigulang tambok maniwang, no? Na iguon gidagapon sa lamok sa dengue. Yes, Doc. So wala sang pili, no? Kung ara ang dengue nga lamok, kay ti kalabanan na diri nga ginatawag Doc, no? Ara ng dengue nga lamok, no? Mo ginahing kahadlokan na basta dengue na Doc, kapin pa kung ara ka na sa ako ikaduwa ka na nga nakaangkon sa dengue fever. So kung ikatatlo mo na niya Doc, mas delikado. So Doc, tuod din ginambal nila nga ma-paralyze ikaw kung ikatatlo mo na nga makaangkon sang dengue fever. Kung grabe, no? Ang nagigo sa imo nga strain, no? Okay. Nga ang imo nga problema hindi lang yan sa imo nga dugo, kundi nagkadto na sa imo nga utok, no? So there's a big chance nga ma-paralyze ikaw, no? Okay. Basta sa measles, meron ito nga post-nasal encephalitis, no? Naigo man imong utok sa tipdas, no? Amo man sa dengue, no? So that's why gani nga any part of the body basta ginadaluyan sa dugo, posible nga maigo sang komplikasyon sang dengue fever, no? So that's why amo na posible ka ma-paralyze kay man di malas man yan siguro, no? Nga nakalambot si mo yung utok. Ang utok ni mo yung igo pag diyan natampa, no? So muna nga posible nga ma-paralyze ka mo ba? Yes, Doc. So mas mayo pag yan, no? Nga dutay lang nga hilanat. Sa subong nga mga tinion, kung makabatsyag ikaw sang hilanat, dapat maging aware ka na o kung magpa-check na ikaw sang imo sini nga platelet count para mapahibaluan mo na kung dengue ang imo sini nga ginabatsyag. Correct, no? Kag ano pa gid ang iba nga mga himuon na to, no? Yes, Doc. Nga mga tips, no? Para nga hindi kita dali makutot sang lamok, Yes, no? Doc. Nung una sa banan, isa pa gid ka manami man nga tip is, malamo ini mga insects wala, lamok man na ka mga bubuyog, no? Yes. Na namiagi na sila sa mga colorful nga mga bagay, no? So meaning, please i-avoid lang tani magbuwag ito sa balay bilang sabi na kung dengue season, i-avoid tani ang magsuksok sa mga colorful ng mga payo, no? Yes, Doc. Kaya base masalan ikaw sang dengue nga lamok nga garden. No? Okay. So kita mo nga mga hunter bala, no? Mga safari, Yes. kakila na ilang pinapasok-sok nga payo, no? Yes, oo. Kakila na siya. Kaya para hindi sila masalaga bulak. O kung lamok, Okay. kaya man hindi lang yan pala ang ang dugo sang tawo ang ginakaon sang lamok, no? Hindi labi ni mga male mosquitoes, ang ila sing ginakaon niya mga saps, mga juice sa mga bulak, sa mga tanom, sa mga dahon, amo nang ginakaon sang ginasuyop sa mga lalaki, mga kababayi nga lamok. Okay. That's why gani nga halong kita kung colorful kita basi masala kita nga tanom, no? Yes. Bulak. So pero galing ang babae lang iya, kilalang liya ang dugo. Yes. Para nga makapangitlog sila. So that's why only female mosquitoes bite, no? Okay. Ang tawo. Yes. So that's why female mosquitoes lang ang carrier man sa dengue, no? Amo na ang gusto nila. So para nga hindi kita kagkato sa lamok, hindi kita maka-attract ng lamok, ay kung pwede lang tani, no? Hindi kita masuksok ng colorful, no? Yes. Na or kung pwede man na suksok kita boots para hindi ka man pagtitiil aton man, hindi madali-dali kagat, no? Kung pwede man tani, hindi lang pagpamerfyum labaw na minamay yang motamot kasi mo ya. Posible na ma-attract man ang lamok. Okay. May lang ko nimo perfume is insect repellent. Yes. No, di ta pag-ambal ang brand kay may commercial value, no? Yes, may lang yes, imo perfume muna pero kung ginagamit ka sa perfume gabay pa kung daw bulak ang hamot, tapos sa gidya nga base lagson kaya sang lamok. Yes. Kung pwede man tani man hindi mag-inom-inom sa mga beverages, no? Ini mga fruit juice, no? Ini mga hamumutumot bala nga mga ilimnon, no? Kung ara ka sa buranda, kung ara ka mo sa excursion, o kung ara ka mo sa picnic, kay man mag-attract may naiyasang panglamok, no? So mga muna mga bagay, no?
dako iya tani man ang makabulig sa aton Ah. kung nakabalo kita abong buka. Yes, so grabe galing Dok, no? Mahamot, matamis, madamo sa kung colorful Dok, amo gini ang gaka-attract ang mga lamok kapintang ini mga female nga mga lamok amo gid ini sila ang hadaan amo nga ang career sa nga dengue Dok. So Dok, ini ang chikungunya Dok fever. Ano man ni siya? Family man ini siya sang dengue. Yes, no? Ang chikungunya magparintihan sa dengue nga virus. Okay. Virus ba na siya? Almost the same man ilang mga lamok nga ginasakyan, no? Yes, Doc. Na amo-amo man na ang ila sina palatandaan sa dengue, no? Ilanat man. O galing sa chikungunya naman niya, mas grabe gid yung mga joint pains, no? Okay. Mas grabe pa nanakit sa imong mga kasukasuan, sa imong mga lutalutahan, no? Kumpara din mo sa dengue, no? So that's why it could also be nga abit na dengue, kaya chikungunya na siya, no? Na kaga isa pa ang chikungunya is medyo madugay-dugay ang iyang recovery ng imong mga body pains, no? Okay. So mas malala gid ini gali Dok ang chikungunya fever kaysa sa dengue fever Dok. Yes, ang gikalain lang galing lang sa dengue fever, no? Salamat sa Diyos, Yes. ang mortality rate o kung ang kamatayon ng mga kaso sa chikungunya is not as many, no? Compared mo sa dengue, no? Kasi ang dengue, Yes. gabi pa kung maglambot ka na yan sa dengue nga severe, galalabri ng kaugatan nimo, kalalumos nimo baga, kalalumos nimo utok, kalalumos nimo nga atay. So Yes. dako yan, gahemorrhage ikaw, no? Na, no? Kaya man nagadugo mo nga platelet, so dako sansa nga madulaan si kabuhi ang tao nga may dengue kumpara sa chikungunya, no? Yes, Dok. So, iti tungod nga ang dengue, Dok, amo gini ang pinaka-common gid nga fever, Dok, kaysa sa chikungunya. Yes. May Zika pa gani. Yes. Oo. Yes, Dok. May Zika pa virus. Amo mas nagyapon. Kung ang Zika, yaga kupos ang utok, no? Ang ulo. Okay. Ng isa kalapsad, no? Sa isang baby, no? Amo na. So, amo na nagaling ang bata, no? Please be careful with these insects, no? Klabi na yung mga lamok ng Elisha. Yes, Dok. So, Dok, ay duga ko lang ining lotion para sa mga mosquito repellent. Ano niya, Dok? Dako manini nga bulig, Dok. Especially kiting mga kalabanan, diri nga nagagamit ni mga kabataan. Yes, nung ako naman bulig, no? Kay ang ilos na ang mekanismo, yes, nagkakuha siya sa carbon dioxide, no? Nag-react, so that's why ang lamok kapalagyo, no? Kapalagyo ang lamok. So meaning, it helps, no? It really helps a lot. And piliun ta lang siguro ang mga tested and proven nga mga brands, no? Yes. Although may ara man yang nagasiling, nga may ara nga homemade, mga insect repellents, no? May mga muna, no? You can try it, pero ang anpag ko lang yan, just in case na yan kung ara na yung madamo na gidyang ang kaso, no? Halong-halong na kita, no? Pilion taman tali ang mga maayo man yung mga brands. No? Yes, Dok. So, Dok, mayroon kapagin sang iban, pagin nga mga informations regarding diri nga mahatag naton sa mga kauturan naton regarding sa dengue, Dok. Yes, no? Actually, no, kung aton nga panumdumon pala, Yes. ang dengue na yan, no? Kung imong wala na yung katapusan, ara na na sa aton, endemic na iya, o galing, kaabot ilang galing ang simpo, na hindi tato mapaktan, no? O mapaktan tama, kaya may cycle na kita mo every 3 years gali. Yes. So that's why, pasubong niya yung 2022, kaya ang last nato nga dagsa sa dengue na mo nagkalamatay was 2019. So, halong-halong kita subong kay 2022. Kada mag-election year gani, no? Yes. Hinahinay kita, bantay-bantay kita, no? So, amo lang na siya bukal, ang gusto ko lang pabalo, no? Nga, sa subong nga panimpo, halong-halong kita, kaya man nagadamo na naman, labi na sa Bacolod, labi na sa Himamayla, no? Sa Negros Occidental, Yes, no? Damo gid sa busang dengue. So that's why nga halong-halong kita kag i-recap na lang to, no? Yes, No? Ang dengue is hindi ang lamok ang nagapatay sa aton, kundi ang virus na nagasakay sa lamok. Kaya ginkutot kita, no? Na ang virus siya 4-5 na sila ka serotypes, no? Na kag kung nigo ka man sa isa, abi mo hindi ka na malat na liwat, maiguon ka magyapon. Kaya may 3 ka pang nabilin, no? Yes, oo. And ang una gid sa tanan is bantayan si maayo, no? I-recap ta lang, may ara ka nga dengue nga without warning signs, no? Hilanat pa lang, then dengue with warning signs, ara nang palanukan na nagasakit ng tiyan, gahalabok na, and severe dengue, Yes. naga-shock ka na, naganubo ni mo blood pressure, kag posible nga matugan na sa kamatayon, no? Amoy na kag ang pagbulong yapon sa dengue is number 1 is tubig gid yang damo, no? Kabi pa kon wala man lang kita sang sakit sa heart or kidney, no? Na fluids kaya para nga hindi kita ma-dehydrate. Kedua is hindi maggamit ng aspirin kundi paracetamol gid lang, no? Kaya aspirin is antiplatelet. Pangatlo is of course ang pinaka-epektibo gid sa tanan ang impormasyon, no? Yes.
Tayo sa inyo, no? Mabakal, mabakal. Means kaya nga, Yes. sa sini nga paagi, nakatag ito sa anton informasyon. Kaya kita nagapati nga ang patient informed is a patient alive. No? Yes. Ang pasyente nga damo na baluan, nagalawig sa kalibutan. No? Yes. So, ininyo yan, Dr. Cesar F. Jr. from Bra City, wishing you a very, very happy Sunday afternoon. May we have a very fruitful week ahead of us starting tomorrow. Madamo sa lansing pagpamati, Basta Radio. Bumpo. Okay, so thank you so much, Doc Cesar Yap. So mo to no mga kabombo, ang mga mensahe nga gikan kay Doc Cesar Yap, no, kapati ang mga balantayan gid naton, no, nga dapat himuon naton para malikawan ang dengue, mga kabombo. So Doc, thank you gid Doc sa imo sini nga pag upod sa amon subong nga hapon, Doc Cesar Yap. So mga kabombo mo to no, ang aton sini nga natun-an sa subong naman yang nga hapon. So ini mambagi naton nga ka-common gid ini ano nga dengue o kon ini nga sakit, no, dengue fever. So kada tuig nga mayara iniya sa nga cases, no, nga aton sini nga ma-experience ti kay subong ti makita naton nga nagtaas gid, no, pila ka mga porsyento gid ang gintaas ang dengue cases diri sa Negros Occidental at the same time amuman sa syudad sa Bacolod. So liwato nato, no, ang dengue cases sa subong pa lang nga mga binulan January to June 4 meron na sang 353 ka mga dengue cases kag ang area na ang syudad naman sa Bacolod yara naman sang nagtaas sang 103.7% as of January to May 2022 compared last year ti kadako gid, no, sang ginsaka sang aton sini asang dengue cases diri sa aton nga lugar, mga kabombo. So muna, no, liwato naton ti dapat cooperate gid kita kung may makitaan kita dira nga nagastock nga mga tubig kung wala na malang na ginagamit yan, no, ipangula naton para malikawan ang pagdamo sa mga kitikiti kag ang ini nga mga dengue nga lamok. So hindi ini ang lamok yan, no, kundi ang virus, mga kabombo, ang naga-spread gid. So dapat nga bantayan gid naton, especially nga aton sini nga mga kabataan kay ti ang mga dengue nga mga lamok wala ini sila naga sunog ito gani kay Doc Cesar Yap, wala ini sila nagalupad sing mataas, nubo lang, no, do ara lang sa aton sini nga mga tiil ini sila naga nilupad, mga kabombo. So dapat nga igabantayan gid naton ang aton sini nga mga kabataan, no, ti wala man sang pili pero kay ti mas mayo nga bantayan gid naton sini nga mga kabataan kay ting iban diri hindi ka kambal kung anong ila sini nga ginabatsyag, mas mayo ganing tigulang ya kay makambal pa kung anong ila sini nga ginabatsyag kung mga kabataan gid gani kung mga gaedad isa ka tuig, duha ka tuig, tatlo ka tuig inablang hindi pa kahambal nga mga kabataan, ti amo gid ang pinaka mabudlay kay hindi naton sila mapilit gid mapambal, no, hindi naton mabalaan kung ano gid ang ila sini nga batsyag. So ang dengue mayara sang warning, mayara man kung kaisa wala, no. So dapat kung makabatsyag ka na sang hilanat di butang tatag tatlo na kaadlaw. So mas maayo nga magpa-check na ikaw sang imo sini nga platelet count kay para mahibaluan kung may dengue ka na o kung wala, mga kabombo. So mga kabombo, antes kita magabuya kita na mga magabuya kita na, no, sa mga pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox. Nagabalik kita, mga kabombo, 7 minutos ang nakaligad sa takna sa alas 3 ang hapon. So mga kabombo, mo to, no, dapat gid naton nga panumdumon, no, aton sini nga mga kabataan, ang aton sini nga kaugalingon para malikawan ini nga dengue, mga kabombo. So kabay pa nga nakakuha kamo sa nga madamo nga mga impormasyon ang inyo sini nga mga tips nga paghimuon para malikawan ang dengue. So bantayan gid naton, no, kay ti nagataas na ang kaso sang dengue. So amo ni aton sini nga panumdumon gid, no, nga ang mga tips gid pagasundon gid naton, mga kabombo, para malikawan
ang dengue, mga kabombo. So mga kabombo, amoy na no mga information, mga tips nga ginadulong naton subong nga hapon sa. So mga kabombo, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon
Human nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache.
Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kon turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Philippine Standard Time, 19 minutos na kaligid sa tayong ng alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition, pizza 12 sa bulan sang Hunyo 2022. Adlaw sang Kelwayan, o kung ginasaulog naton ang Adlaw sang Kelwayan, Hunyo 12. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdo bida sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong hapon pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters, subuman sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita mabatian kita pagi sa Facebook Live, kag subuman sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa lungero nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Independence Day celebration ginapatigayon subong adlaw. May mensahe si Mayor Vino Nadia, pamatian nato karon pagi sa report ni Bumbuan Sindul Sorilla. Kag kadungan sa Independence Day celebration, may jobs fair nga ginpatigayon ng Department of Labor and Employment o kon DOLE. Kag ang isa sa mga nag-participate sa nasabit nga jobs fair, amo mga kabanan ang Bombo Radio Bacolod. Kasa din nagkabatong kita sa mga aplikante para sa reporter, news writer, kag subuman anchor diri sa Bombo Radio Bacolod. Kag sa ato naman follow up sa pila ka mga isyu nga atong italakay sa nagligad nga semana, ginapayag karon ni Police Major Richie Gohe sa nga Police Station number 4 nga nakasabat na kuno to ang nga mga duty officers sa tong gabi nga may naga-inform sila nga may nagapangutod sa nga cable wire. Kay ang reklamo nga wala gin kantuan. That's why nga natigayong gid nga mabutong sang kawatan ang mga kable nga ilay pinangutod. Ibalo na to karon kung ano ang sabat sa memorandum nga ginapapalaog ni Police Major Gohe sa sini nga mga duty officers o kon ang mga kapulisan nga naka-duty sang sinaiya nga gabi. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national, aron na sa stable condition mga kabyanan si Secretary Lorenzana matapos nga nalipong ini siya kagina samtang nga nagatambong sa Independence Day celebration. Sa balita international, pinakauna nga babae nga foreign minister sa North Korea ginplastar na, ginanunsyar. Ang nato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Dugay-dugay makuha kita sa situation na report dito ya sa SM City.
sa diin ginapatigayon dito mga kabayanan ang ginapatigayon dito ang jobs fair sa Department of Labor and Employment. Pero na ko na ni report di Bumbuan Sindol Sorilla ang mensahe ni Mayor Bing Leonardia kadungan sa iya sinipagtambong sa Independence Day celebration sa isa ka seremonya nga ginapatigayon dito sa Bacolod City Public Plaza. Sini lamang aga samtang nagdumdum kita sa aton nga kahilwayan adlaw sang kahilwayan. Sa piyak nga linya, kuha na itong report, Bumbuan Sindol Sorilla, please come in. Bumbudan, gin-highlight ni Mayor Bing Leonardia ang mga COVID-19 warriors sang syudad sa Bacolod. Botang balon, ining mga nagbululig, agud nga mapahagan-hagan, Bumbudan, mapapanaog ang kaso sa COVID-19 na tondriya sa maya syudad sa Bacolod, inikadungan abis ang selebrasyon sang programa nga ginapatigayon sa 124th ika-124 katuig nga kahilwayan sang pungsod Pilipinas o kon 124th observance of the Independence Day sang pungsod Pilipinas. Kaina sa programa nga ginapatigayon sang alas nagsugod ini more or less Bumbudan 6:45 in the morning sa may Bacolod City Public Plaza. Sa speech gani Bumbudan sang alkalde sang syudad sa Bacolod ti gina-honor niya gid no, ginapasidunggan niya gid hambal na naton kay na ining mga nag-away sa COVID-19 ang mga opisyales, ang mga gin-create niya bala Bumbudan nga mga komitiba agud labang nga mapanubo ining kaso sa COVID-19 diri sa aton sa syudad. Kay ti nahibaluan ta Bumbudan nga almost nagsulusubra man sa duha ka tuig until now, di ba may kaso pa sang COVID-19, pero sa observation naton nga gani subong Bumbudan nagdubo rin gid man iya ang kaso sang COVID-19 diri iya sa may syudad kung sa dinyala kita sa alert level 1. Amanyati without the sincere kag pagbulig kag pagpanikasog sa mga opisyales sambal niya headed by Vice Mayor Sid Familiaran bilang task force chairman sa against COVID-19, si City Councilor M. Ang bilang chairman sang gina-create bilang Emergency Operation Center, si Dr. Chris Rongon bilang deputy kag iban pa nga mga opisyal nga amo ini Bumbudan ang nagabaka-baka man para mapanubo ang kaso sang COVID kag ti hambal niya gani nang ginhambal sang Region 6 nga nangin valedictorian ang syudad sa Bacolod when it comes sa pagpanubo sang kaso no, nag-alert level 1 na kita sa karon. So amo na ang iyang ginapasalamatan no kag gin-relate niya sa sining hambal na naton sa Independence Day celebration. Bumbudan sa dugang bala nga pagpahayag pamatiyan naton ang kabahin sang mensahe sang alkalde sa syudad sa Bacolod kay nasang aga sa Bacolod City Public Plaza. Awa na ang atbulig, lain man ay ang nagkilala sa nagbulig. Awa na ang aton nga kaimtangan. So we also would like to acknowledge all Bacolodnons who were very cooperative and were the early birds with vaccination against COVID was implemented by the city. We were declared valedictorian by the region as far as the vaccination program was launched and implemented. For this, my thanks to the very positive response to our call. Just for the record, when Councilor M. Ang went to the DOH in the region, she was told, and just to remind you all, that according to the DOH, Bacolod has the most prepared vaccination plan in the whole region. Today, the cost may not be very clear, but there are still statistics of people being affected by the virus. But slowly, we are almost there at the threshold of normalcy. Plans of going back to the face-to-face classes are already laid up. Can you confirm that, Mr. Gico? Correct. And see measures of the national government for economic recovery. Some health protocols have already been lifted, such as the wearing of face shields. Travel restrictions have been eased.
This is precisely what this year's celebration theme says. Rise towards the challenge of a new beginning. We are just beginning again towards normalcy. Thus, we pray that our city, this beautiful city of smiles, and our people will continue to reaffirm our commitment to preserve our freedom while still being observant to the national health protocols and guidelines. Slowly but surely, we see how our national government is trying to put everything into the right place, although some ends still have to be mended or put into its proper perspective. As Bacolodons, we are proud and happy to state for the record that Bacolod is one of the very first in the first batch of local government units from all over the country to be de-escalated to alert level number 1. Bombo dahil batiyan nato no ang kabahin sang mensahe ni Mayor Bing Lunardia nga nibaluan kay ina sang aga ang guest of honor amo ni Secretary Salvador Panelo nga una na naton nga na report kay ina bombodan no halin sa may Metro Manila padulong sa dali sa may syudad sa Bacolod Strait no kaagahon ng iyang flight tigabot sa Bacolod para mangin guest of honor no sa sining ikaw 124th nga celebration bombodan. This is man the first event nga nagwa si si Mayor Bing makitaan sa public no bombodan after sa May 2022 elections nga nibaluan naton si Mayor Bing outgoing city mayor ni siya pero kaina hamal niya may proper time nga magatag siya sa mensahe para sa mga Bacolod nun kay on June 18 bombodan sa Charter Day celebration sa syudad sa Bacolod pera sa gihapon sang programa nga patigay yun nun. So meaning ugali no. Oo, sa June 18 gali may dako pa nga activities sa Bacolod. Correct. So meaning until nga matapos ang iyang termino sa June 30 padayon lang ni Bombodan ang mga selebrasyon kag mga programa so no sa iya kay balyada this why nga hal niya tibera pa celebration no? May proper time agud nga maghatag ko sang mensahe para sa mga Bacolod nun. Bombodan. Kaya muna ng pagkuha niya, muna ng pagpamaalam niya siguro sa mga diehard supporters niya kag sa mga pumulit sa Bacolod? Yes, Bombodan. Maybe after that. Kasi June 30 pa man Bombodan, no? Ang iyang last day. By noon time, amo ni siya sa transition, masulod ang incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez, magwaabi ang outgoing administration ni Mayor Bing Lunardia. No? So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang Bombo Report Sunday edition ini si Bombo Ansin Dulcerilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Ansin Dulcerilia. Mensahe ni Mayor Bing Lunardia, ang aton nga incoming o outgoing city mayor, may kantanan sa ika-124 nga pagsukat sang adlaw sang isang aton kilwayan sa pungsod Pilipinas, ginakomemorar naton subong adlaw. Ginapasalamatan ang ilabina ang mga frontliners kag ang mga may dako nga papel agod nga napunggan bangod sa may dako nga papel sa pagpugong banwa sang paglapta kag paglala sang sitwasyon sang COVID-19 diri sa siyudad sang Bacolod. So amo ni no katapusan niya nga pagtambong sa Independence Day celebration bilang isa ka city mayor. 33 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4 diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bombo Report Sunday edition. Dugay-dugay makuha kita report direkta dito sa SM City ay may kantanan sa jobs fair nga ginapatigayon nga nag-participate ang Bombo Radio Bacolod. Di balo naton kung ano kadamo nag-apply. No, actually damo kita kinahanglan diri nga reporters kag news writers diri sa Bombo Radio Bacolod. Kag kuan gid no kinahanglan gid subong
di ko may mag-apply dira, no, kag may maglagas pag-apply, pwede lang yapon, no? Kay screeningon na namon ang pwede nga makasulod bilang reporter kag news writer sa Bombo Radyo Bacolod. Kag inline mga kabiyanan sa sining Independence Day celebration, samtang nagalantaw ko bala kagiina sa aton nga sa nagalantaw ko gina sa social media, sa Facebook. May mga post dito, may mga malingaw ka man dahil kami madamo ka makita bala, may atutong gin post bala nga video nga mga pamatanon ginapang tukso sa history Bumbulito. Ginapamangkot mo siya, sino ang pinakauna nga hero sang pungsod Pilipinas? Sino kunong pinakauna nga hero sa pungsod Pilipinas? Ay ang kwanto ang sabat sa Gisayaho si Rizal mo ti Sala, no, ginunong niya ulo sa tayubong nagputi ang guya. Ang isa to ya sabat niya si sino pa gito, may damo pa to sila mga sabat. Sa uli may nagsabat to nga Lapu-Lapu. Correct. Pinakauna nga baganihan naton sa pungsod Pilipinas si Lapu-Lapu. Amon sa pinakauna nga nagdipinsa iya sa pungsod sa aton nga pungsod, hindi pa man ni Pilipinas ang una. Hindi pa man to ya sila nga isa gid ka pungsod ang nagkawatak-watak ya nga mga kaislahan. Pero dito pa lang yang daan nagpakita ni sila Lapu-Lapu siya pagkabaganihan sa pagdipinsa sa iya dutang na tawhan. Sa Battle of Mactan la, no, dumduman nyo to sa history ambot kung nagapamati kamo samtang ginatudlo sa inyo mga teachers ang history atong the Battle of Mactan. Dumduman nyo to nga ginapatay ni Lapu-Lapu si Magellan. Nga muna nagsakop sang aton nga pungsod. Digi napatay ito ni Lapu-Lapu, muna nga si Lapu-Lapu ang pinakauna nga baganihan. May pamangkot pa to sa history sa kuan, may pamangkot pa to kagina sino ini nga mga kaparian ang tatlo ka mga pari nga nangin martir. Ano ang tawag ni sila sa tatlo ka mga pari nga martir Bumbulito? Bumbusalde, tatlo ka pari nga martir, sinuni sila. Sa aton nga mga tagpalamatida, sinuning tatlo ka pari nga martir. Nga ginapamatay man sa Chimpo kat sila. Di may nagsabat pa to yung isa si Pope Francis. Di imagine nyo man mo ha? Amo na nga dapat siguro yato na antang history, no? Kag hindi yab lang twisted nga history, nga gin-twist nga history. Ti imagine mo na ang ngalan niya sang tatlo ka pari nga nangin martir. Ang ilaya sabat si Pope Francis. Ti may lang gani kay sa grupo to nga mga estudyante nga ginpalinya o mga kabataan, may isa to nga nakasabat sa insakto. Siya ang tatlo ka pari, si Father Gomez, si Father Burgos, kasi Father Zamora. Ginatawag ini sila nga si Gumburza, no? Gumburza, Gomez, Burgos, Zamora. Sinuo kuno ang Iloy sang katipunan, Iloy sang himagsikan. The mother of the katipunan, sinuo kuno. Sa inyo da nga mga tagpalamati nga naga monito subong sino ang mother of the katipunan. Sabat sang isa to ya si Kwan, si Cory Aquino. si Corazon Aquino kuno. Si Kuahay. Ka mga pobre espiritu sa mga kabataan, no? Yan yun, no? Si Kwan, si Cory Aquino kuno, mother of the katipunan. Ay na ano naman, no? Ano abi kay ang mas Kwan pa kita, mas tanda kita mag-ubra sang TikTok kaysa magbasa sa aton kasaysayan. Mas maalam kita iya magpaalam-alam
sa social media nga kung ano ganitong komentaryo na grabe bakas-bakas kita magkomentaryo nga kita nang pinakainsakto. Anay pag tukso kung sino mother of the Katipunan, si Corazon Aquino kuno. Ayo banwa. Do mamut ka nga daw maugot ka no. Oh. Nalipatan na kung sino nga ang kwan, kung sino ang Iloy sang the mother of the Katipunan. Si Melchora Aquino. Sakto ang Aquino niya pero hindi niya si Corazon Aquino. Si Melchora Aquino. Si Tandang Sura. Sinong pinakaunang presidente sa pungsod Pilipinas? Sinong pinakaunang presidente sa pungsod Pilipinas? Damo man tula kasabat sa grupo sa mga kabataan nga ginpang tukso. Sinong pinakaunang presidente sa pungsod Pilipinas? Timay na lang kay may isa to nga nakasabat. At least nakabawi-bawi siya sa ilang nga grupo nga may nakasabat balo sa kung sino ang pinakauna nga presidente sa pungsod Pilipinas. Siling niya ang pinakauna nga presidente sa pungsod Pilipinas, si Emilio Aguinaldo. Correct. Pagtalikod dyan na, kwan pa siya, pahabol pa siya, pero dapat ang presidente si Andres Bonifacio. Kaya gintraidoran si Andres Bonifacio ni Emilio Aguinaldo. Sa una pa man nga daan may laglaganay na mo. Amo na no wonder nga ang sa subong yang panahon sa moderno na nga panahon mga kabayanan sa politika may ara man nagakatabo nga laglaganay. Sige. Si Bumbo Carla may defensor, no, way pa siya. Gay kuha nato dugay-dugay ang signal dito sa SM City sa jobs fair nga ginapatigayon. Tano pag kita mga ginapamangkot, ginapakitaan sa mga litrato, iyasang kuhan mga litrato sa nangin presidente ato mga kabataan to. Siya sinuni nga presidente. Wag kakilala sa kay kuhan mo. Wag makakilala sa kay sino ganitong gin kuhan man. Gin butang litrato nga presidente Si Elpidio Quirino kung si sino to. Basta wag kibalo, basta na lang sa litrato na ni Papang Ramos. Siya sinuni nga presidente. Wag nga po si may nagkabalo kung sino nga presidente. Di si Fidel Ramos. Sang sinisinilan niya nagpresidente. Bunsing ganun nga, mga kabataan subong baliwala lang gid sila ang kung sino yung mga presidente sa pungsod Pilipinas. Ang mga nag-alagi nga presidente. Di anay balaan lang sa kabataan karon niya Bongbong Marcos muna na. Kaluoy man sa aton yang kuano sa aton nga palabuton sa aton nga pungsod Pilipinas, no? Hindi way kakilala pag siya si Fidel Ramos tinagpalusot lang isa siya. Si Presidente Ramos na siya. Siya daw kahubin sa picture raw. No? Tikita nyo lang na no, mga simpleng kasaysayan dumduman ang sa paminsaron hindi daw ginabaliwala na daw sa pungsod Pilipinas kay wala man sila kaalam-alam na subong na kalipatan na nila kung ano nga mga kabudlayan ang ginangkon naton asang una nga panahon antes naton maangkon ang ining kahilwayan nga ginasiling ta nga nagagiho kita santo sa aton kaugalingon nga pagmando sa aton nga mga lideres, santo sa aton nga kagustuhan nga kung sino papungkuon ta dira, santo sa aton nga kasuguan, may ara kita kaugalingon nga konstitusyon nga among ginasunod. May ara kita sang kahilwayan banwa. Tini nga kahilwayan nga ginatamasa naton subong, utang naton ini sa aton nga mga katigulangan nga naghalad sang ila sini kaugalingon nga kabuhi para lang maangkon naton ini. Kay ara kita sang una iya sa idalom sa paginakop sa ginkuan kita ginhugakom kita iya sang Espanyol. Ang sa aton kaugalingon nga pungsod nangin ulipon kita. No, tuman kasakit ina nga mangin ulipon sa aton ya kaugalingon nga pungsod kag hindi lang ya nga siling isa ka tuig ta ginulipon, duha ka tuig o kun tatlo ka tuig o kun isa ka dekada.
o kung napulo ka dekada, 3 ka siglo banwa nga o kung hindi 3 ka siglo, 3 ka gatos ka tuig, sobra 3 ka gatos ka tuig nga ginulipon kita, no, sa aton kaugalingon nga pungsod. Damo na sa magkaangkon sang independensya 124 years ago, dapat dumdumon naton ini bisan sobra na 1 ka tuig ang nakaligad. Dapat dumdumon naton ini. Kaya sa tion nga dumdumon naton banwa ang aton inagyan sang una, amo na ang tion nga magasugod man kita sa pagpalangga sa aton nga pungsod. Kaya kung wala kita sa pagpalangga sa aton nga pungsod, ano nagakatabo? Pawala lang kita ya, hindi kita ya wala kita sang partisipasyon kung ano man ya ang madangtan sa aton nga pungsod, wala tiya pakialam. Kagadira na iya nga pati ang aton pungsod, aton nga traidoran pagi sa pagpangawat. Mapangawaton naton ang kabansang gobyerno kay tiway kita sa pagpalangga sa gobyerno sa pungsod naton, may tasang pagpalangga tiya muna ginakawatan naton da nagasugod nga nangin kawatan kita. That's why damo sang kawatan sa aton nga pungsod, no? Damo sang kawatan. Bisan i-deny pa man sang aton nga mga opisyalis nga wala sang kawatan, may ara gid i. That's why nga kada may presidente nga magpungko may magpungko nga presidente, nagamba ginadayon niya nga una niya nga tutukan amo ang korupsyon, dapat mauntat na ang korupsyon. Yet madamo na nga presidente nagligad, sugod banwa nga natubuan kamo sang buot kag na-eksperyensya nyo ang pag-ilis sang pila ka presidente sa tagsa ka anong katuig. Amo nang ginasinggitan nga get rid of corruption. Dulaon ang korupsyon, pero ano natabo? Tub-tub subong ang korupsyon ara lang gyapon. Imbis nga nagabuhin daw nagalala, pagid gani nga nagalala ang korupsyon sa aton pungsod Pilipinas. That is why nga imbis nga nagaasinso kita, nagatinad kita kadungan sa pagtinad sa aton mga kaiping nga mga kapungsuran banwa, na kuan kita nabilin kita sa tabtaban. Nabilin kita sa tabtaban, tanawa bala ng Japan. Sang pagkatapos banwa sang World War II, ang pungsod Japan perti ka pigado nga pungsod. Amo nang ginasiling bala nila nga pigado pa sa ilaga. Pigado ka tama. Alienate nila ang ila nga pungsod. Gin-alienate nila. Buti nga nun, wala nila, wala na sila mag-communicate sa iban pa yung mga kapungsuran na sila na lang gid. Kag samtang sila lang gid yan nagpatibong sa nagbulig nga rebuild ang ilang nasyon, ilang pungsod. Nagkuan sila, naghimaka sila, training sila kung paano nga mangin honest, training kung paano nga mangin maayo nga mga pumuluyo sa nga pungsod Japan. Tita na wabla subong kung ano ka progresibo ang Japan. Progresibo katama. Pero pagkatapos ang World War II, ang Japan pigado sa pinakapigado. Vietnam amuman pertiman kapigado nga pungsod, pero karon daw malabawan kita sa nga pungsod Vietnam. Kaya ang sa pagkamatuod lang naga-import pa kita gani isang bugas gikan sa Vietnam. Nga kita diri damo man kag malapad ang aton nga kadutaan nga ginatamnan humay. Ti wigit kita. South Korea tapos ang Korean War. Perti man kapigado nga pungsod, subong tanawa progresibo kayo. Ti ano ang diferensya sa ila kay sa aton? Kay pareho man lang kita yang pumuluyo kung bakas sila, bakas man kita. Kung mapagros sila, pagros man kita. Kung anong ara sila, ara man sa aton. Kung anong aton, ara man sila. Pero may ara sa aton, nga wala sa ila. Ano ang ara sa aton nga wala sa ila? Ang ara sa aton nga madabong nga wala sa ila, kawatan. Kawatan. Pero gali kay bisan magsiling kuya nga damo kawatan. Why na nagaga-disturbong mga kawatan nga nagapamati subungo? Sige lang
Pinoy taya. Bisan kawatan ta, okay man na nagyagyapon. Way man na sa problema kung kawatan. Take kita nyo lang ginabanwa. Amo nang kinali, Japan kag Pilipinas. Ano kaya ang Japan kag ang mga Hapon kag Pinoy man? Ang kadakon sang lawas, blariho man lang. Kung may lagko, sila may lagko man tadi. Kung may mga kutitot, sila may kutitot man tadi. Pariho Ang kinalain lang kay singkit mga mata nila. Kung mapisan, sila mapisan man tadi. Galing, ang ari sa aton, wala sa ila. No? May ari kita di nga wala sa ila. Ano na siya? Amo na sa gyapon, kawatan. Ari sa aton, sila ya wala. Sige, 11 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 5 aran na si Bombo Carla. Speaking of kawatan, sige lang, balikan ko na naguro si Bombo Carla. Unahon ta na lang si Police Major Inspector Ritzy Gohe. Kay sa nagligad to, kawatan istorya ta, ining interview ko karon dugay-dugay, party man sa kawatan sang kable. Kawatan sa kable dito sa may Villa Angila. Ginalagari ang kwan, ginalagari ang kable. Ahay. Ako banwa, no? Way ko yan nagatikal sa kugilingon ko, pero nagkadto ko to sa atong kumplinan pala, kag nagpulo pamangkot gid. Ako ya personal nagkadto to, kay nagpamangkot. Di siling to sa kumplinan to sa sir mo na munang ginpanglagari o siya batian ko niya nagalagari mo ko. Gumawa mo na siya, yan naman to may ginalagari aw. Pagwa nila kawatan ginalagaring kable. Ginalagaring kable pagkatapos ginguaan nila, ginsaway nila, nagdalagan ng duwa ka mga pamatanon man to. May babayi pa ganing upod. Nanawag sang pulis kay para respondiran. Kuno nagresponder man ang pulis pero wala nila makita ng pulis na nagresponder. Abo na nga interview ko karon dugay-dugay si Police Major Ritzy Gohe. Kung ano na itong sabat sa iya nga mga pulis nga nagresponder kuno. Kag kung ano ang aksyon nga imuon niya sini. Kung may lapses giman. Why makaresponder, why makita sang kumplinan ang pagresponder sang kapulisan. Pagka pila ka mga more than 30 minutes nga daw wala man tinimok-timok, bumalik ang kawatan. Pagbalik sa kawatan, ginuyod na ang ilagin-lagari nga kable. Kita nyo na nga mga kawatan. Kaya mo na siling ko nga ang kinalain lang niya kinalain lang niya sa Japan kag sa Pilipinas or sa iban man nga Asian country sabi, kay sa pungsod Pilipinas, kay kita diya damo kawatan sila may ara ibang guro mamilag-pilag lang. Nadumduman ko lang sa Japan nga may ara to isa ka balay nga abandonado ay nagidya sang tawo. Ti may damo mga tanom nga ara lam la sa panghigaron. Ti may ara to isa ka Pinay nga nagkakadto to nga siling niya makuha ta dibla tanom mo total abandonado naman eh. Way naman ni si May ka panagakwandi kay nagwild na ganing tanom mo. Puksion ta diblang tanom. Ay sige sa way siya sang hapon. Siya hindi. Kay bisan way niya tawo kag abandonado na. Kag hindi way naman ginaya sila epekto kun pangwao mo man ang tanom nila kag dalo mo sa inyo. Pero ina siya gyapon isa ina kasahi sa pagpangawat, no? Isa ina kasahi sa pagpangawat kay way kaya kalisensya mo. Bisan abandonado na hindi na imo, basta hindi na imo kag ginkuha mo, isa ina kasahi sa pagpangawat. Tikita nyo lang banwa kung ano ka disiplinado, ha? Diri sa aton niya pagka ang diri sa aton may tanom lang kay ingod ta balay. Ang mga kuan may mga tanom abi sa may tanom abi sa guwa sa aton balay. Malabyan na sa kundi hindi nga mga magagi kita ang wala sang taho pero kay balos lang may nag-i-star. Puksion niya mo. Dito sa Japan ang muna kadisiplinado. Okay, sapyak linya si Police Major Ritzy Gohe, no? Ang station commander sa police station number 4. Sir, may hapon. Yes, Bombo Daniel, no? May hapon man sa imo ko sa imo nga salamat. Ano na to sir ang natabo sa siling mo to nga pasabton mo mimuhan mo ining nag-duty sa tunga gabi nga may nagpanawag nga mag-responder kay may nagapanangawat sa nga kabli sir. Anong ilang explanation sir? Si Police Corporal Lachica kag si Patrolman Octavio during that incident, din pa explain ka sila in writing. So nag-explain sila sa ila side na
according sa ila, nag-respond man sila. So, hindi lang nila supervisor nga si STO4 at si Kenstin Bass, nag-support man na nag-respond din man din sila. Okay. So, galing nga mo to bala, nakita ko sa explanation, medyo may kapaltahan man in their part. Nasiling ko na, ginambalan ko sila, in person, ipa-report ko sa office ko man, na dapat, ibalo nila sa desk officer ang kung sino ang caller or complainant regarding that matter. And then paon nilang full name, kag-address. May araman kisa ang wala gahatag pangalan, pero nonetheless, paon nilang address. Kaya once na marespondihan nila, kagundi nila maabdan atong mga nagpangutod kablida, so kaduan nila ang nanawag, kaga-inform nila na, ma'am, sir, ginrespondihan namon ng insidente o galing wala na. So second na punto ko sa ila na sa pag-responde nila, nakita naman nila galit, kaya follow up nila sa bilog na subdivision ng libot nila, way na nila nabtan itong mga kawata, allegedly ng awas. O galing ang may kapaltaan naman sila kaduha, ginpunto ko sa ila, kita niya nagaling nautod ng kable, anong action taken nyo during that time? Naway ka man na nawag sa investigador, para ang investigador, makontak ito ang mga bantay kable sang iya sa Globe Smart, iya ka PLDT. So that, may option to ang mga plain security guard na ginahin mo bantay kable, it's either himuso nila tong kable para hindi nabalikan kag kawaton, or it's either pabayaan na to nila kag ma-operate sila take-out operation. So, punto ko sila nga duha, even though nag-respond kamo, pero medyo may kapaltaan kamo sa mga action taken. So, ginwarningan to sila, gin-reprimand, nga kung maulit pa na liwat, so makanta-kanta sila formal investigation, naging pa-pre-charge pa sila. Sige, to mayuman, no? Kay, tinsakto man ang hambal mo, may aragi sila negligence, no? Negligence na tabo. Sa pagkamatuod lang, sir, nagkadtugid ko to sa kwan, pagkahapon, pag-antis ko nagpuli, nagapit ko to sa balay sa kumplinan. Kaya nagpamangkot ko kung ano gidya ang natabo. Tingin explicar pa ganito sa akon kung nga ginlagari gilito no batian gidya nila nga ragitnit sang lagari amo to nakagwa sila kag nautod na tong kabling hana na butongon sang singgitan nila nagpalalagyo to ang naghana nga magbutong. Ti amo to gani nga nagpanawag sila sang kapulisan nga makaresponder. Amo to nga naghulat-hulat sila. Hasta na lang daw lawig na hulat nila si Kadalan, daw ay may nag-abot. Nagsulod na lang sila sa ilang balay. Pagkaligad sa nga pila ka minutos, nabatian man nila nga daw may ginahunos na. Ti amo na to ginuhunos na ang kabli sa tilko, sir? Oo. Pero gin-inform ko naman ang during during the next day to, before sila nag-off, kitawagan ko mismo ang mga team leader sa Bantay Kable. Sabi na balang ko sila din, inform ko sila nga maybe dito naman sa mapoko sa dira na subdivision. Kaya dira ga-attacking mga kawatan aga pa, alas maybe pa sa gabi ang bago sila. So nagambal nila din leader nga tutukan na nila dira na area. Gamolotor na sila pwede dumidan nila ng Bantay Kable sa Globe sa field dito. So may close coordination, mga kami natuloy galing naman during the time ng duty, medyo na may lapso sila o nila na dumduman na inform ang dito para mataugan tayo itong mga Bantay Kable. Sige, mayo nang gani sir kay na-refer ta gini nga problema, ini nga concern kag gintagaan mo man sa gilayan nga aksyon. Kay kung matabo pa ini kag nakapapanaw ka na sang mimo, way naman siguro sang basulon sila diri. Kung magkala suspender ining mga kakopdanan nyo sir nga daw may mga negligence kung kisa silang trabaho. Yes, so ginambal lang ko sila first and last warning na reprimand lang mo for your first offense, but then maulit pa niluwat kag mo man japon ninyo rason, so ipakanta-kanta na kamo formal investigation, ito pre-charge na kami forward ko kay S7 namon kay Lieutenant Colonel Fidel. Okay, sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Yes, may hapon Bombo Daniel, dama mo salamat. Si Police Major Richie Guhi kag ti amo tong ambal niya nga nakasabat na kag ginreprimand niya to ang duha ka mga police officers kag ginwarningan nga dason gali may matabong kangay sila ipakanda ka sa investigation
kag failan sang nagkaygo yang kwan nga kaso, no? Kag ti amo ni sa nasilingan naton duna gid nga daanan nga kawatan, may kawatan gid sa gobyerno sa palibot pa. So ti amo ni Banwa, no, ang update, no, sa tong ginapadagan nga concern sa inyong alagad diri sa aton yang istasyon. 2 minutos na nabilin kabagadangan kita sa tag ng alas 5. Magabalik kita Banwa pagkaligad ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalang yami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition 3 minutos ang nakaligad sa tagna nga 5. This time balikan nato report ni Bombo Carla May Defensor live dito sa SM City sa Jobs Fair ngin pati kayon may ara to mga 100 pila to 104 105 ka mga nag-apply nga na direct nga na hire ka may iban pa to nga ginabaton ng ilang mga application kag kuan naman no maka-schedule ng mga interviews nga para sa ila sini nga mga application sa piya ka linya. Kuha natin ang report ni Bombo Carla May Defensor. Mayo man ko may mga jobs fair nga ginapatigayon kay may ara nagaka-hire no? Kag tikon ara kung kumplito ka man lang sa imo yang papeles kag may tinapusan ka man may credentials ka man nga maipakita kumplito man tiway man sa rason nga hindi ka guro makaubra. Amo na sining ko sa nagligad lang hindi ka lang siguro makaubra, mabulang ka mapakita ubra kung wala kaya sang credentials nga ipakita. Wala ka man naka-eskwela, way ka man sa tinapusan, way ka man sang training natigayon, bisan sa mga TISDA bla. Kay ang opisyo mo, sige man lang kasinggitan sa dalan. Nga singgitan kaya kay wala sang trabaho, singgitan kaya sa batok sa gobyerno. Di paano kaya tuod magkatrabaho sina? That's why nga okay man lang na magsinggitan kita kay kinamatarong tama na nga isinggitan naton ang aton nga hibubunot sa gobyerno. Pero dapat nga manikasugman kita samtang nga nagasinggitan kita sa dalan. Siguraduhon taman nga maka-eskwela kita kay makaitinapusan kita. Kung wagi man ta katapos sa kolehiyo, at least sa mga training bla. Training kada pang welding sa TISDA or pang mekaniko or carpentry. Di kung makaubra kasi ban nga pungsod kundi maas dako pa gani imong kitaon, imong sweldohon. Pero kung magsige kita ka rally, sige kita ka marcha sa dalan, kag way na gin pabayan ta pag-eskwela ta. Tanong ipakita tabi nga credential sa pag-apply ta. Masinggit kita sa gobyerno nga wala sang palamugnan. Wala sang trabaho, may dako ang unemployment rate naton sa pungsod Pilipinas. Dako ang unemployment rate kay dako man ang incompetent sa trabaho. Kay dako man ang porsyento nga wala makatapos kay nagsagad to siya ka sagad to siya kasangit to siya sa kun dinto yang panghigaron nga gainom-inom. Why siya tayo yun sa pag-eskwela kay damo pa siya sa mga side trip, damo pa siya ginahapitan nga barkada. Igo sa nakamulalong ang iban tuya nakatapos na dugay na nakaubra siya way yapong kaubra. Way sa kaubra wala sa kaubra wala man sa tinapusan. Way man sa training kay ti inaanad yang patawhay lang mo. Ti paano ka makakita sa ubra magsubong sina? No? Hindi kay makakita sa ubra. Pero kung kumplito, kaya kung kumplito sa bakuna, kumplito sa credentials, pag siya may jobs fair to, dahil mo kabitbit sa imong diploma, sa imong transcript of records,
application kuan mo ang dako dan imo chance nga mabaton kaya kag sa kadamo sa inyo nga mag-apply da kung di kaya kumplito sang imo nga panabang kumplito kaya sa panakot kung sa luto pa kundi ikaw ang pinaka sabruso ikaw ang makuha dayon. Ano nang report sa Piak Linya Bumbo Carla May Defensor, please come in. Bombadan. Go ahead. Bombadan. Go ahead. Yes, na Bombadan. Live kita Trisubong sa SM City. Subong sa medyo magalugahod diri Bombadan no bangod nga mayari diri sa nagapatigayon sa live nga concert Bombadan no kon panglingaw-lingaw sa aton sini nga mga kauturan diri no sa may SM City nga nagapila para mag-apply Bombadan sa Subong mayara na sang 104 ka mga persons o kung mga empleyado na nga on the spot hired sa Subong nga hapon na Bombadan KP 11th 124th Independence Day Subong nga adlaw Bombadan kag madamo man sa mga kampanya ang nagapatigayon sa hiring o kung diri no nagtingob diri job fair Bombadan diri sa may area sang SM Bombadan. So bali 104 direct hire. Yes. Magsiling ka nga direct hire pag-apply nila dira pwede na sila dito sugod ubra. Yes, sa Bombadan na gidini sila no hard na gidini sila sa pag-apply nila sa Subong adlaw sumayo gid Bombadan no kay pinaka 104. So lucky gid ang 104 nga ni nga na on the spot hired sa Subong nga hapon diri sa may SM City 104 applicants ang direct hired sa Bombadan. Okay, sige tinagapadayon pa da Subong. Yes, sa Bombadan kag mayari diri ka mga pila ka mga companies man nga nag-stop na sa pag-hire Bombadan and then pero lang tawon naton sa gihapon madamo giga sa gihapon ang open pa nga nagapang-hire sa Subong nga hapon Bombadan. Okay, sige. Ano kadamo ang mga nagpila dira may data ka kung ano kadamo ang nagpila sa ang ining 104 ka mga direct hired bali pila ni ka porsyento ayan sa actual kag total nga nagpila dira? Sa Subong nga Bombadan wala pa kita data no kung pila ka bilog gid ka mga aplikante ang nagpadulong kag pangita sa ila sini nga obra diri sa may SM City. So far sa aton sini nga nakita diri Bombadan for sure sobra sa 500 ang nagpadulong diri para magpangita sa ila sini nga obra Bombadan sila kili ang 104 applicants ang na-hired Bombadan. Sa mga nagapila dira nga mga aplikante, ano mga age bracket dira? May mga laban na may edad na or laban ng hubin pa, mga bataon pa? So makita diri nato na Bombadan kalabanan gid sa mga hubin gid ya Bombadan no ang pilila kag nagapangita sa Subong nga mga tinion sa ila sini nga obra. So mayra man iba na makita diri nato nga yara na sa 30s sa Bombadan. 30s to 35 years old ang diri nga ibang taging nga nag-apply Bombadan pero kalabanan naton diri nga makita mga pamatanon gid Bombadan. Di ko maglapaw ka na abi 30 kalabanan ng mga kumpanya daw ay na nag-hire kung lapaw na 30 ang edad mo. Yes. So Bombadan si Mara pag siguro iba nga lakili nga mapaton Bombadan no. Bisan pa nga lapaw na rin sila sa 30 Bombadan. Magluwas na gila siguro kung ang trabaho mo pamanday. Siguro gid Bombadan kag kung gid Bombadan no kung kaya pag sa imo sini ang alawas kag physically fit ka pa mag-obra Bombadan. Kay kung ako ya kumpanya mas dito kaya sa hubin pa kay kwan pa ni ining wala labot yang lawig pag yang tinuig nga makatrabaho daw madali mo patudluan kung gisa kung mga gurama na daw kabudlay tudluan. Abogit ka ni Bombadan no pero di man sa naging bias kita pero inaya actual bla yang mo yang personal encounter bla permiaw. Abogit ni Bombadan no pero sa gihapon na kung kaya pag sa gihapon na Bombadan pero ate balik kita diri sa sitwasyon
ati mabada ng ibang direct ano na inis na no nagpauli kasi gusto nila nga pag-applyan yung mga kumpanya is close na wala na diri bambada ano na inis sila no nag-stop na inis sila sa pag-hire pero sa gihapon may chance na gid nila sila sa ibang saging nga mga kumpanya bambadan nga open pa sa subong nga mga tinion bambadan. Kita dira nag-participate man, madamo man sa mga nag-apply. Yes, sa bambadan no. So ibalon ini naton na duwe-dugay kung pila gi kabilog ang aton siniman nga o kung pila ka mga aplikante ang padulong man diri sa ato na bambadan. Bagluwas sa sining 104 nga direct hired. May ara pagid sa mga aplikante nga for interview. Yes, sa bambadan no. May ari pa damo pagid kita may makita diri nga ginapang interview sa bambadan ginapang kuha sa ila sini nga mga detalye o na ila sini nga mga identities sa bambadan ay bandiri ginapang interview sa subong nga mga tinion. So sa subong ang dole bambadan hindi pagid makatagid sa exact o na data no bisan initial hindi pa ini sila makatag bangod niya padayon ay ila sini nga pag-gather sang data sa bambadan. Okay, sige. Mga sa imo nga pagbulubanta bumbukala mga anong oras na ka matapos kay subong nga pasado na alas 5 do damo pa sa mga nagapila da. Amo gid gani bambada no. So siguro mga malabutan ini guro alas 6 sa babadan kay kaluoy man sa mga aton sini nga mga kauturan nga naghingagaw pag nagpadulong pa diri para mag-apply siguro mga sabitan ko mga until 6 PM pa siguro bambada no ang bas andiri na lang gid nga mga nakasulod sa area o kung sa mga tables diri bala bambadan amo na lang giniin sila siguro ang ginhatagan some chance na maka-apply bambadan. So bambadan as of subong nga mga tinion 5 PM may ara nakita ya 16 applicants bambadan no nga nakuha nga mga aplikante bambadan. Sa ano na sa ato na? Yes bambadan. 16 applicants. 16 bambadan. 16. Yes bambadan. Ati very good no at least mayo mangili ko may mga jobs fair kay may mga galulusot man yung mga aplikante. Amo gid gani bambadan no tikag sana inilayang nga maka pang-apply gid bambadan nga for example nakapasa na sila sa isa pwede pa gid sila yung makapasa sa isa bambadan kiti kung hindi sila palarin sa isa kung hindi sila mapalad sa isa ka kumpanya mapalad sila sa isa pagig ka kumpanya bambadan. Sige salamat gid Bumukarla. Yes, bambadan. Amoy ng report, country. Bumukarla? Yes, bambadan. May isa ka pa ka-report da, i-diretso na lang abi, may itong police report. Yes, bambadan. So, isa ka nagluntad nga robbery incident. Kag, anakuhaan, inisang shabu sa may area sa EB Magalona. Bambadan, sa may Purok, Lagarian, Barangay 3 sa poblasyon EB Magalona. Nagwas accidental. Ang suspitsado diri, ang mga kilala kay John Nino Dumdumaya. Single ino siya, pag-residente sa nasambit nga lugar bambadan. So sa initial investigasyon sa mga kapulisan, sunukan Police Captain Eric Toronila, ang ini nga suspetsado mabadan gimbanggaan ang 67 years old nga lalaki ginaaligan na ginkuhaan ni ini nga 67 years old sang 10,000 pesos nga kwarta bambadan. Ini bambadan ni siya ginaot pa ini gani nga suspetsado pero sa gilayon nadakpan ini siya kagindala sa EB Magalona Municipal Police Station bambadan. So ang itadiri ka ginahimo sa aton sini nga mga kapulisan bambadan ginarikisahan ini no. So nakuhaan ini siya sa illegal nga droga bambadan nga nagabugat 9 grams kag nagabalor 6,120 pesos bambadan. So subong ari na ini siya sa kustodiya sa EB Magalona Municipal Police Station for proper disposition. So bambadan pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Captain Eric Doronila. Sir, paano ni nagluntad ini nga robbery incident dara sa may barangay poblasyon 3, sir? Actually, ma'am, may nag-appear sa police station ang complainant nato na then immediately nag-responde ang kapulisan naton. Actually, may nilagsanay pa ni natabo. Okay. Nagkinukutay pa ni kay ginmab ni siya ginmab ang suspect naton sa mga bystander. Actually, may mga injury ni siya na sustain. Amo to pag sa pin down siya sa pulis na corresponde gindala na sa diretso sa station kay medyo hindi safe sa area. Dito nang isa sa pinaka-SOP naton pag abot na sa station gakanta kita sang bodily search. Okay. So dito na kitaan tong ang na-recover sa iya.
may improvised tutor kag katong duha ka sa siya. Suspected nato na shabu. Okay. Okay. So sir, ano niya sir ang nakuha niya sir sa iya siniging kawatan? Allegedly, ma'am, based sa reklamo sa complainant nato, worth 10,000 daw, pero amo na wala kami recovery sa iya sa amount na ginadeclare sa complainant. So ang mahimo, ang matabo, mag-file gid kami gyapon sang complaint nga robbery kagatong separate na sa RA 9165. Depende na sa prosecutor kung paano nila i-weigh. I-evaluate pa man na nila. Yes sir. So bali sir nagatindugon lang niya sir ang biktima kag ginagawan ini siya sa suspetsado. Gibanggaan mo according sa iya. Okay. Banggaan siya. Sa subong ati ini sir ang suspetsado pagapa sa kaana ini isang kaso. Yes ma'am, file na to sang complaint first hour was kay wala pa man start ang counting sa reglementary period naton. Then amo na i-file na mo na initial istorya na mga may sa prosecutor's office. Ipa-file magid nila yang sa robbery then i-evaluate pa man nila. Yes sir. So ini suspetsado sir. Ari ini sa inyo sini nga drug list. Okay. Yes, Babadan, ini Babadan na suspetsado ginamonitor pa ini sa aton sini nga mga kapulisan pero newly identified ini nga suspetsado Babadan. May mga newly identified kag posible mga bag-ulang nagsugod-sugod man sa amo nga trabaho. Namogi gani abang Babadan no tinaka-gather man sa information ng mga kapulisan sa Idi Megalo Municipal Police Station ngayon nga suspetsado naga-engage man sa illegal nga droga pero ini giga monitor pa kung tani sa ato sini nga mga kapulisan pero ini siya gilayon man nga ako na ini siya nadakpan na abang Babadan bangod nga may ginbanggaan ini siya kag ligal nga ginkawatan pero wala ni sa may nakuha sa iya nga kwarta abang Babadan pero nakuhaan ini siya sang illegal nga droga abang Babadan. Okay, sige. So sa mga wala pa na nag-engage, hindi na ito paminsan mag-engage pa. Kay bisan sa ano nga pagi bumbukan la, maging sa drug by bus operation man or na-timingan lang, sa gyapon maglabot ang tion nga magkaladakpan gid kamo. Amoged, sakto gid pa ba no kay tingaton sini nga mga pulisan wala man sa nagauntat nga naga-monitor sa mga naga-engage sa illegal nga droga abang Babadan. Sige. Yes, sa pamadan ditugang ko lang ni sa kahaking incident ang nagluntad sa area sa Morsha. Ako sa din sa kalalaki ang Pilason Bombadan no nagluntad din sa may Lanet Street Canlaon View Subdivision Barangay Blumentritt Morsha Negros Occidental. Ang suspetsado diri ang magkikilala kay Archie Muhares, 58 anyos, nagresidente sa Lot 54 Lawaan Street Canlaon View Subdivision Barangay Blumentritt Morsha Negros Occidental. Ang biktima diri ang magkikilala kay Rodolfo Relos, 53 anyos, residente sa Lanet Street, Canlaon View, Subdivision Barangay Blumentritt, Negros Occidental, Bambadan. So sa initial investigasyon sa mga kapulisan, ang biktima kagasuspetsado nagainom-inom ini Bambadan sa ila sini nga amigo sa may Canlaon View Subdivision. Kag may nagluntad nga paglalisanay, may argumento ini nga nagluntad Bambadan sa ang suspetsado nagpauli ini kag nagbuhat ang iya sini nga bolo kag ginlaot ang biktima kag buno kun ginlabo Bambadan so naiguan ang biktima sa ulo kag sa iya sini nga nawala nga kamot Bambadan so sa gilayon ang biktima gindala sa Morsha Health Unit kag transfer diri sa syudad sa Bacolod for proper medication Bambadan so suspetsado nadakpan may ini siya kag ari ini sa subong sa kustodiya sa Morsha Municipal Police Station for proper disposition Bambadan. Sige. Yes, sa Bambadan na may nag-report sa gikan sa patrol ini si Bombo Carlameda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ng Sisa Tabrol na buwan sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla May Defensor. 22 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Diri sa pungsod Pilipinas, may pinakauna kita nga babayi nga himuon nga National Security Advisor, Bumbulito. National Security Advisor, pinakauna nga babayi. Dito gali sa North Korea, may pinakauna nga babayi man sila ho. Nga himuon Foreign Minister sa North Korea. Daw kaginanunsya na karon mga kabiyanan ang pinakauna nga babayi nga mangin Foreign Minister
amo ni siya ang isa sa nagapanguna sa nuclear isa ini siya sa mga nagapanguna nga nuclear negotiator bilang manginuna man nga babayi nga foreign minister sa nga mga pungsod. Kag ini ang sa tunga sa mga pagpaandam gikan sa Estados Unidos nga nagapreparar karon ang nagapanghanda karon ang Pyongyang nga magpatigayon sang nuclear test. Ang career diplomat nga si Choi Son-hoy ukon mag-pronounce ni Chi San-hai ang ukon Chi Chan-hee ang tawag karon ukon ginhingadlan karon sa isa ka plenary meeting sang Central Committee sang Workers Party nga ginapamunuan man ni North Korean leader nga si Kim Jong-un. Ang iya sining appointment ang gin-timing gid sa tion sang tensyon sa North Korean peninsula samtang ang North Korea ang agresibo nga gin pabakod ang ila sining nga programa sa weapons testing bilang pag hindi pagsunod sa mga silot o kung pinalidad kagin patuman mga kabiyanan sang United Nations. Sa itong nagligad nga adlaw sang Martes, nagligad si Simana, nagpaandam si US Special Representative for North Korea Policy Song Kim na nagapati ang Washington nga nagapanganda karon ang North Korea nga magpatigayon si kapito nga nuclear test nga amo ni pinakauna naman amo ni ang ginsuguran nila nga mga nuclear testing sa tong 2017 nga grabe to nga kontrobersyal, grabe tong pagpugong pero daw sa kwan lang pawala lang si Kim Jong-un nga kuno abi daw kulbaan man siya sa mga pagpamahog sang Amerika sa Estados Unidos pero gali kay daw ginsaywar niya lang to nga daw kuno abi daw tahap man siya kag ginuntat niya ang nuclear testing. Pero sa likod gali si Banwa, do nagakadlaw lang buli ni Kim Jong-un sa mga pagpaandam sang United Nations kay subong man sang Estados Unidos. Kay sugod sa tong 2017 una nga nagpatigayon sila sang nuclear test mga kabyanan. Tubtob subong 2022 makapito nagali ka bisis makapito na ka bisis nga nagpatigayon sang nuclear test. Di samtang nga ginpatigayon ang nuclear test mga kabyanan, ang tanan to nga mga pagpamahog wala magtupa. That's why nga si Kim Jong-un daw pamatyagan ko subong iya daw ginakulukan lawan niya lang ni ang mga pagpaandam sa iya bisan pa sang United Nation kay padayon ang ila sini nga nuclear program kag ang iba niya kay ang Amerika daw kasuya kay samtang sila nagapanikal sa ilang mga nuclear program pero daw wala pa sila nakapasundayag base bala kun sa istorya lang ini samtang ang North Korea makapito na kabisis nagda-testing sa ila sini nga sa ila sini mga kabiyanan nga nuclear ila sila nuclear weapon. No, kay ang North Korea hindi sila wise lang pasanyog sa panguma. Siya nga pasanyugunta ang pasanyugunta ang aton nga rice production. Why na sila ang mga pagpasanyog sa mga pagpanguma. Ang ara sa mind yan ni Kim Jong-un, pasanyugon ang ilang nga mga armamento, no? Pasanyugon ang ilang nga mga armamento para nga maikasarang ini sila sa pagpatigayon sa opensiba kaya depensiba Manila kaya kung sino to yung pungsod nga magana anak nga magdaog-daog sila masing hops nugay kamo daog-daog sa North Korea kay kabi bala may mga ang amon nga arsenal ang amon nga weaponry hindi niya ninyo mabangbang basi ang sugid-sugid nila ng nuclear weapon nila way pa sila ka-testing amon niya kapido ka bisis na nagya-testing sa nuclear weapon amon
Hindi ka ni gusto ang North Korea nga magpabulig sa United Nations kay kung i-reported may ara kuno to sa mga tigulutom sila to pungsod. Kay daw way na kwarta North Korea kay ginubos niya gasto para sa ilang nga weapon system. Hindi magkuha siya si Kim Jong-un niya hindi mayari pa kami di yapon makaon. Hindi ka mo diyan magpadala sa pagkaon di. Ayo. Hindi niya na mapatod ang paminsaron mga kabiyanan ni Kim Jong-un. Kung mairitar si Kim Jong-un kag halimbawa subong ya daw kuando ka mahalagid sa gasolina siya daw nagabatyag na pati ang North Korea siya paluparan tayo nuclear weapon ang kuana yung Russia ay parang inalo istorya na ni kaya niya mo maghihambal sina amo naging ulo istorya ta pero amo ni siya kay tungod nga kaya nila mo magsiling ops Amerikano kay gani kamusang pa sila buti sa amo na basi paluparan ko kamusang missile nga may nuclear warhead bla kag ipusdaktos nyo pungsod kag basi magkalatunaw ang bugos nyo blang kakatawhan. That's why gani banwa kumadumduman sa sininggira sang Russia kag Ukraine antes to nag-ibual ang gira nga ginlusob sang Russia ang Ukraine grabe man to pasalig sa Amerika pasalig nga taga lumapaw man although nga may nagabot man nga ayuda pero hindi gali makapatigayon sa opensiba ang Amerika kay pandaman ang Russia ops nugay kamo intra diri amon blan ni affair basi karon tingin mo sa Amerika siya mapadala na to sa mga kuan mga armaments nato na mga missile padala na to sa kuan sa Ukraine pero hindi tayo magpadala sa mga soldado atras gani ayan pa nga si ang Russia gani way pasang may panikal gini sa ilang nuclear weaponry samtang North Korea ang Russia mga missile sila nga mga long range pero wala pa sila sa mga warheads siguro na yang warheads nga nuclear bomb o kon nuclear weapon abe samtang North Korea may ara niya mo makapito na kabisis banwa nga nagpatigayon sa ila sini nga testing kag siling ni siguro sa paminsaron ni Kim Jong-un siya nugay na nagani Amerika ya way man hambal lang ka mong hambal way makamuka dos ni samon wala na kita banwa sa nagakigong oras diri sa ato na pagpangalagad sa Palatuntunan Bombo Report Sunday edition of the kita karon sa Palatuntunan Bombo Harana kag iban pa upod sige po sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan mga pinalangga ako nga mga abyan sa kahanginan kagyari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Ako sa gihapon ng inyo abyan sa sining aton programa, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagkaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Hura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Welcome kag maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, libing hinigugma nga mga kauturan, si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo abyan sa kahanginan. Upod naton si Sister Ninia, kag subong man ang tanan naton nga mga miyembro, ang tanan naton nga dramatista, most especially kamo mismo iya nagasuportar sang aton nga programa paagi sa pagpadala sa inyo nga sulat sa aton ang pamilya karon. So maayo gid nga pagpamati kag panamyaw namon sa inyo ilabi na gid sa sini nga istasyon.
Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Ilabi na gid ang tagsa nga nagapamati sa sini nga programa kada semana. Upod kay Anita kag sa iya bugos nga pamilya, mga muyo kita. Umahigugmaon nga Dios namon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa panimalay, ang intensyon ni Anita. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sang amon utod nga si Anita. Bendisyon ni ang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo pagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Anita sang iya palaligban nga gindangop man diri sa aton programa paagi sa isa ka drama. Paghahatagan dayon ini sang panugdaon ni Father Francis. Tawga lang ako kay Anita. Balo na, kag may duha ka bata. Si Emily kag Doris. Napatay ang akon bana sang temprano pa. Kag wala ko giginlauman nga ma-inlove pa ako kay Sammy nga bata pa sang sa akon. Sa pagsugod ko gid. Mama na kaliwat. Hindi man lang nga malipayon man kita nga tatlo. Oo man ma. Hindi na lang bala magpamana liwat ho. Mga anak, sa subong, hindi pa ninyo ako mahangpan. Apang sa pila ka adlaw, maintindihan gid ninyo ang tanan. Sige na bala ma. Hindi ka na lang bala magpamana. Ay, mga anak, mabuot man si Sammy ah. Siya ang magatindog sa inyo bilang inyo ikaduha nga amay. Wala gid sang nahimo ang akon duha ka anak. Nag-asawahay gid kami ni Sammy. Kag nag-istar siya upod sa amon balay. Kag amat-amat man nga nakita sang akon mga anak ang tunay nga batasan ni Sammy. Sa pagpadayon ko, amo na siniihatag mo sa akong nga kwarta? Kay balo ka na gid nga nga masakit ang akong iloy. Sammy, amo lang inang kwarta ko. Tungod kinahanglan man abi sa mga anak kong iban. Sige lang. Mana ka na balaan ko nga amo lang gali sining mahatag mo sa akong nga kwarta? Malakat ako Kag kung hindi gani ko makapauli, hindi na ko pagpagitaa ha. Mangita pa ko sa kwarta. Ati, sige. Pero hindi na lang pala maglakat. Tagaan ko ikaw sa duga nga kwarta. Matuod nang? Wala na sang unod ang bangpok ni Mama? Oo, Emily. Ginobos giniya. Ginhatag siguro niya sa lalaki nga to. Siling ko na gani eh. Kwarta lang ang ginalagas ng lalaki ngayon na. Gold digger gina. Wala pa siya sa trabaho. Tas noon, gapasagod lang siya diri sa balay. Ma, may isugid kami sa imo. Si Sammy bala, may kaupod niya iba niya babae. Matuod din na, ma. Nakita gid na mo ni Emily. Basi kung babae niya ato. Hindi. Hindi mga anak. Kag hindi ako magpatis na. Basi kung kilala lang niya ato.
Sami, matuod ba lang nga may babayi ka? Matuod ba la ina? Hindi niya matuod ah. Sino nagsugid sa imo aw? Ginapapanilagan ko ikaw. Abi magsugid ka na lang sa matuod. Oo ah. May ginapuyo ako ka babae. Kag mas bata sa imo. Bata pa ako, kundi siyempre mangita man ako sa bata man eh. Ano, habi kay gurang ka na eh. Ano? Kung magsubong sina, mabulag ako sa imo, Sami. Ginhimo mo lang gali ako nga manugsagod sa imo? Wala kasing kuya. Kasado ka ba na sa akon? Kasal kita. Gani wala ka sa may mahimo. Padre, amo ining akon problema karon. Kung paano ako makabulag sa akon bana. Ang matuod, wala gid man siya sang paghigugma sa akon. Kundi luyag lang niya nga magpasagod kag kwartahan ako. Ano ba lang akon himuon, Padre? Hulaton ko gid ang imo panugdaon. Madamo gid nga salamat. Ang tagpasakop, Anita. Karon nga adlaw, akon nga ginpili ang sulat sang isa ka byuda nga may duha ka bilog nga kabataan kag subong man ang iya nga palaligban man nahanungod sa iya second round nga paghigugma kag diri nagsugod sang magdesisyon siya nga magpamanaliwat. Ang aton nga tagpadala sang aton nga kasaysayan kag sulat karon nga adlaw amo si Anita. Kag sa iya nga sulat kag inyo man ginpamatian bag-o gid lamang nga ang iya ikaduha nga ginpili nga mangin bana ka ikaduha nga amay sang iya duha ka kabataan huben sang sa iya. Si Sami ang iya nga ngalan. Kag iya man nga ginpromesa sa iyang mga kabataan nga siya amo ang magatindog nga ila ikaduha nga ginikanan. Labing hinigugma nga mga kauturan, sa masami ang aton nga tradisyon nga mga Pilipino nga ang mga ginikanan ang may say, either ang tatay o kunananay, most especially ang mga tatay ang magahimo sang desisyon sa ilang nga panimalay kag sa ilang nga kabuhi. Apang sa patag iya sang pangabuhi kag paghigugma subongan pag-asaway, may mga kahigayunan nga sa diin, may mga butang nga nagaupang para sa malipayon nga direction kay ang goal sang aton nga pagbaton sini nga estado amo ang kalipay. Ti pareho sa amon nga reliyoso, no? Ako pare sa akon nga pare. Pareho kay Sister Ninia kay sa mga madris naton nga ang nagsabat kami sang panawagan sang Dios. Ilabi na gid ang bokasyon. Una, dapat gid naton paminsaron kag dapat gid naton nga intindihon nga ang nagkalain-lain nga sahi sang aton nga pagpili, sang aton nga obra sa aton nga pangabuhi, ilabi na gid ang panawagan sang Dios, amo ang bokasyon. Either ang pagkapari, ang pagkamadre, ang pagkareliyoso, kag bisan gani ang bokasyon sa pagkaginikanan sa pag-asawahay. Apang aton nga na-experiensyahan nga madamo sang mga pag-updanay sang mag-asawa nga hindi successful o kung hindi malipayon ang ilang nga pag-updanay. Bangod kay may kulang diri ang pundasyon kag ang paghigugma. So sa sining aton iya nga sulat karon, pangabaygid ang duha ka kabataan ni Anita, no? Nga hindi na siya kuntani magpamanaliwat. O kung sila nay, hindi ka na magpamanaliwat kuntani, no? Ti gusto mo gid iya Anita nga magpamana ikaw. Kagin siling nimo mas hoben si Sami. Kag mo man naging hambalan ang imo nga kabataan Anita nga subong hindi pa ninyo maintindihan kun nga nga luyag ako nga magpamana liwat. Anita, ano ang buot mo sing ganon nga hindi nila maintindihan? Posible sa lanubo nila nga panghuna-huna kag pangidadon, wa isla ka panghuna-huna ya kung sino yang imo nga mangin kaupod sa pangabuhi o kon ang imo nga mangin
kara upod sa pagpasan sang kabudlayan sang pangabuhi sa sulod sang panimalay. Kag ang tinaga nga siling mo Anita nga hindi pa ninyo maintindihan ini subong. Pero subong, naintindihan na gid sang kabataan ang resulta sang imo nga desisyon, Anita. Te gintuman mo, ginsunod mo gid yaya ang imo iya nga desisyon nga mamana ikaw liwat. Diretso mo ina, apang. Ginpili mo ang isa ka huben sang sa imo. Ti ano ang natabo karon, no? So, nagapangayo ikaw subong sang akon nga mahatag sa imo nga laygay o kung akon man nga ideya kung ano ang pangatubang nimo sinitanan. Gani samtang ginsaysay nimo ang ang imo nga kasaysayan nga siling nimo mas huben ang imo iya nga ginpamana nga nagbulo sa imo nga bana. Nadumduman ko Anita ang isa bala ka kanta sang gugma sa mga tigulang ha nga nagasiling dira sa ikaduha nga bahin. Ay inday sang pagkabati ko, ginakagunan kasang balo, ang linugaw sa baba ko, nahimo gid nga kalo-kalo. Anita, ina ang gugma sang mga tigulang, daw sa igi nga nagakamang, bisan anhon mo sang tikwang, gakapyot gid sa kabataan. Anita, ina ang ako nadumduman nga ihatag sa imo nga kanta. Nga nagkapyot kagid sa bata sang sa imo. Tanawa na, way ikaw makahibalo, nga ginaloiban ka na sang imo huben nga ginpamana. Kag tanawa na karon, no? Isa ka bes nagpangayo sa imo sang kwarta. Kag pagkatapos nagamasakit ang iya nga iloy. Ti karon kay ang imo man nga kwarta iya ti ginapreparar man nimo sa inyo pangabuhi, sa imo kabataan. Kag pagkatapos iya, ang bana mo iya sa imo masalig sa nagamasakit niya nga iloy. Kay suno sa imo nga sulat Anita, nga tiway sa obra, tamara, nagapasagod, and so on, and so forth pagid. Ti amo ina karon nga ti nangayo sa imo kwarta, ti ginrason nimo nga ti ginabulo balansi sa kabataan, sa galaston, sa panimalay, ti tanawa na karon. Kun hindi ka maghatag, malakat ako, mangita ako sang kwarta, no? Amo na sila nimo. Kag hindi ka na magpaabot nga mabalik pa ako diri liwat. Abaw sus ini Anita, nahadlo ka man nga hindi magbalik ang imo bana, no? Ti ara karon kay imo pagid spoiled. Hindi ka na maglakat, ti tugangan ko na lang ang kwarta. Siling mo primero Anita, iya nga para sa kabataan mo, para sa boss damlag, imo nga kun sa mga tigulang ginaminer-miner mo lang ang kwarta, kung ginabudget pa kung sa aton sa in English ang kwarta, agon nga makaigo initanan. O nano ina karon nga diskubrihan pa sang imo kabataan, way naunod ang imo nga bankbook. Way naunod ang tanan. Nga Anita, imo nga gina-withdraw ka ginhatag sa imo nga bana? Kag karon ari karon kay nakita pa sang kabataan mo kag sa iban pagid nga ang bana mo may upod-upod pagid nga hubin. Tanawa na karon Anita. No? Primero hindi pa siya mag-ako. Ti ginako gid man ang siling niya, "Hoo, may hubin ako nga asawa kay gurang ka na." Mangita man ako sang hubin. Ti Anita, ano karon ang siling nimo karon? Ti nagdesisyon ikaw nga mabulagay? Apang ginpahog ikaw ni Sami nga hindi siya magbulag sa imo kay kasal ka mo? Anong imo nga buhaton? Siling mo, Anita, nga pangabay sa akon nga inugtugda ko sa imo subong sa imo nga sulat. Anita, una gid, ano ang tuyo ni Sami sa pagpangasawa sa imo kay nagwa sa iya baba nga gurang ikaw? Agod buhaton ikaw niya nga sugar mommy? Gatasan? Kay may kwarta ikaw? Ginpangasawa ka niya? Agod may kuhaan sa sing kwarta kag sa iya pasagod lang? Ti amo ina nga Anita,
Amo ina ang imo nga ginsiling. Ngati wala pagigugma sa akon si Sami. Ti ara mo lang gali. Kuno ay sa sing paghigugma sa imo, ano ang toyo niya? Ngagin pangasawa ka, imo kwarta, kay nakabalo siya. Nga may ara ka nga jutay nga sinuptan. Apang ti anon mo na karon, ha, Anita? Love is a many splendor thing. Bulag bala, Anita, ang paghigugma? Bulag bala ang paghigugma sang isa ka tigulang o kung may edad na? Kung magpangasawa o kung magpangasawa o kung magpamana man siya, kung lalaki o kung babae siya sa hubin? May ara na kung kisa hurubato nga ti may asawa ako pero nanay ko, tiya ko, tita ko, kagamo na. No? Kagamo inang natabo sa imo, Anita. Ti ang pamahog sa imo subong ni Sami, nga ti kasal ka mo. Anita, ang kasal kag ang pag-asawahay ang iya iya nga padulungan amo ang kalipay. Even though there is no perfect husband and perfect wife. Pero kung tani iya ang dalangpan, ang padulungan sang pag-asawahay amo ang pagigugma. Kag kalipay. Ti karon kay siling mo, Anita, waay sim pagigugma sa imo ang imo nga bana. Nga hubin. Kag may ara na siya nga upod liwat. Ti it is impossible nga hindi ka magbulag sa iya. Bulag eh. Nga hindi ka mabuhi, Anita, kuno ay siya. No? Basi kung nakasal ikaw sa iya, no? Ti kung may edad ka na iya, huwag ka naman guro iya guro plano pag ijayot nga mamana kaliwat no? Pero si iya hubin, basi nagaplano siya magpakasal, ti problema na niya sa ulihi sa iya kaugalimon sa imo, kay ti ikaw iya kuno ay kagana na mamana liwat, ti siya iya mga asawa pa na siya liwat. Ti kung nagpakasal siya, ti ano pagpakasal niya kay nagkasal sa imo. Pero may remedyo ina iya Anita. Kabudlay subong mag-anol sang kasal kay from the very start nga daan may impedimento nga daan. Ginpangaluyagan kagid bala, Anita, ni Sami nga ining hobin nga imo nga ginpamana o kung ikaw lang iya ang introduce sa imo kaugalingon sa iya ka nagpanami-inami sa iya. No? O kung base nahidlaw ka lang sa ginatawag nga bana o kung pagigugma. Hambalon tanagid lang iya straight ka klaro. Amo man ini ang mga leksyon para sa tanan, no? Sa mga balo, sa mga asawa o kung sa bana. May mga bana man kung kisa nga ti luyag magpalangasawa apang ang upang amo ang ila nga mga kabataan. Kung magsiling ka, Anita, nga hindi pa ninyo maintindihan ang akon ginahambal sa inyo subong sa ang hambal mo sa mga kabataan. Amo man ina mahambal ko sa mga kabataan kung kisa. Hindi ninyo mahatag sa inyo amay nga balo o kung sa inyo iloy nga balo ang ila kinahanglanon. Nga kinanglanon nila ang kaupod sa ila pangabuhi. Kinanglanon man nila ang kalipay sa ila ulihi nga mga tinuig nga nabilin sa ila nga pagsinalayo. Kung tani, insindiho naton ini. Ugaling lang ang akon man nga masiling sa mga may edad na, mga balo nga magpangasawa o kung magpalaman na, ang inyo bala pilion, magaunong sa inyo tubtob sa katubtuban? Kay ang kalabanan nga ginapili sa mga balo, mga hubin, nga kadamo sa mga hubin, nga nagakapyot sa mga tigula nga mga balo, bangod sang 3 kaim, matanda, mayaman, at madaling mamatay. Ti amo ina man mga elemento nga nagakatabo sini. Ti ara sa imo, Anita, ang desisyon. Ginapahog ikaw subong ni Sami nga kasal ka mo, hindi inaupang agud bulagan mo siya. Bulagi. Hindi ko gusto tani nga mag-asawa, magbulagay, pero ang nakita ako subong iya sa sa sitwasyon mo kinahanglanon gid. Kag hindi man ko gusto nga magbulagay kung tani ang mag-asawa, pero may mga elemento kag impedimento nga sa diin nagapatunga nga daan subong pa lang kay nga daan ginapahog kaniya nga hindi magbulag sa iya bangod nagakilala sa gyapon nga imo siya bana kag pagkatapos way siya obra nagapasagod lang siya sa imo. Sa in English nga term, parasite siya. Daw linta siya nga nagasuyop sang dugo. Daw utol siya
nga nagatapik sa ido o kon sa kuring o kon sa diin di nga karabaw nga mabuhi lang agud magsuyop sang dugo kag pagkaon sa iban. Kag amo ina si Sammy, Anita. Kung gusto mo abogado, ano ang imo karon ibayad sa abogado sa annulment sa inyo kasal? Pero para sa ako niya, Anita, tigulang ka na, maedad ka na, bulagi. Kaya nga duha ka elemento, sakramento sa pag-asawahay, nga sa diin dapat gidperme nga obserbahan sa mga mag-asawa. Number 1 is procreation. Nakabata ka mo, Anita, sanghubin mo, wala. Second, infidelity. Hindi tampad. Now, ining duwa, waay makita sa inyong pag-ubdanay ni Sammy. Kaya ang ikaduha, infidelity, likom sa imo kay tigulang ka na, may hubin siya nga ginapuyo-puyo subong. Ina ang mangin impedimento kung nga pwede ikaw makahimo sang tikang agod bulagan siya. Kung may bata, sila nga duwa sang hubin nga ina, I think, amo na ina pagid ang rason nga ti maakusar mo siya nga sa diin nangin hindi sa tampad sa inyong pag-asaway. Hindi magpalibog, Anita. Sagura ang duwa mo kabilog nga bata, kag subong man buhi sila. Way ka na kwarta, kung may pensyon ka, tipigi na nga pensions para sa duwa mo kabataan, hindi para kay Sammy. Kay hindi ina conjugal property ninyo nga mag-asawa. Imo ina kinabudlayan, imo ina pensyon, nagapasagod lang siya, kagwaay siya labot dira. Kung tagaan mo siya, hilway ka. Kung hindi mo siya pagtagaan, imo na ina iya nga desisyon. Galing ang silingon sa imo, Anita. Hindi ko gusto nga magbulagay ka mo, apang ang duha ka elemento ara kay Sammy nga ginabuhat kontra sa imo, ang ginatawag nga naton nga procreations. Way ka mo nakabata, kay tigulang ka na. Second is infidelity. Hindi siya tampad, kay may iba na siya ginaupod nga hubin pareho man sa iya. So leksyon ini, mga balo nga mahilig sa mga huben, no? Ari ang istorya ni Anita. Kabay nga leksyon ini para sa inyo tanan, kakabay pa nga sa gihapon manginhanda kamo sa pag-atubang sa kamatuuran nga ang pag-asawahay hindi lang kay bed of roses adlaw-adlaw. Sa inyo tanan, si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo abyan sa kanginan nagapaalam sa inyo, pod naton sa kay Sister Ninia kag sa tanan nga katapos sininga istasyon. Sa aton nga pagkita na liwat, may God bless us all. Madamo gid nga salamat, Anita, sa pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa. Kabay nga ang mga panugdaon kag panghangkat sa imo ni Father Francis, imo gidalon sa imo pagampo kag pagbinagbinag sa imo sitwasyon sa siningation. Kabay pa nga makita mo ang kasanag nga amo ang magagiya sa imo sa paghimo sang una nga tikang agud maangkon nimo ang kabuhi nga may katawhayan. Kag akon man ginaampo nga kabay, makita nimo ang matuod nga gugma sa aton Ginoo kag sa mga tawo nga matuod-tuod gid nga nagapalangga sa imo. Kag salamat man Father Francis sa imo panugdaon sa palaligban ni Anita. Dako gid ini nga bulig agud siya magiyahan. Kag sa aton mga tagpalamati, kabay nga may natunan naman kamo nga leksyon sa aton karon nga programa. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Anita, subong man para sa mga pamilya nga nagaatubang sang dako nga palaligban sa sini nga tion. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya,
kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga matag palamati kag tagdumalahan sa sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tugtog na laan na kita diri mga abyan kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa Ang Pamilya Karon sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras ay netid sa inyo ng Pure Foods Tender Juicy Hotdog. Pinaka-tender, pinaka-juicy, pinaka-masarap. Kids, kantel. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pagbuwis ng buhay ng ating mga bayani, ating nakamit ang ating kalayaan. Ating gunitain ang pagdeklara ng ating kalayaan noong June 12, 1898 sa Kawit, Cavite. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa gabi. Mayang gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Yari na nga muna pagdulong sa inyo sa mga panibag-o, mainit yan nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 12 sa bulan na sang Hunyo sa 2022 sa aton tanan nga mga Pilipino. Happy 124th Independence Day! Kagaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, Salvador Panelo nagpanawagan niya unahon ng edukasyon nagod niya maangkon ang matuod nga kahilwayan sa 124th Independence Day celebration sang Bacolod. Governor Lacson ginpahayag nga trabaho sang subong nga henerasyon ang pagprotekta kag magtuon sa maragtas sang pungsod. Negros Occidental Provincial Police Office Director kag Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish may mensahe man para sa 124th Independence Day. Apo sa tuhod ni General Juan Araneta ukon tanuan, liwat nga ginbalikan ang patriotism sang iya lolo. Job fair sang dole kadungan sang 124th Independence Day sa SM City Bacolod. Ginbaha sang madamo nga job seekers. Sa balitaan national, Presidente Rodrigo Duterte nagpanguna sa 124th Independence Day celebration sa Rizal Park. Defense Secretary Delfin Lorenzana hinali nga natumba samtang nagatambong sa 124th Independence Day program sa Rizal Park bangod sa kakulang sa tulog. Phreatic eruption, liwat nga nagluntad sa bulkang Bulusan kay nasang kaagahon. Sa balita international, linibo ka mga US citizen nagpatigan sang rally sa mga dalanon bilang pagpamatok sa asudasod nga gun violence sa Estados Unidos. Mga foreign English teachers sa Hong Kong required na nga magpanumpa sa gobyerno sa syudad agod hindi mapalos sa trabaho. Sa balita sa hinampang most valuable player sa NCAA nga si Renz Abando sang letran magadibo na sa Philippine National Team. Balita sa entertainment, mga shows sang singer nga si Justin Bieber kanselado matapos na paralyze ang katunga sang iya guya bangod sa Ramsay-Hunt syndrome. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang gabi. Kagamuyad to mga kabombo ang aton nga mga headlines. Karoon sa ilo nakita sa mga detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon sa ilo nakita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Panawagan ni Anay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga dapat niya unahon ang paghatag sang pagtamod sa edukasyon sang pungsod agud niya maangkon ang matudtuod niya kahilwayan sa nangin mensahe sini bilang speaker sa 124th Independence Day celebration nga ginpatigan sa Bacolod City Public Plaza kay nasang aga. Suno kay Panelo dapat niya magkalipay ang mga Bacolodnon nga naangkon na naton ang kahilwayan gikan sa pagpakigbato sa mga baganihan sang syudad humalin sa tuig 1898 apang hindi malikawan ang pagpinsar kun matuod ang aton nga kahilwayan karon nga kadamuan sa mga Pilipino ang nakagapos gihapon sa kapigaduhon, korupsyon, kriminalidad kag terorismo apang apisar sa mga maayo nga hinimuan sang administrasyon. Aminado si Panilo nga tubtub kulang sa edukasyon ng mga Pilipino, magasulit-sulit lang ang problema sang Pilipinas. Sunod diri ang matuod nga kahilwayan among pagkahilway gikan sa kakulang sang kaalam. Panugyan sini nga dapat paeskwelahon sang libre ang tanan nga Pilipino. Payag ni Panilo nga apisar may libre nga kolehiyo santo sa data gikan sa Commission on Higher Education o CONCHED, 12% lang sa mga puris of the poor ang naka-avail. 18% ang richest of rich,
Samtang sa 70% amo ang mga middle class sa sosyedad. Ginalantaw sini nga ini ang tugas ang entrance exam nga pisar makalibre dapat gihapon nga ma-maintenar sang grades apang hindi inipata suno kay panelo bango dumalin sang pagkabata. Maayo ng pag-eskwela sa mga mayaman, makaangkot sang tutor kag kumpleto ang mga ini sa pagkaon kag bitamita, suni sa sitwasyon sa mga imol nga ginakulang sa suporta. Gani mas dako ang tsansa sa mga may ikasarang pag-abot sa mga exams. Panugyan sini nga dapat nga sundon ang ginabuhat sang presidente sa Singapore kung sila ang unang ginhimo sa pagpungko amo ang pagsiguro nga tanan ang maedukar. Pinaagi sini mahimo nga mapasaka man ang estado sang Pilipinas. Apang pahanumdum sini nga nagakadapat gihapon nga dumdumon ang patriotismo nga ginbuhat sang aton nga mga baganihan. Hanggat ang samay ng Pilipino hindi nakakarating sa tugatog ng edukasyon, hanggat ang mga Pilipino ay hindi napag-aaral, unless they have not acquired the education, maniwala kayo, ang Pilipinas ay palagi na lang pareho ang problema. Pabalik-balik lang tayo. Ang kabayan sa pagpayag ni former Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Makaligad sang duha ka tuig nga wala sang napatigayon sa selebrasyon sa Independence Day bangod sa COVID-19 pandemic. Kaina sang aga liwat na nga nakapatigayon sang face-to-face 124th Independence Day program ang Negros Occidental Police Provincial Negros Occidental Provincial Government. Ang programa nga ginpatigayon sa Provincial Capital Lagun kag ginpangunahan ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson. So sa gobernador, ang kahilwayan ng isa sa pinakamalahalon nga butang para sa aton nga mga Pilipino. Kung sa diin madamo sa mga Pilipino nga bisan indi luyag sang gyera kag mas gusto ang kalinong ang napilitan niya magtindog kag magpakig-away para sa pungsod. So kay Lacson, subong nga adlaw ginadumdum ang mga baganihan nga ginpili ang pagbato agud maangkon ang ginaangkon nga kalinong sang karon nga henerasyon. Gani padugyan sang gobernador nga responsibilidad sa mga pumuluyo subong nga panahon nga proteksyonan, i-preservar kag i-promote ang aton nabaton nga kahilwayan. Ang tema sa 124th Independence Day amo ang Kalayaan 2022, pagsuong sa hamon ng panibagong bukas. Kaangay sadto kung sa diin nakigbato sa mga dumuluong ang mga Pilipino. Sa subong nga panahon kita ang nagapakig-away man sa COVID-19 sa sulod na sang masobra duha ka tuig. Ang balatian ang kaangay nga naghangkat sa aton demokrasya kasubong man sa kahilwayan sa tinutuyo nga mapunggan ang paglapta sang virus. Sa pihak sa mga ginapangatubang target sang provincial government nga makahibalo ang karon nga henerasyon sa maragtas sang pungsod. Patag ni Lacson nga hindi tubtob sa istorya lang kundi mahibaluan gid kung ano ang sakripisyo sa mga pumuluyo sadto. Pinaagi sini buhaton man sa pumuluyo ang ilatag sa kabahin agud batuan ang panibag-o nga krisis. Nagapati si Lacson nga kun mahimo mangin madinalagon sadto, mangin madinalagon man kita aton nga kontra subong nga panahon. Ginpasalamatan man ni Lacson nga ang Negros Occidental ang nagapadayon kag amat-amat na nga nagapadulong sa progreso, transparency, kag peace. Choices have to be made, and the heroes of our independence chose to fight so that the freedom and peace they yearn will be enjoyed by generations next. It is the solemn duty of all generations to protect, preserve, and promote our freedom. Ang kabahin sang pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang kalakip sa mga nagtipon agud sa ulugon ang ika-124 nga anibersaryo sa Philippine Independence Day kay inasang agat sa Provincial Capital Lagun ang mga katapo sang kapulisan. Ang programa ang gintambungan man sa mga katapo sang Philippine National Police o PNP, Philippine Coast Guard o PCG, Bureau of Fire Protection o BFP, kasubong man ang mga Boy Scout kag Girl Scout sa probinsya. Sa mensahe nga ginhatag ni Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan, ginpeg sini nga kadungan sa pagdumdum sa mga baganihan nga nakigbato para sa pungsod sadto, kaupod man nga ginadumdum ang mga kapulisan nga makabig modern day hero sa karon nga tinion. Madumduman nga sadto ang mga Pilipino nga nakigbato gikan sa mga dumuluo nga Kastila agod nga maagom ang kahilwayan sang pungsod nga ginaselebrar subong nga adlaw. Apang sa karon ang pungsod ang kaangay nga yara man sa idalom sang gyera kon sa diin ang mga kapulisan ang kabahin sa mga matawag nga baganihan. Sa piyak sang ginaatubang
ubang nagapati ang NOCPO director nga sa bulig sang Dios. Dululungan nga malampuwasan sa mga Pilipino ang ginapangatuba nga krisis sa pangalan sang pag-isa kaangay sa natabo sadto. Panugyan pa ni pamitan nga dapat ialsa ang hayahay sang Pilipinas kadungan ang pagtanom sa tagipusoon sang matuod nga diwa sang kahilwayan. Kasama sa mga ginugunitan natin, pandemya. Hindi lamang ang mga kriminalidad, kundi pati ang mga kasamahan nating nagsilbing haligi ng kalayaan. Sila ang mga kapwa nating pulis na nagbuwis ng buhay sa gitna ng laban at panganib na dala ng pandemya. Kriminalidad at giyera. Sila ang matatawag nating mga bayani ng makabagong panahon. Bigyan natin sila ng pagkilala, pasasalamat at pagpupugay. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Police Provincial Office Director, Police Colonel Leo Pamiton. Sa mensahe naman ni Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest sang Our Lady of Candles Parish nga sa ginasaulog subong adlaw nga 124th o 124 katuig nga anibersaryo sang Philippine Independence Day nga dapat palanggaon ng pungsod. Panugyan sini nga dapat bululigan agod nga ang Pilipinas sa mangin kalaragway sang ginharian sang Dios. Pahanumdom ni Monsignor Pasquin nga pagbuot sang Dios ang paghigugmaanay kag pagbuligay sa kada isa. Dapat man dumdumon so diri ang ginpakita sa mga Pilipino sadto nga pagpalangga sa pungsod o kon patriotism. Ginauman man ni Monsignor Pasquin nga ang pumuluyo partikular na ang mga pamatanon subong nga henerasyon na magsunod man kag makita ang patriotismo para sa Pilipinas. Sa aton Independence Day, pakamahalon gid naton ang aton pungsod. Pakamahalon naton ang aton banwang Pilipinas. Kag aton gid buligan kag tinguhaon nga ini maging larawan sa ginarian sang Dios. Nga ang ginatuman diri amo ang pagbuot sa mahal nga Dios. May pagigugma, pagbuligay sa isa kag isa. Nga nagakabuhi kita sa espiritu sang gugma. Ang kabayan sang mensahe ni Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest ng Our Lady of Candles Parish para sa 124th Independence Day. Samtang liwat niya ginbalikan sang 72 anyos nga apo sa tuhod ni General Juan Anaclito Torres Araneta akon mas kilala bilang Tanwan, ang kasaysayan sini subong nga ginasaulog ang ika-124 nga anibersaryo sang Philippine Independence Day. Naibaluan niya si Tanwan ang isa man sa mga prominente nga pangalan kun pagaistoryahan ang mga ninbaganihan sa maragtas sang pungsod apang ginakasubo ni Clemente del Castillo, ang curator sang Balay Tanwan Museum sa Bago City, nga daman sa mga pamatanon sa karon ang puro na lang gadgets kag wala na nakahibalo sang history, partikular na sa Negros Occidental. Sunod diri ang iyang nga lolo ang nakaangkon sang 4 ka kabataan sa unang nga asawa samtang 12 naman ang nangin anak sa ikaduha nga asawa. Apang ginbuyagyag man sini nga ila natukiban nga madamo pa sa mga kabataan si Tanwan sa iban nga mga babayi nga bukas man niya ginabaton sang iyang pamilya Araneta kung sa diin plano sa mga ini nga magpatigayon sang reunion para sa mga kaapuhan sa tuig 2024. Pag sini nga ang hasyendero ng adaan ng pamilya ni Tanwan sadto pa man kung sa diin siya ang nagtaliwan sa tuong 1924 may ginbilin ini nga 4,000 hectares nga kadutaan. Nagapati si Del Castillo nga gintawaga Tanwan si Juan Araneta bangod anay nangin Kapitan del Barrio o kun punong barangay ini sa barangay Maaw, Bago City. Si Juan Araneta ang naggraduar sa Ateneo de Manila University sadto ginatawag pa nga Ateneo Municipal o kun Ateneo Municipal sa kurso nga Commerce. Si Tanwan ang isa sa duha ka mga ginkilala nga general sang pinakauna nga Philippine President Emilio Aguinaldo. Siya ang nagtukod sang kaugalingon sini nga Negros Revolutionary Movement sa tuong 1896. Ang mga ini ang nagmarcha gikan sa Bago City padulong sa syudad sa Bacolod kung sa diin pila ka mga sa mga ini ang ilang pila ka mga suba ang ilang kinahanglan niya tabukon. Suno kay Del Castillo nangin mahapos lang kay Tanwan ang pagtipon sang tawo bangad ang mga lieutenant sini ang kaangay man nga hasyendero gani ginupod sa mga ini ang tagsa nila ka mga trabahante. Bit-bit lang sang bayanihan sadto ang 3 ka Mauser rifle kag isa ka pistula samtang ang iba na nagabitbit sang binangon kag iban pa nga armas. Bangod ang Bago City ang ginakabig nga Cartcraft sadto
Ginsakay sa mga ini ang madamo nga amakan nga ilagin gamit agud nga mainto ang mga Espanyol sa pagpati nga sila ang may dala nga mga kanyon. Patag ni Del Castillo nga nagpati diri ang mga Kastila bangod ang sadto pa man madamo na sa mga makinarya nga ginadala sa Pilipinas si Tanwan sa tion nga magpadulong ini sa Europe. Ginpinsar sa mga Kastila nga mahimo armas ang dalag ko nga mga crates nga ginapanaog sa barko apang lipod sa ilang nga hibalo mga farm machineries ang dala ni Tanwan bangod hilig sini ang agrikultura. Ini ang nangindako naman nga bahin sa maragtasang pungsod partikular na sa Negros Occidental kung sa diin ang ginpili nga petsa sa paghanduraw diri amo ang Nobyembre 5 o kon mas kilala nga al 5 di Nobyembre. To fool the Spaniard, he rolled those after a while, he hamakan, and then married painted it another- black. Damo na da sang nipa sa bago. Why did the Spaniards believe they had cannons and arms? Because when he was in Europe, whenever may makita siya nga farm machinery nga pwede di mabitbit sa bago, he shipped it to Bago. So the Spaniards knew that crates and crates were arriving in Bago. They thought all the time it was arms. Ang kabayan sa pagpahayag ni Clemente del Castillo, curator sa Balay Tanwan Museum sa Bago City. Samtang nagpatigayon sang Job Fair 2022 ang Department of Labor and Employment Region 6 sa SM City, Bacolod, subong nga adlaw, may kaangtanan sa ginakomemorar nga 124th Independence Day. Ang programa ang gintabungan man sa madamo nga mga employers, kalakip na sang Bombo Radyo Bacolod nga nagapangita sa karon sang reporter kasubong man sang newswriter kag newscaster. Yara man sa aktibidad ang mga representative nagikan sa Department of Trade and Industry o DTI, opisyales sa SM City Bacolod kag representante ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Linardia. So kay Dole Region 6 Director Attorney Sixto Rodriguez, nagdangat sa 57 mga local employers nga nagupod sa programa samtang 7 naman ka licensed employers para sa foreign employment kung sa diin nagdangat sa masobra sa 6,000 ang job vacancies. Bangod sa pagbaha sa mga aplikante, pahayag ni Rodriguez nga ini ang nagapakita lang nga tuman kadamo ang nagakinahanglan sa trabaho sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ginalantaw sang Regional Director sa Dole nga madamo sa mga aplikante ang mahimo na dulaan sa trabaho matapos nagsarado ang negosyo kag ginatrabahuan o kung napahalin sa trabaho. So dari ang volume sa mga aplikante subong adlaw ang mas madamo kung ipaanggid sa aplikante nga nagpadulong sa job fair sang Dole Region 6 sa SM Iloilo sang Mayo 1 kadungan sang Labor Day. Nagapati si Rodriguez nga masobra sa 6,000 nga job vacancies, magadangat sa 60% sa mga ini ang makakita sang ma-hire nga individual. Dugang pa sa opisyal nga bisan ang Dole ang nagapangita man sang wala sa mga mahimo batunon agod nga mangin kabayan sa pila nila ka mga departamento. Pangabay sini nga tanan nga mga job seekers ang makakita sang trabaho sa Job Fair 2022 subong nga adlaw. Pasalig man nila nga ang ilang iga-monitor kung masuno sa mga employers ang ilang mga commitment sa ilang mga mabaton nga mga empleyado. Ako'y nagagalak at maraming na-participate ng mga local employers. There are at least 67 employers and 7 licensed recruiters for foreign employment. At we have at least more than 6,000 job vacancies for today. Ako'y nagagalak at nakita ko napakarami ng tao, job seekers. This is just a clear manifestation na marami ang nangangailangan ng trabaho dahil sa dulot ng pandemic. Ang kabahin sa pahayag ni Dole Region 6 Director Attorney Sixto Rodriguez. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang 6 ang gabi. Ato na nabatian ang aton mga balita lokal karon sa ilo naman kita sa aton nagapangunang nga balita national. Gina sa ulog subong nga adlaw nga Domingo ang kon sa aton na katapusan nga balita lokal. Gina sa ulog subong nga Domingo ang kapistahan sang Ginoong Dios. So, Miliya subong nga Domingo, pahayag ni Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish, nga ang kabuhis ang ginuang matawag nga life of relationship, kung sa diin, yara ang perpekto nga pagpalangga.
ini ang ginahandom nga makitaan sa sulod sang panimalay kung sa diin ang kada miyembro nagakabuhi nga may respeto kag paghigugma sa kada isa. Apang ang paghigugma sang Dios ang wala lang sa panimulay kundi tubtub sa kasilingan. Suno kay Monsignor Pasquin handom sa mga programa sa simbahan. Hubalin pasadto nga makakristiyanong katilingban. Pinaagi diri tanan nga magkaingod balay ang makitaan sang pagrespeto sa kada isa kung sa diin ang kasakit sang isa ang human sa o kon ang kasakit sang isa ang kasakit man sa tanan kag ang kalipay sang isa ang kalipay sang tanan. Pinaagi sini madula man ang paghisaay kag pagpataas-taas o kon paindis-indis kun nang nagahari amo ang nang nagahari amo ang paghigugma kag pagrespeto. Pahanumdom ni Monsignor Pasquin nga luyag ipalabot sang Ginoo pinaagi sa Holy Trinity ang makita hindi lang sa panimalay kundi pati na sa kasilingan. Dugang pasining ang basic ecclesial community ang ginabugusan sa duha ka haligi nga ginakapan sang pulong sang Dios kag sang Eucharistia. Tira sa basic ecclesial community, kanami mga kauturan, nagakilalahay sila tanan. Nagakilalahay sila tanan. Garespeto sila sa isa kag isa. Kagang kasakit sang isa, kasakit man sang tanan. Kagang kalipay sang isa, kalipay man sang tanan. Dula ang paghisaay. Dula ang pagpataas-taas kag pagpaindisanay. Ang nagahari lamang abo ang respeto kag gugma. Ang kabahin sang humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles, ang parish priest sang Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. Karon sa ilo nakita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpangunahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang komemorasyon sa ika-124 nga Independence Day sang Pilipinas subong nga adlaw sa Rizal Park sa Manila. Kalayaan 2022 pagsuong sa hamon ng panibagong bukas naman ang tema subong nga tuig nga okasyon kag ini ang nagamarka sa ulihin ng ation nga pagapangunahan ni Duterte sa okon nga pagpanguna ni Duterte sa event bilang presidente antes ang pagtakop sa iyang termino sa katapusan sang bulan sa Hunyo 30. Si Duterte ang nagpanguna sa flag raising ceremony kag wreath laying sang nasambit nga aktibidad sa pagsaulog sa subong nga tuig nga Independence Day sang Miyerkules. Ginpanugyan ni Duterte sa mga Pilipino nga magsunod sa kaisog sa mga Filipino heroes nga nagpakigbato para sa kahilwayan sang Pilipinas. Ginpayagman sang outgoing president yang manggaran nga maragtas ang pungsod ang dapat nga magmotibar sa mga Pilipino kag i-translate ang ilang nga paghigugma sa Pilipinas paagi sa buhat kag pagkaalwan sa kasubong nga Pilipino. Ginhingyo man sini sa mga Pilipino nga itanom sa tigipusoon ang mga natun-an gikan sa maragtas ang pungsod, partikular nang hindi maisip nga nain kabudlayan kag nga ginagwanta sa mga pumuluyo. Magluwas sa Rizal Park ang National Historic Commission of the Philippines ang nagpahayag nga nagpatigayan man sang simultaneous flag raising kag wreath laying sa pila ka mga National Historic Sites para sa komemorasyon sang 124th Independence Day. Samtang nagpatigayan man sang social civic parade, mga cultural shows kay job fair sa Kawit, Cavite. Sa banwa kung sa diin si Emilio Aguinaldo, ang pinakaunang nga presidente sa Pilipinas, ang nagdeklarar sang Independence Day sa Hunyo 12, 1898. Samtang maayo na ang kahimtangan sa karon ni Defense Secretary Delfil Lorenzana matapos nga naglain ng pamatsyag samtang nagatambong sa 124th Independence Day program sa Rizal Park sa Manila kaina sang aga. So kay Department of National Defense Head Executive Assistant Peter Paul Galvez, estable na ang kondisyon sang tigdikom kag sa karon nagapahuway ini sa isa ka pribado nga ospital. Sunod kay Galvez, papuhayon anay sang ini ang opisyal bangod nagikan pa ini sa Singapore, ilabi na nga kulang ang tulog sini sang pila ka adlaw bangod sa kadamo sang ginaasikaso. Ginathag ni Galvez nga wala nag-collapse ang tiglikom kag ini ang conscious. Samtang sunod kay DND spokesperson Arsenio Andolong nga sa nabaton sini nga impormasyon luyag guntani sang tiglikom nga magpauli apang ginpunggan ini sang iya nga mga doktor bangod padayon pa ang ginapatigayon nga obserbasyon sa iya. Upod sa karon sang tiglikom ang iya
iyang asawa sa ospital. Pahayag ni Andolong nga hinali na lang ng luya si Secretary Lorenzana, gani hinali na lang hindi naglain ng iyang pamatsyag. Alauna sang kaagahon sang nag-abot si Lorenzana sa Pilipinas nagikan sa abroad. Ginatahag man ni Andolong nga wala pa si Presidente Rodrigo Duterte sa natabo ang insidente. Samtang panibago naman nga phreatic o steam-driven eruption ang nadetect sa bulkang Bulusan santo sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa advisory gin paghayag sang PHIVOLCS nga eruption ang nagluntad alas 3:37 kay inas ang kaagahon kay nagdugay sang 18 minutos apang hindi makita sang camera monitor sang ahensya ang plumes o kon pagtimbuk sang aso. Ang panibago nga phreatic eruption ang natabo makaligad sang isa ka semana humalin sa pag-erupt sang Bulusan sang Hunyo 5. Liwat nga ginpahanumdum sang PHIVOLCS pinagi sa advisory nga nagapabilin sa alert level 1 ang Bulusan nga nagakahulugan niya ini ang mayara sang abnormal nga kondisyon. Sa idalom sang alert level 1 ginadumilian ang publiko nga magpalapit sa 4 km permanent danger zone sang bulkan. Santo sa report sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO sa Huban, Sorsogon, 12 ka mga barangay ang apektado sang ashfall kasunod sang panibago nga eruption. Ini ang ginalakapan sa Barangay Puting Sapa, Anyog, Barub o Buraburan, Bacolod, Rangas, Ruroy, Sipaya, Maalo, Kalatyo, Kugon, South Poblacion kag North Poblacion. Isa naman ka pamilya gikan sa barangay Anyong ang gilayon nga Anyog ang gilayon nga naghalin sa ilang nga panimalay kasunod sang panibag-o nga paglupok. Apang sa karon ng MDRRMO sa Huban ang wala pa nakapagwa sang numero sang evacuees. Ginpatigayon ang preemptive evacuation sang Biyernes bungod sa mga volcanic earthquakes nga na-record gikan sa bulkang Bulusan. Kapin 109 naman ka pamilya gikan sa Barangay Puting Sapa ang nagbiya na sa ilang tagsa ka panimalay. Kag sa katapusan nga balita national ginpanindugan ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi mahimo nga buy-an sang Pilipinas ang sovereign rights sa West Philippine Sea samtang nagapati naman ini nga wala sang magaluntad nga gyera batok sa China. Kadungan sa commissioning sang BRP Melchora Aquino kon MRV 9702 sang Philippine Coast Guard ginmensyonar ni Duterte ang nahanungod sa nagapadayon nga konflikto sa tunga sang Ukraine kag Russia. Kag ginpahayag nga ang kaangay nga sitwasyon ang ilang nga ginalikawan gani nagapadayon ng ilang nga negosasyon sa China. So diri wala inisang makita nga rason sa pagluntad sang gyera kag ginapakamaayon ni Duterte nga kaangay man ang mga tika nga ginaapdoptar sang China. Dugang pa sang presidente nga ang mga Pilipino amo ang magasuper kon magluntad ang gyera sa tunga sa Pilipinas kag China mangun sa hindi hangpanay sa West Philippine Sea. Suno kay Duterte, hindi naton masarangan ang pagpakig-away sa China bangod hindi makadaog ang Pilipinas kag ang mga pamuluyo amo ang magasuprer. Dugang pasininga ang pungsod ang mabutang sa babudlay nga sitwasyon kung paano makapalabot sa geopolitical issues sa Europe kasungman sa Taiwan. Pangamuyo ni Duterte nga masolbar ang problema paagi sa pagsulgilanon kag hindi na magdangat pa sa pinatyanay. Madumduman nga ginreklamo sang Philippine government ang China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague sa tong 2013 kung sa diin ang court rule ang nagpabor sa Pilipinas sang Hulyo 2016 kung sa diin ginbasura sa mga ini ang 9-dash claim sang China sa ilang ginakabik nga South China Sea. Ginpahayag man sang korte nga ang panatag shoal ang common fishing ground kag ginadumilian ang China sa pagpatigayon sang agresibo nga tikang batok sa mga Pilipino nga mangingisda sa nasambit nga kadagatan. Apang wala ginakilala sang Beijing ang nasambit nga ruling. Oras sa Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa tak ng 6 ang gabi. Ato na batian ang aton mga balita national karon saylo naman kita sa aton nagapanguna nga balita international. Una kita sa Estados Unidos. Linibo ka mga tao ang nagpuno sa dalanon sang Estados Unidos agud nga iduso ang tikang sa makahalangawa nga gun violence nga dugay-dugay nagaluntad sa pungsod. Madumduman nga makapila na ka beses nga ginpunggan sa mga Republican politicians sa mga efforts sa pagpatuman sang mas istrikto nga layi na tuhoy sa firearms. Madamo nga mga protesters sa nagkalain-lain nga edad ang nagmarcha padulong sa National Mall sa Washington kung sa diin nagbutang sang masobra 45,000 nga mga puti nga vases nga may mga bulak ang mga aktivista nga nagarepresentar sang kada isa sa mga persona
persona nga napatay pinagi sa armas luthang sa Estados Unidos humalin sang tuig 2020. Pila ka mga signages ang ginakaptan sa mga protesters malapit sa Washington Monument nga may nakasulat nga protect people not guns. Kasubong man fear has no place in schools. Sa duha ka makasilidhi nga mass shooting nga natabo sa tinalikdan nga bulan nga nalakapan sang hitabo sa elementary school sa Texas kung sa diin napatay ang 19 ka mga kabataan kag duha ka manunudlo. Kasubong man ang pagpangluthang sa isa ka supermarket sa New York nga nagtugas ang napulo ka Black American nga dudulaan sang kabuhi. Ang nangin rason man agad niya magpatigayon ng mga rallies nga ginorganisar sang March for Our Lives, ang student-led organization nga gintukod sang survivors ang shooting sa isa ka high school sa Parkland, Florida. Ang nakapatigayon man sang rally nga nakainganyo sang ginatos kalibo nga mga pumuluyo nga nagpadulong sa kapital sang pungsod sa tung Marso tuig 2018. Makalipkad sang 4 ka tuig. Ang demonstrasyon ang namarkahan sang frustrations bangod sa kakulang sang progreso. Kag sa katapusan nga balita international sa pungsod Hong Kong, ginakinahanglan na sa karon sa mga foreign English language teachers nga nagatrabaho sa mga government school sa Hong Kong nga magpromisa sang alyansa sa syudad karon nga ginakahangawan ang ikasarang sang teritoryo nga makapabilin sa mga manunudlo karon nga nagadugang ang ginapatuman nga mga restrictions. Pahayag sa Education Bureau sa Hong Kong nga ang native-speaking English teachers o NETs kag mga advisors nga nagatrabaho sa government-run schools ang dapat nga magpirma sang deklarasyon antes ang Hunyo 21 agud nga makapadayon sa pagtrabaho sa masunod nga school year. Humalin sang 2020, ang Hong Kong ang nagagamit na sang oath-taking requirements sa nagadamo nga numero sa mga trabaho nga kalabanan sa mga pampubliko nga sektor bilang paagi agud nga malabot ang demand sa Chinese government nga loyalidad. Ang mga NETs ang dapat nga magdeklarar nga sila ang nagaupod sa alyansa sa Hong Kong kag magatuman sang basic law, ang constitutional text sa syudad kasubong man nga mangin responsible sa gobyerno. Ang neglect, refusal o failure sa pagpirma sang deklarasyon ang magaresulta sa termination sang kontrata. Ang panibag-o nga deklarasyon ang dugang mahatag sang kasiguruhan kag makapromote sang core values nga dapat masunod sang tanan nga government employees kasubong man masiguro ang epektibo nga pagpamuno sa opisyal sang gobyerno. Ang mga NETs ang masami nga ginahire pinaagi sa renewable 2-year contracts nga may bulanan nga sweldo nga nagasugod sa kapin 32,000 o kon 32,000 Hong Kong dollars o kon masobra sa 215,000 pesos kag gini ang sarang pa nga magadangat sa 74,000 Hong Kong dollars o kon masobra sa 500,196 pesos. Ginintroduce ang Hong Kong ang NET program sang 1997 agud nga mapasanyog ang language skills sa mga estudyante tubtob sa nahuman ang standard features ini sa primary kag secondary schools. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Sa ilo naman kita sa aton balita sa hinampang. Magadibu na ang reigning NCAA Most Valuable Player nga si Renz Abando sa litran sa Philippine National Team. Sa tiyon niya ang Gilas Pilipinas sa maghampang sa isa ka pares nga turn-up games batok sa South Korea subong nga bulan. Si Abando ang line-up nga ginpagwa sang Samahang Basketball ng Pilipinas sa SBP. Subong nga Domingo sang aga, kaupod ang veterano nga point guard nga si Kiefer Ravena. Ang line-up ang ginalakipan ni Renz Abando, RJ Abarientos, SJ Belangel, J.O. Chu, Dave Eldefonso, Angelo Kuami, Francis Lopez, Will Navarro, Kevin Kiambao, Kiefer Ravina, Dwight Ramos kag Carl Tamayo. Patigayon ng tune-up matches sa Hunyo 17 kag 18 sa Anyang Gymnasium sa Gyeonggi-do, South Korea, kung sa diin ang Korea Basketball Association ang mag-host sang Gilas. Ang mga players ang mag-serve nga kabahin sang preparasyon sang national team sa ikatatlo nga window sang FIBA World Cup Asian Qualifiers. Samtang ang coach naman sang Gilas amo si Coach Nenad Vucinic.
Kag sa balita sa entertainment, ginanunsyar ni Justin Bieber nga na-paralyze na ang katunga sang iya nga guya bangod sa viral infection nga Ramsay-Hunt syndrome. Nagpangayo sang pasaylo ang Canadian singer sa iya nga mga taga-suporta bangon makanselar ang iya nga mga show sa posible nga malakip diri ang iya nga mga show sa Pilipinas. Ang Ramsay-Hunt syndrome ang epekto sang virus nga nagaatake sa facial nerves sang isa ka tawo. Bangod diri na-paralyze ang katunga sang itsura ni o konsang nawong ni Justin. So sa singer, ang isa ka sinika mata ang wala nagapamisok, kag hindi man ini makayuhom sa nasambit nga bahin sang iya guya, kag hindi man makagiho ang nostrils. Gindugang man sini nga siya ang hindi capable physically, mga seryoso ang iya nga kondisyon. Ginalantaw nga maapektuhan man ang show ni Bieber sa Pilipinas sa bulan sang Oktubre. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ng gabi. Kagamuyad to mga kabumbong aton nga mga natipon nga mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 12 sa bulan sa Hunyo siningatong 2022 sa aton na tanan nga mga pumuluyo nga Pilipino. Happy 124th Independence Day! Kag antes kita magtakop aton danay nga panumbalikan ng aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, Salvador Panelo nagpanawagan nga unahon ng edukasyon agon maangko ng matud nga kiluwayan sa 124th Independence Day celebration sang Bacolod. Governor Lacson gipahayag nga trabaho sa subong nga henerasyon ng pagprotekta kag magtuon sa maragtas sang pungsod. Negros Occidental Provincial Police Office Director kag Paris Priest sa Our Lady of Candles Parish may mensahe man para sa 124th Independence Day. Apo sa tuhod ni General Juan Araneta o Kuntan Juan, liwat nga ginbalikan ang patriotism sa iya nga lolo. Job fair sang dole kadungan sang 124th Independence Day sa SM City, Bacolod. Ginbaha sang madamo nga job seekers. Sa balita national, Presidente Rodrigo Duterte nagpanguna sa 124th Independence Day celebration sa Rizal Park. Defense Secretary Delfin Lorenzana o kon Lorenzana hinali nga natumba samtang nagatambong sa 124th Independence Day program sa Rizal Park bangon sa kakulang sa tulog. Phreatic eruption liwat nga nagluntad sa bulkang Bulusan kaina sang kaagahon. Sa balita international, linibo ka mga US citizens nagpatigan sang rally sa mga dalanon bilang pagpamatok sa asod-asod nga gun violence sa Estados Unidos. Mga foreign English teachers sa Hong Kong required na nga magpadumpa sa gobyerno sa syudad agud hindi mapalos sa trabaho. Sa balita sa hinampang, most valuable player sa NCAA nga si Renza Bando sang Letran magadibo na sa Philippine National Team. Balita sa entertainment, mga shows sang singer nga si Justin Bieber kanselado matapos sa paralyze ang katunga sang iya nga guya bangod sa Ramsay-Hunt syndrome. Kagamuyad to nga nga mga natipon nga mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Kag sa katapusan kami nga nangin mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News na nalisisingin padala sang aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Hindi makatarungan. Papel nga gamay nga kung kaysa imo mapudyutan, naipit sa gate sang imo puluyan, may sumada nga imo makitaan, kag pitsa nga dapat ina ang mabayaran. Ikaw ang gilayon makulbaan, kung ang imo budget ang nagkulang, mahimo sa kuryente ikaw ang mautdan, kung nag-abot ang due date, wala mo pa nabayaran. Amoy ni ang mapait nga sitwasyon, kada bulan aton paabuton. Mahal nga kuryente sa aton nagalipong, dugangan pa sa mga adisyonal nga ginasukot sa aton. Sa karon na dugangan ang aton kaugot, sang ang ERC sa aton may ginpalabot, nag-overcharge kuno sa aton ang siniko. Dapat ibalik ini sa mga tawo. Findings ang ERC nga daw hindi Manila ini mabaton. Over-recoveries kung sila ang pambalon. Sila mag-file sang motion for reconsideration, apang nagpaina sang 11 milyones initial nga refund sa aton. Ginahimo bala nila ini agod nga hinabunan ang ila dako nga kasalanan sa mga konsumidores nga nadalman sang ila panukot nga hindi makatarungan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Alberto Ramos sa Barangay Alihis, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Mangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon, sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit, o tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa akin ay
pagkagupiling sa pagkakatulog na lubhang mahimbing, buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis bituin sa langit o tanglaw, sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing, buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Welcome naman mga kabyanan diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa Pizza 12 sa bulan sang Hunyo 2022. Liwat kita magapangalagad sa inyo tubtub sa tagna nga alas 9 sang gabi. Upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones. Updanay kita sa sining palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa inyo dra mga greetings, sa inyo dra nga mga may ara ka sang gusto nga tamyawon or request nga ambanon, no, i-send nyo lang sa comment section sa nga Bumbo Radio Bacolod kag aton na pagabasahon, no? Sige, okay na kita sa aton nga pag inupdanay sa sining nga gabi. Ubdi nyo ko tubtub sa tagna nga alas 9 sa sining palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Sa dili madugay, magabasa ko sa pila ka mga greetings sa aton nga mga maukod nga tagpalamati sa sining nga palatuntunan. Kag nakaprepara naman diri ang tanan nga mga kinahanglanon naton sa pagharana subong nga gabi. Kag kabay pa nga maghatag sa inyo sang dugang nga kalingawan. Gini nga palatuntunan, ilabi na gid subong daw grabe gid ang kabudlayan nga ginaatubang naton pagkatapos ang pandemic nga daw hindi kita makagwa. Subong daw hindi naman ta makagwa liwat. Kaya ti paano pa kita makagwa kung basi maglabot sin lang litro sa gasolina. Maglabot gani sin ang litro sa gasolina daw kangay lang yang daw katupong-tupong lang imo nga gasto sa gasolina sa imo bulanan nga bayad sa imong auto kung gin utang mo bulanan gin bayaran mo sa bangko. Di ko magtagsin ang litro sa gasolina. Butang tabi ang isa kadlaw 5 ka litrong imo nga 5 ka litrong imo nga ma-consume. Layo bang ginapulian mo. Wow, may 500 man ang adlaw mo, no? 500 sa 30 ka adlaw. Kuan man? Pila? 15,000? Oo. Tinsaktuhan gid. Daw amo-amo lang sa imo nga ginabayad sa imo nga financing nga salakyan. Ayo. Ti amo ni. Daw kung nagkasigi-sigi ka pabayad sa imo nga salakyan kag
Nagasigi-sige kabayan kay umuli ka mahal ang presyo sang gasolina, sang gatong gasolina man kun krudo. Di makapulo paminsar kagid nga siya makuan tanay, mapaymuyong tanay kag mamlitin lang taguro anay ay. Daw kay hindi ka sustiner ang aton nga sweldo sa pangbakal sang gasolina. Impunto alas 7 na ang oras diri sa aton na pangalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Ari anay ang aton nga imbukada nga ambahanon nga igadulot sa inyo sa aton nga pagharana sa sini nga gabi. Ang ambahanon nga may tigulo balod sa baybayon. Balod sa baybayon. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon-anon, hindi mo pala intay, na ang pagkungaman, nangaay ang balot at baybayon. Isulat mo na intay ang buong sa balas at tinilan, sining bato. Akon nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga saban sa sanupa. O sa sanupa, o sa sanupa, imo ba't yagon, tagoy sang gugma. Akon nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma sa sanupa. O sa sanupa, o sa sanupa, di mo ba't yagon, tagoy sang gugma. Akon nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga tugma sa sanupa. Okay, balod sa baybayon, ti kumusta na kamuda mga kauturan sa aton nga ginaharanahan? Okay na, nagbukas ng bintana? Or ganhaan na gid ang nagbukas? Kay masulod na kita kag dulot sa inyo sang madamo pa nga mga ambanon nga makapabalik sang kahapon, mga ambanon nga makapabugtaw sa mga doon natulugan nga mga balatyagon. Okay, lulo kag lola, okay na kamuda, nanay tatay, ari na ang aton nga ang inyo ginahulat, ang palatuntunan bumbuharana kag iban pa. This time lantaw naton ang aton nga mga una nga mga nagsululod sa social media, sa YouTube channel kag subuman sa Facebook Live. By the way, sa aton mga kauturan sa mga nagapamati na subong sa inyong mga transistor radio, kung daw hina ang inyong radyo, kung daw pigaw ang inyong radyo na subong, ang cellphone pwede man, pwede ka mo makalantaw din sa YouTube channel kag subong man sa Facebook Live. Lovely Joy Lunggakit, good PM Bumbudan, please request Babe. Thank you. Okay, di Cesar Barreta. Good evening Bumbudan, liog tamyaw sa ila ni Mary Ann, Marlo, Ati kag Paning, Teresa Maylin, Princess kag Kirby, kag liog patukar sang dili tanan. Dili tanan kuno bumbulit, basi mara kana dili tanan. Si Buano sumisa niya, dili tanan guwapo, matson, do mo na bla, dilitanan, basta mo na, dilitanan lungher, raker, abaw, tiyan mo ganin na nga ako lungher man, pero hindi ko yung raker. Anisita Gambuwa, good evening Bumbudan, greet ko lang si Gloria, Maricel kag Avelino Roldan, kag ng Baby Vargas, Charis, Glory kag Rolando Danyoso nga nagapamati gid subong sang harana sa Bumbo. Kag request ko, it's hard to forget.
Okay, sige. It's hard to forget. Kaya dugay-dugay, i-play nato ng unahan nato na ang ambanon yung may tigulo, Babe. Sang una ko palang ikaw makita, Babes, ako sa imo may luyag na. Bisan madamo pang mga istorya, na ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagako wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hihong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalaki, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. O babes, o kapag magabag mo, o babes, o mo pa inimahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan lang. O babes, o kapag magabago, o babes, o mo pa inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan
Kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, babe, nga ginapasikat sa to ni Cesar Barreta. Anong talabi karon kay way maluyag si mong babae. Ginpilit mo kag ginpilit mo si Cesar Barreta kundi ikaw lang nabudlayan kay halin sa una pa lang siling mo ay gid sang luyag. Sige. Dali lang mo mulito no kay ari pa gid anayo ang mga talamyawon. Si Jolie Soyo, 123, good evening, bumbadan request ko kantilay. Okay, may kantilay. Tapos may request pag idiri nga kwan. Ano pag ito gani ang request? Balikan ko ano ang sa Facebook Live. Maayong gabi bumudan, gamonitor kami diri, udtuwas ta gabi. Liug Tamyaw, Sel Albert Alova, Rodolfo Escoltor, Rumnik Hamilo, Joey Sotabento, Rolly Alvarez, Jelay Chodusio, James Nolan Banhaw, Bukol Umanya, sang Pakol Bago City. Request lang kami, Provincial Jail. Bawa may Provincial Jail pagali, no? Okay. Provincial Jail. Kag Pagidro Nalin Salvador, Rodrigo Sobibi Jr., mayang gabi lang da. Kag good evening, bumudan tamiyaw ko lang sang mayang gabi ang amon gwapa nga nanay Irinia Salvador sang Hacienda Federica San Isidro, kay gapamatiin siya sa kada Domingo sang Bumbuarana kag iban pa. Ma-request lang kami Kampo ni Ladyo. From Ronalyn Salvador Española. Okay. Dili kita nay sa ikaduhang request gina ang dili tanan. Dili tanan gwapo. Gwapo. Basta mga dili tanan na. Sige, Ave. Dili tanan. Smells like Urban Max is back. Yeah, man. La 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 la. Bato-bato sa langit ang may dili mapukol. Way manghagis kay ang pinuti habol. Yeah. Dili tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie, machutan aon niya uyab lalaki. Dili tanang babae gwapa, dili tanang gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki, na usab kay naparituki. Yeah. Dili tanang buutan mo simba, dili tanang mo simba buutan. Dunay uban kay magpagarbo lang, sa ilang sinina nga bagong giutang. Dili tanang kurang politiko, dili tanang politiko kurap, na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dili ibuto. Dili tanan, mauy akong giuluhan. Nining kantahan, walay tumong, ugway padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali, ugway hinungdan. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Oh.
tanang rocker long hair, dili tanang long hair rocker. Dunay uban para kiraker lang, unya di ay tuway kalibutan. Dili tanan maoy akong iuluhan, nining kantahang walay tumong ug way padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ug way hinungdan, baby. Busa paghilom paminaw ug katawan na lang. Okay, dili tanan. Kung sa aton pa hindi bla tanan. Hindi tanan ano ganito? Lalaki gwapo. Hindi tanan gwapo lalaki. Kay may gwapo may arap man lalaki nga nagapalaki-laki. Grabe man nga igo grabe mga tirada sang kanta, no. Hindi tanan makawat politiko. Hindi tanan politiko makawat. May ara lang politiko nga nagapangawat kay tungod sa mga katawan nga hindi magbuto. Kung may madawat, ay sus. Tuod do, grabe man yung kanta nga hindi tanan. Mo na nga nagambal sa nga bato-bato sa langit kay may maigo man, oh. Hindi tanan kuno mabuot nagasimba. Hindi tanan nagasimba mabuot. Kay mara kuno nga nagasimba lang, gali kay tungod nga bag-ong ginasuksok nga bayo. Eksakto man. Nga hindi tanan kuno plasimba mabuot, kay hindi tanan mabuot nagasimba. May punto, mayo nga kanta. Dili tanan. Mahalaga ni kay way kita gin pansang Facebook, okay lang. Padayon lang kita. Padayon lang kita banwa. 18 minutos sa nakaligad sa tagna nga las 7, nagapamati kamo diri sa Bumbuharana kag iban pa. Kuan ini siya Bumbuharana kag iban pa, moderno. Sa moderno nga panahon. Sa moderno nga panahon na ning aton nga Bumbuharana banwa. That's why ang mabatian nyo din nga mga harana, wala na gid sang libag. Wala sang libag, wala nagasipyat ang nuta. Kaya ikuha na din mo moderno na niya mo. Ang importante, ma-enjoy kita, no? Sige, good evening. Ginatamyaw ko ang akong lola nga si Elsa Arsinas sang Barangay Maaw, Bago City. Pa-request kambanon nga Tamasak. Tamasak ang iyagin request, no? Okay. Sige, ang nag-request si Christine Arsinas. Okay. Sige, ang next nga ipabati naton nga gin-request man nga ambanon mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo, it's hard to forget. Ano padayonon pa ni naton, sigihon ta pa ang pagdulong sa inyo sa mga mataom nga lalantunon. Diri iya sa aton nga palatuntunan, Bumbuharana kag iban pa. Ti abi hambal ka mo da present kun ara ka mo da. Hambal ka mo present. Nagtililipo na ang aton nga mga kabumbo halin sa mga pamatanon hasta sa mga may edad-edad na kag hasta na sa nag-edad na gidya. Okay na ka mo da? Sige, balikan ko ka mo da dugay-dugay. Ang pila ka mga talamyawon, ari anay ang isunod naton nga ipabati sa inyo ng ambanon, ang ambanon nga may tigulo, it's hard to forget. So much, ikaw
kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone, anugid ang kabangdanan. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. It's hard to forget. Ayos na, it's hard to forget. Okay, sige. Request ato ni Anisita Gamboa. Mayong gabi bumbudan, liog lang ko greet sa mga bata ko kagabana nga si Ronnie Gallego. Kag liog lang ko tukar tamasak. Salamat mati kami diri sa Canlaon City. Ang naga-request kag nagapanamyaw si Jean Marie Tirol Dizon. Good evening bumbudan, liog lang tamyaw sa mga senior nga nagapamati gid si Boy Treyes, Rudy Mugato, sa mga Pasamanti family sa Silay, mga Hokson family kag sakay banahon ko nga si Rolando Vicino. Ang nagapanamyaw Magdalena Vicino. Okay. Mauli sa Antique ang iyang request. Mauli sa Antique. Pero antisina banwa ang gin-request gina nga kampo nila Joe, amo ni isunod naton igapabati sa inyo. Standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Okay, pabalik mga kabanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa. Pizza 12 karon sa bulan sang Hunyo ting 2022. Banwa antes kita magpadayon may special feature anay kita, no? Kay subong gina sa ulog nato ng ika-124 ka tuig nga pagsukat sang kailwayan sa pungsod Pilipinas. June 12 mga kabyanan Independence Day celebration subong adlaw. Kag may ginpreparar nga feature story, special feature ang research department upod kay Bumbo Just Jesus Madrigal may kantanan sa aton nga adlaw sang kailwayan. Standby. Kaangay nga petsa subong adlaw Hunyo 12 sa tuig 1898 sa si General Emilio Aguinaldo ang leader sadto sang Philippine Revolutionary Republic formal nga nagproklamar sang independensya sang Pilipinas gikan sa pagsakop kag pagdumala sang malawig nga tinuig sa mga dumulong katsila ang managtason nga hitabo ginhiwat sa ancestral house ni Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Nangin highlights sa sini nga grand occasion amo pagtukar kag pagpabati sa pinakauna nga kahigaynan sang pungsudnon nga ambahanon sang Pilipinas. Kaligip na ang pagpawagayway sang pungsudnon man nga hayahay kag ang pagbasa sang Proclamation of Independence. Mahan ka na sa iyong nalalagyan sa gitna ng makabuluhat makulay mong kasaysayan ipadama. Ang adlaw sang kailwayan, araw ng kasarinlan, araw ng kalayaan, Day of Freedom, Independence Day. Diri sa Pilipinas, ang Independence Day isa ka tuigan nga national holiday nga natuon sa Hunyo 12. Maragtason nga adlaw sa natabo ang deklarasyon sang kailwayan sang Pilipinas gikan sa makamot sa mga dumlong katsila nga nag-colonize sa aton pungsod sa sulod sang 333 katuig. Ang Philippine Declaration of Independence ukon pagpapahayag kasarinlan ng Pilipinas ukon Deklarasyon de Independencia de Filipinas. Natabo sa ancestral home ukon sa balay ni General Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite nga sang ulihi ginhimo na bilang The Emilio Aguinaldo Shrine ukon Aguinaldo Shrine and Museum sa amo nga balay nga gintukod sa tong 1845 nga orihinal nga nahuman sa kahoy kag nipa apang gin-reconstruct ini kag nangin semento na sa tong 1849. Diri man na tawo si General Aguinaldo sa tong Marso 22, 1869 ang nangin pinakauna nga presidente sa Pilipinas, the only president of the First Philippine Republic. Malaya ka na Pilipino, kagitingan mo'y isisigaw sa buong mundo. Sa buong mundo. Sa natabo nga deklarasyon sa kaangay nga adlaw, ginbasa sa atubang sang publiko ang Act of the Proclamation of Independence of the Filipino People, ang Acta de la Proclamación de Independencia del Pueblo Filipino, ukon ang kasulatan ng pagpapahayag ng kasarinlan ng sambayanang Pilipino. Ang Filipino Revolutionary Forces sa ilalom sang pagpamuno ni General Emilio Aguinaldo amo ang nagproklamar sang soberentiya kag independensya sang Philippine Islands gikan sa colonial rule sang pungsod Espanya. Ang Acta de la Proclamación de la Independencia del Pueblo Filipino ginbasa sang author sini
nga si Ambrosio Rianzares Bautista nga sadto amo ang nagserbe bilang War Counselor kag Special Delegate ni General Aguinaldo. Ang deklarasyon ginabugusan sang 21 ka pahina kag ginpirmahan sang 98 tanan ka mga Pilipino nga ginpang-appoint ni Aguinaldo. Kalikip na diri ang isa ka retired artillery officer nga si Colonel L.M. Johnson. Aking kapatid, mabuhay ka. Sa amuman nga adlaw, mga alas 4:30 ang takna sa hapon. Sa opisyal man nga ginpawagayway ang pungsudnon nga hayahay sang Pilipinas. Samtang mabatian ang pagtukar sang banda nga San Francisco de Malabon sang Marcha Nacional Filipina. Ang Philippine flag nga ginpawagayway sa among adlaw ginadoptar ini ni General Emilio Aguinaldo gikan sa una nga design nga gin-attribute nanday General Julio Nakpil kag General Artemio Ricarte kay Commander-in-Chief siyang katipunan nga si Feliciano Hoxon. Ang pinakauna nga hayahay sa aton pungsod ginpahimo ni General Aguinaldo sa inisya ang gin-exile sa British Hong Kong sa tung 1897 kagintahi ini sa tatlo ka mga kababaynhan nga sanday Marcela Marino Agoncillo nga sang ulihi giningadlan bilang Mother of the Philippine Flag. Ang bata ni Agoncillo nga si Lorenza kag Delfina Herbosa Natividad nga hinablos naman nga babayi ni Gat Jose Rizal. Apang antes pa man ang amo nga hayahay na tigayo na nga na-display sa tung natabo ang Battle of Alapan sa Alapan, Imos, Cavite. Nga amo naman ang first military victory ni General Aguinaldo matapos nga nakabalik sa Pilipinas gikan sa Hong Kong. Samtang ang national anthem naman sa aton pungsod nagintukar sa amuman nga adlaw sang banda nga San Francisco de Malabon nga Marcha Nacional Filipina gin-compose ni Julian Felipe sa tong 1898 kag ang lyrics gin-adoptar sa ningin Spanish poem sang Filipino poet kag soldado nga si Jose Palma kag gintiguluhan Filipinas. Sang ulihi amo na ini ang Lupang Hinirang. Di iiwas sa hamon ng kaunlaran, lalo kang lumalakas. Malaya ka na Pilipino, kagitingan mo'y isisigaw sa buong mundo. Sa buong mundo. Antes pa man, ang adlaw sang kailwayan sa aton pungsod Pilipinas, ginahiwat ini tagsa ka Hulyo 4 ang petsa sa pag-angkon sa Pilipinas sang sovereignty pinaagi sa Treaty of Manila sa tuig 1946. Apang sang ulihi, ginsaylo ini ni Presidente Diosdado Macapagal sa Hunyo 12 nga amo na karon ang aton ginaselebrar tuig-tuig. Mula noon hanggang ngayon sa Mindanao, Visayas at Luzon, kabayanihan mo'y nanaig, pagkat tinagpay ay iniibig. June 12 marks the day the Philippines gained independence from Spain after being under its colonial rule for 4 centuries. On this day every year, we Filipinos in the Philippines and beyond commemorate and celebrate the country's hard-won freedom. Ang adlaw sang kailwayan, isa ini ka pamaagi nga kita ang mapahanumdom sa aton sinihamili nga kahilwayan. This day is a strong reminder of everything our heroes selflessly dedicated so we could be free. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Isa lang ang ating lahi, isa lang ang ating bibig. Bakit di pagmamahal ang ihalay mo? Pangunahang tunay ang siyang hakis ko, ang paghamay sa kapwa nandyan sa palad mo.
Okay. Salamat gid Bumbo Jazz di Sus Madrigal sa matahom nga feature story may kantanan sa sa ulog naton sang adlaw sang kahilwayan. Balik kita mga kabyanan sa aton nga mga matahom nga pagdulong sinyo sa mga ambahanon diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Good evening Bumbodan, ari naman kami diri ni Kapitan Norberto ni Panggi, Joel Vicente, Phoebe kag Noe ni Panggi. Okay. Ang pagpanamyaw ulin sa kay Iolohiyo Uloy ni Panggi. Good evening Bumbodan, pwede ka request ko ring ni Nining watching from La Carlota City. Imelda Cuenco Bautista. Mayang gabi Bumbodan, ginatamyaw ko galing akon lola nga si Judy Olminasan kag sa talan nga Olminasan sang hinigaran nga nagapamati subong from Laika Hamilia. Okay. Kag good evening Bumbodan, pa-request ikaw ang ligaya ko. Thank you and God bless from Elvera Hilogo. May gabi Bumbodan, sinsya subong lang gid liwat na kapamati sa programa mo, sako gid. Palig tadatamyaw sa mga pamilya ko sa Victoria City, mga taga-Gaston mga taga-Gaston di sa kag De La Cruz family. No, may gabi kag sa asawa ko nga si Hazel Huson. Gapamati man subong upod ko di Bumbodan. Madamo ging salamat sa pagtamyaw halin agot ni Jusing. Request ko dan kabuhi ni Pilarin. Daway ko di kabuhi ni Pilarin sa imong guro na lito ang kabuhi ni Pilarin mo. Banta ko kay Berilio Pirot gini mo. Kabuhi ni Pilarin. Ni Pilarin. Okay? Sige. Pero ito gani ang aton nga next tani nga ipabati sa inyo ang ambahanon nga may tiulo kampo ni Ladyo. Sige abing, pamatian ta. Sa higad sang sapa sa kampo ni Ladyo may turiting manok nga ginaarado, hinali pumalapit isang ulitaw, nangahas magsulat sang kamot yang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod sa pagkamatuod, naakig ang lupog kay dili katindog. Kinuha ang gitara kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piyang amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamanggani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam guta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamanggani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi.
Anhon kay swerte nako. Okay, why kanada may mo pirot kay amo na imo nga swerte da di batuna. 41 minuto sa kaligid sa tag na nga alas 7. May gabi bumudan ka pamati kami subong ginatamyaw ko si Jocelyn Taliedo sa Magalyon from Catherine Alicto Suay. Good evening mo budan, mati lang sa programa mo kagamay gabi lang sa tanan nga taga Himamaylanon from Noel Gargantiel. Okay. Sige. Ang sa aton nga YouTube channel ba kadamo man digiliho sang kadamo magildi sang talamyawon pagid. Si Gina Sibugan, nabasa ko na ni Magdalena Vicino, no? Mauli sa antiki yang request. Good evening, ya bumbadan request lang kulang. Good evening bumbadan, great kulang. Happy Father's Day kay Pasiano Sibugan. Kag sa tanan nga mga tatay liog patukar Kampo ni Ladyo. From Gina Sibugan. Na-play ko ng Kampo ni Ladyo. Next Sunday pa ang kwan, next Sunday pa ang Father's Day daw sa June 19. Gimar Martizano bumbudan request lang ko namunit and kabuhi isang Pispis by Pirot from Gimar Martizano watching from Canlaon City Palengkutam yaw kay Papa Mario Martizano and Mama Gloria Martizano. Okay. Magandang gabi Bumbu Radio Bacolod from Pasig City, Manila. Tito Labadis. Okay. Mayang gabi man. Magandang gabi man sa kay Tito Labadis. Okay. This time mga kabiyanan, may ara pagalikan tilay. Ano to ganun si imo to? Kabuhi ni sa kwan. Ay hindi karon lang tong kabuhi ni Pilarin kay pasunuron tanay kay ang parang mapasunod tagid ang una mo tong unahon ta. Pero ara nang kabuhi ni Pilarin ay ara na tani no. Kantilay na lang kantilay. Unahon tanay kantilay kag ang tamasak may ari ko di tamasak. No? Okay. Pero samtang siguro wala pa ang kantilay, unahon lang siguro na ang tamasak. Request nga tamasak nga kabayo. Okay, ari na. Talastas sang mga inagihan banwasang barutan kabayo nga bukay ang ngalan si Tamasak nangin baylo sang baryo sa tuanay ginatawag ni Murusang Malutak ang banwasang barutak sang timpo nga una sakop sang dumanggas bilang kabisira di rin nagapuyo putas yung nga pamilya kabayo nga bukay ngalan si Tamasak sila ang tagiya sang timpo nga una hinigog mata nga duta ginsakop sang malain nasyon nga malubha mata naton gintabunan sang maitom nga dagka agud ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan sa kapin sa duwa kagatos nga ilaging hugtan galangoy sa tubigon kag madalom nga lunang sa tanan nga kabayo ni Simon Putasyo siya gid ang ginasaligan nag-abot sa tuanay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo nalakip ang kadutaan ni Simon Putasyo iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto ginsakyan si Tamasak pakadto sa ilong iro sa gobernador Silyo siya ang nakig
sa banwasang dumanggas. Gobernador General nagpadala sing sulat, himolagon ang minuro nga sadto malutak. Mangin barutak mibo apang ang igabaylo si tamasak nga kabayo. Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si tamasak apang nangin baganihan, nga mangin palanog liyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay, kabayo nga si Tamasak, nagdulong sa inyo sa oras, 46 minutos na nakaligad sa tagnang alas 7. Good evening, Bambudan, ang atong mga tagpalamati dira sa Hacienda Garcia, Barangay Alacaigan, sila di Maridel Lumawod, Ili Lumawod, Kalaw Abonador, kag Sir Eros Lumawod, Bernard Tihida, nga nagapamati sa imo programa, Bumburana kag iban pa, ginatamyaw naton. Ang nagapanamyaw, Uloy ni Panggi. Ari pagid, be, tanong naton, be. Oy, damo pa, no? Good evening, Bumbudan, Liog Kubitamyaw sa Kawayan, Purok 7, nagapamatigid sila subong si imo ma-request sa kaudayon Bumbudan sang isang lahi. Isang lahi. Galing kay daw ginakuha na siya sang ang isang lahi. Tanong talang ko ng isang lahi kung pwede ni siya, isang lahi. Okay, timing man kay Independence Day subong. Good evening, Bumbudan, Liog ko patay mo sang amon pinalangga nga lula nga si Lola Padang Pancobila sang Barangay Ayungon, Valladolid, nga pirmigi nagapamati sa imo programa kada Domingo. Salamat gid from Christine Gregorio. Ari pagid man gabi sa kay Sherwin Marco Wi. Good evening, Bumbudan, hasta mag 9 PM ko habang patulog ako. Maupod si Sherwin Marco sang sa papulaw hasta sa alas 9 sa gabi. Siling ni Sherwin Marcowi, siya, hi, Shane Ruado. Siya, good night. Good night, pero hindi pa na siya matulog. Subong niya, kaya alas 9 pa na siya matulog. Ari pagid, ginatamyaw ko si Awis Talyedo sa Barangay Naburutan, Barangay 7, Magalyon. Nagapamatigid siya subong, salamat gid from Catherine Alicto Suayi. Din pagid. Hello, maayong gabi, Bumbudan, luyag ko lang i-greet ang akon lolo kag lola sa ila ika 36 years nga wedding anniversary today, June 12. Mr. and Mrs. Susimo and Nora Tatlong Hari sa Handumanan, Bacolod City. Ang nagapanamyaw, Emmanuel John Tatlong Hari. Bakod nga mga apelyido ba? Tatlong Hari, Three Kings. Sige. Kantilay, Bumbulito, ara na ang Kantilay. Si Kantilay nga bata ni Binancio. Sige, abi. Kantilay, bata ni Binancio. Sige, pamatian ta. Ayaya po ni Virilio Pirot. Kantilay, bata ni Binancio, nagaguyod sa bao, may sibat nga tubo. Iya ginapasan, ginakuwang-kuwang. Ubay man ang bao, ubay man ang halo, ginkalko ang ulo. Kantilay, makukin malas, sa bato kukin panggas, ubay gid magtaas. Inabutan sa ulan, sinakyan dagkanas. Dito kag sinampay, sa puno sang bugnay. Sa puno sang bugnay, may nagkakabit-kabit. May nagkakabit-kabit, mga tulo na kuwit. Dulong sa kaliso, dulong sa kasakit. Pirgasang gitna
sang gitara, dahon sang santini. Amukit lang ang tulong sa iyak kasapi. Ang iya palakian may kaliw sa ako. Gikan sa manikyo, gikan sa pidikyo, sa may beauty parlor. Gikan sa manikyo, gikan sa pidikyo, sa may beauty parlor. Okay, basta ang naintindihan ko to, beauty parlor. Beauty, basta si Cantilaya, bata ni Binancio, no? May mga kabog ba ito? May ano pag ito, may mga halo. Basta ang ending, beauty parlor. 8 minutos ang nabilin ka magandang kitastag ng alas 8 sa gabi. May gabi bumbo Dadimons. Wow, Dadimons, may is na sa puntahang Dadimons ha. May is ang punta, Dadimons. May gabi Dadimon, listening from Sabud, Ilahas, Dingli, Iloilo. Wow, ang panamyaw na si Juanito Mendoza Habunal. Kita mo lang na hasta dito sa kwan sa Dingli, Iloilo, do balaan na nilang ang tawag sa akon ba nga si Dadimons. Okay. Doon mo na nagatawag Daddy Monza. Hi, Bumbudan, maayong gabi. Ginatamyaw ko ang mga nagapamati sa imong programa. Subong nga gabi, pwede ka request pasayawa ko day. Pwede na bumbulito ang pasayawa ko day. Pero karon na. Karon na ginilista ko diyan. Ari pa siya sa katapusan. Okay, ang nag-request si Alma Leonidas Bandokilio. Sige, tanaw ng pasayawa ko day ha. Good evening, Bombo Daniel, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba family, Jason, Jofil, Maika, Tungtong, kag Roland, ang nagapanamyaw Joseph Pacifico. Okay. Kag may ari diri replying to Sherin Marcowi. Hi Shane. Sa hi Shane sa good night. Good night man kuno. Good night man kuno siling ni Shane Ruado Marco, Sherin Marco. Okay. Ari pagid kag hilo kuno no, hilo siling ni Kwan, siling ni Shane Ruado, hilo sa kay Sherwin. Kanami isang harana no, siling ni Catherine Alicto Suay. Asimtri. Why na diya sang libagon di. Siling Bumbo Harana kag iban pa. Lloyd de la Cruz, Diza, o na nabasan ko na nagina. Bumbudan ang request ko na nga, kumpuso kabuhi ni Pilarin, hindi kalimti, salamat gid. Ang kabuhi ni Pilarin, dali lang ha. Kwan pa, may ari pa nakauna, mauli sa Antiki, ikaw ang ligaya ko, kuring ninining, kag dispis ang kabuhi ni Pilarin. Ginasulat ko, gindi abing request, para nga, hindi bala para patas, bala bumbulito, hindi kay karon basi may sila man tong isa nga siya una pa ko gani request siya pa una na play amo na nga ginasulat ko gidri isa-isa parang kung sino to yang last nga nag-request mo man tong last ipatukar. So ang kabuhi ni Pilarin kwan pa may tatlo pa kanta antes ang kabuhi ni Pilarin. Okay, sige. Patamyaw kay Ayan Talyedo. Mayang gabi si imo from Catherine Alicto Suay. Kita nyo naman, wado, dili na sila yung dili na sila tinamyawana yun. Good evening, Bumbudan, watching live from Isabela. Request ko, basta Ilongga, gwapa. Ilista ko naman na, basta Ilongga, gwapa. Pero, damo na din nakauna sa imo nga nga nakalinyada na bla. Okay. Basta Ilongga, gwapa. Request ni Renato Tanyuan. Din pagid. Hello, maayong gabi, Bumbudan, tamyaw ko lang papa ko nga nagapamati radyo para Papa Hiron Joe Martizano sang Bacolod. From Joe Kulanag Martizano. Okay. Ari pagid, good evening, Bumbudan, ginatamyaw ko lang galing family Atundukan, Zerodo, Donasco, Gador, kag Agravanti family sa Bago City kag kay papa nga nagapamati gid permi si Rene Donasco Atundukan sang Pulupandan. From Shared Atundukan. Ari pagid din pagid
Si Pirot imported gali apelido. O do imported ba ng apelido ni Pirot mo kay daw si Virilio Pichalyar. Daw marang apelido niya mo. Daw imported ang apelido niya, Pichalyar na siya mo. Okay? This time mga kabyanan, ang request nga may ambanon nga may tigulo mauli gid ako sa Antique. Kay kanami gid mag-uri dito mo. Sige ave. Buhay rin ako nga sa marayat ka eskwela. Malawit rin nga sa marayat nag-aubra. Galakas kang oras sa kanahigayon. Sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antique. Mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique. Ay nahilaw rin gitaken magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas. Ang linapwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandikag sirikwelas. Ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa Antique. Mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique. Ay nahitlaw ang gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, maparong nagpagpalang ka, nagapagbuhin kang kaminga. Maulikid ako sa Antique. Mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique. Ay nahitlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahiritlaw ang dapya kang hangin. Ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan. Ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Maulikid ako sa Antique. Mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique. Ay nahitlaw rin gitaken marigo sa baybay. Maulikid ako sa Antique. Mapalikid ako sa lugar na matauhay.
nahidlaw rin kitakin kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mabaligid ako sa lugar na matauhan. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin kitakin kay nanay kag tatay. Okay, ang banon nga may tigulong mauli gid ako sa antiki, no? Din pagid ang aton tramyawon may gabi ibumbudan tamyaw ko lang ang akon mama, papa, kuya kag akon nga bayaw nga nagapamati si mo request lang ko dayon sang kanta nga Ina by Frida Aguilar. Madamo gid nga salamat. God bless. Hoy, pasensya gid Rumilin, hindi nato ma-play ang mga kanta ni Frida Aguilar kay may copyright bala na siya, copyrighted siya. Tikon i-play naton, ginastop ina siya sang Facebook Live, no? Lain lang siguro nga lain lang siguro nga ambanon. May nag-request to kagina, ikaw ang ligaya ko, Bumbulito. Daw hindi ko na din makita ang ambanon nga ikaw ang ligaya ko, no? Sige lang, no? Kay may isa nagligad, may ari ko di ikaw ang ligaya ko mo, no? Sige. Ari gali. Pisar ko nadula si ligaya. Ari gali si ligaya. Wa isang problema. Ikaw ang ligaya ko. Sige, abi. Sana'y panaligan
Okay, ikaw ang ligaya ko nagyadulong sa inyo sa oras, 8 minutos na nakaligad sa tag ng alas 8. Padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. Tiara pa kamuda? Okay pa? Wala pa ginatuyo? Sige lang kay updanay kita. Walang iwanan. Walang iwanan. Basta ara kamo, ari man ko diri, okay lang. Sige. This time mga kabanan, dugangan pagi nato ng pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon. Ang kuandiri ang bakal, no, bakal basta rana na mga kanta ni Virilio Pirot. Sa mga may mga kuring dira, ari naman ang ambanon nga kuring ni Nining. Doon nag-uso man sa mga kuring, no? Kadamo sa mga nagasagod na sang kuring. O, hindi lang tag isa, tag dua, tag damo, may tag lima, tag anom. Grabe man ang kuring, no? Uy, may lain gali nga epekto ng kuring. Kung kuring nga puti, daw mag-a-attract isa sang kwan, sang good health. No? Kung kuring naman yang nga itom, nagatabog kuno sa mga malain nga espiritu sa balay. Kung itom nga kuring, kag kung ginger cat, nablan daw orange, balada nga daw ginger, daw ginger cat ang tawag sila. Nag-attract kuno sang money, daw nami lang kuno sulod sang kwan, daw nagaswerte kuno. Daw mo na ang mga kinaiyas ang tagsa ka mga kuring. Tiambot ko ng kuring ni Nining kung puti ni siya nga kuring o kung itom. Basi laban-laban, basi itom ni nga kuring, kay Nining nga kuring. Pero palangga ganyan ni Nining iya nga kuring. Ari na pamatian naton ang ambanon nga kuring ni Nining. Palangga ni Nining ang iya nga kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring kalipay ni Nining. Happy sila sa bidingin. Sa kaadlaw nga Sabado, naglakat ang kuring, nagkadto sa disco, nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay akin. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala si Nining. Abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di Sara, pindi almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza. Dito man si Nining, kay masinunokon, dito man ang kuring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, nagkali na gumba. Nalipay ang kuring, nalipay si Nining, story nga may happy ending. Okay, story nga may happy ending ang kuring ni Nining nga sungguranon. Ginsunggaran niya si Nining, nagpangasubo ang kuring, nagpangasubo man si Nining. Pero nakita na sila sa uli, kag nag-opda na liwat. Kag nagkalipay sila nga duha. Amo na nga story nga may happy ending kuno. Suno sa kay Virgilio Pirot. Taga Pavia, okay, sige ha. Taga Pavia Providence kali ka, Marcowe. Good evening, Bumbudan, watching here in Barangay Inayawan, Kawayan. Karin Dimonisi, Marcos Iscosora. Okay. Ayos .
Dinpagid, good evening bumbudan ginatamyaw kong akon Papa Doms Galoso nga gasaot ko nga magtukar kay sa tanan nga taga Kalye sa Pulupandan. Request lang ko bumbudan kabuhi isang pispis. Kabuhi isang pispis. Okay, Bumbulito ara nang kabuhi ni Pilarin. Aba, preparado si Bumbulito. Alerto ba? Kabuhi ni Pilarin ang isunod naton. Yari na. Pamatin ninyo ako may naasoy masubok nga kong puso sa banwasang ruhas may natabo dito ngalan kay Pilarin pamilya Borneo Sabado man gara Domingo maaga si Toning nagrising siya sa mutyang asawa uhoy na inday ko ako ang malarga sa tuma nga pulo ako mabisita mabisita ako sa dili madugay diri sa atong balay ikaw mag-atipan laki mo painday tuhat ang kabataan diri sa atong balay imo alagaan sa bulan sa Enero pizza 31 si Toning nang pauli si Toning Borneo nagluya ang lawas naglingin ang ulo wala ang asawa kabata ay sulong gilayon na mangkot sa duhang kabataan si Mama Tuto din balaya gilayon man nagsabat ang kamagulangan naglantaw sa sini pagkadto sa madyungan ginbilinan ko toto si mama ninyo sa dili madugay nga kita'y may konsumo nani mo takot pilak tugon ko sa iya imaw ang naglaka kamu wala dala kaating ni Toning kay nang saliabo uyat ay revolver nga kargado pagkatuan sa sinihan ay wala man dito balikon sa madyunga kay wala masapong dayon si Toning sakay sa auto anang din akong bar dito pumakadto sa bantugang lugar sa balay ni Joaquin ginmanajiran niya
ang asawa ni Tuni. Matugay nga tiyempo ang paglinagsanay. May duhang ka-auto nagahinga buta. Kay dito malambot sa pigadong dalan. Kay dito mapatay ang asawang mahal. Sa polgit tuning sa pormerong lupo, ang autong ni Joaquin gurpilang dumulong. Sa iyang paglantaw wala gitna naong, may duhang kabangkay na hamyang sa sulong. Pagkabaril tuning patay ang asawa, ilayan ang bumalik sa ginsakyan niya. Nagsilip sa driving, auto ay pabalik ka. Saka sa gobyerno, mapadayon kita. Okay, sige, kabuhi ni Pilarin. 20 minuto sa kiligan sa tagna nga alas 8 na kuan kita lit ang aton nga Facebook, dili ko di malantawan. Ang aton nga mga talamyawon. Okay, sige. Dili kita na sa YouTube. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 8. May request pa diri nga isang lahi pero ginakuan ko ni basi balakon i-upload sang Facebook, no. Hindi na lang isang lahi, no. May request ka ginang ano tong request gina usahay. No, daw may nalipatan ko nga kuan. Ari anayo ang ambanon parang daw madula ang katuyo o kinabuhi lanay parang daw magpulupagsik o kinakabuda nanay tatay lulo lola. Makuan kita na makanta kita sang o kinabuhi. Okay. Inig sudlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Nga nanagawid ning kabukiran. Ug mupatulong sa pagsalop sa kahapon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaknay. Sama ka nako nga sinalikway ay magamay. Kinabuhi sa makasaw sa gagapno, kakianot-anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakit man. Inig sitlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masutunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Nga nanagawid ning kabukiran. Ug mupadulong sa pagsalop sa kahapunon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaknay. Sama ka nako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi
buhi sa magkasaw sa kagapto Ngagihan anot sa pulog ning mga luha Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan Ay, ganong sakiton man O kinabuhi sa magkasaw sa kagapto Anot sa pulog ning mga luha Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan Ay, nganong sakiton man Ay, nganong sakit O kinabuhi, nagdulo siya sa oras 25 minutos sa kilikan sa tagdang alas 8. Kilalain man ang viewers bumulito basta madula ang FB, no? Si Lady Sherwin siya nagka-magic ang FB ba? Gingagaw man siya, di kuha niya, dula. Pero ang YouTube channel, waya nagauntat, no? Sige ang YouTube channel. Okay, amo na gani ibanwang daw isa daw kabudlay kung mag-play kita sa mga copyrighted yung mga music. Kaya siya gid ka imon, no? Siya ka siloso ang Facebook live. Okay. Sige. Shout out lang da sa kay Nilda Trujillo. May gabi lang kay Nilda Trujillo. Ano pa gidang iban nga mga kwan may pasayawa ko dai hindi ko ni mag-play kay basi pasensya kay basi utdo naman ta karon sa Facebook. Basta Ilongga gwapa. Okay lang naguro basta Ilongga gwapa, no? Kaya daw hindi ni copyrighted. Pagitay ko na bumbulito sang basta Ilongga gwapa. Pero antes sina, ari-anay ang inday ng buhay ko. Oy, hindi mag-play ang inday ng buhay ko. Ito gina magic to Sherwin. Do gina magic sang kwan sang gina magic sang FB. Ang inday ng buhay ko. Daw hindi mag-play ang inday ng buhay ko. Ari na lang kay Jumidis Maturan, nga banon nga may tigulo panaligan mo sinta. Panaligan mo sinta ang aking pagmamahal Ang puso ko'y asahan mo, iyon lang. Maniwala ka mutya, ang ligaya ko'y ikaw. Pagsuyo ko sa iyong ganda'y walang hanggan. Sakaling masawi aring puso at kahit palad ko'y mabigo kung ikaw ang siyang sanhi ay hindi magdaramdam at langit ding ituturing niya ring buhay. Ay hindi magdaramdam at langit ding ituturing niya ring buhay. Saka
sa wiyaring puso. At kahit palad ko'y mabigo, kung ikaw ang siyang sanhi, ay hindi magdaramdam, at langit ding ituturing niya ring buhay. Okay, Panaligan Musinta. Ari pagid ang mga shout out daw. Pwede ka request Bumbuarana Matudila. O Matudila hindi man kuan lang alam man na ang Matudila ginautod man sang Facebook. Naga-request Marilo Travilla Catinoy. Pa-shout out mga kabumbo from Gismart Biari. Okay. Sige. Padayon kita sa aton nga pagpagalagad diri sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Mayong gabi Bumbo Danliog tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon inday dako kag Chay Magit La Chica sa Kalihis, Bacolod City. Subong man sa Primavera family sang Panukoy. Salamat gid from Francisco Sinaon. Yari ang dugang panaton nga mga ambanon nga mga sanguna nga mga kanta, grabe mga ano ganito? Ang basta Ilongga gwapa, no? Dito ko lang malipatan basta Ilongga gwapa ba? Tani mahibi mga gwapa dahil mga Ilongga mo. Yari na ang ambanon nga gin-request kay gina basta Ilongga gwapa. Ini nga kanta halad na mong sa tanan nga mga Ilongga. Basta Ilongga gwapa, basta Ilongga gwapa, basta Ilongga gwapa, basta Ilongga gwapa. Sa kami yan naglakot, pagkato sa lugar ginatuwag Supermart. Damo kami may nakit-en, yung mga artista alalong alay-en. Curtis, Flawless, Tamis, Bottleness, bigat na mo, sexy yes. Tumagsaot pagid, damn, spineless. Lugar sa pagpalangga, ay namin magpalangga. Namo ka din makita, akong ginabalita nga sa Ilongga, hindi kasulo mo ng mga beauty nila. Ka mga cute sa morena, I like it ang mistisa. Ang magamis ka mag-short o kung para, hindi sila suplatita kung mangilana pa. Basta Ilongga gwapa, basta Ilongga gwapa, basta Ilongga gwapa, basta Ilongga gwapa. Kung pagpapagwapa lang atong pagkasuryahan, ginapabugal ko mga Ilonggangan number 1 sa kabilog ang kapuluan, sa bilog ang kalibutan. Sa'yo kung palang dira mo natanan makitaan. So seductive eyes, like you fantasize, cause the charm of an Ilongga can't hypnotize. Like sa mga nasugat ako dito sa Stop Your Face, got an angel face, I was amazed. Kaya balaan nyo naman siguro kung ano sitwasyon, kung matuban yung mga matahom nga creation. The way they walk, the way they talk, mga pabitin, the way they pose like a cover magazine. Dang dang, modern days nga Maria Clara, malikaya nga Filipina. That's right there, sizzling hot man. Kung na mo lang na-notice then such a shame. Hey, basta Ilongga gwapa, basta Ilongga gwapa, basta Ilongga gwapa, basta Ilongga gwapa. Kung siya maglabay ang dughan ko, gakuba-kuba,
Okay, basta Ilongga, gwapa. Ay lain galit ang buot kasing ganon nga tiyala ko daw hindi ko ma-reconcile ang tuno. Ang probinsyana gwapa galit ya probinsyana galit ya. Lain mga galit ning Ilongga basta Ilongga gwapa. Okay, sige. Tiyala ko siguro pamati ko mo ko nga do kalain man to nabatian ko yang nga tuno. Gali kay basta probinsyana gwapa no. Sige, 35 minutos na kaligid sa tagna nga sa 8 sa gabi. Ari pagid ang aton nga ipamati sa inyo mga sanguna nga mga ambanon, mga tingog sa mga nagakanta do sa idalumduta no. Pamatan tabi ning ang tangi kong pag-ibig siya be. Do sa idalumduta gining tingog niya mo. Ang tangi kong pag-ibig Amo niya mga harana gid ya. ay minsan lamang, ngunit ang iyong akala ay hindi tunay, hindi ka lilimutin, magpakailan pa man habang ako ay narito at may buhay. Malasin mo't nagtitiis ng kalungkutan, ang buhay kong unti-unti nang pumapanaw. Wari ko ba sinta, ako'y mamamamatay, kundi ikaw ang kapiling habang buhay. Malasin mo't nagtitiis ng kalungkutan, ang buhay kong unti-unti nang pumapanaw. Wari ko ba sinta, ako'y kundi ikaw ang kapiling habang Okay, ang tangi kong pag-ibig. Nagdala sa inyo sa oras 38 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 8 sa gabi. Lantaw nato na balikan nato ng Facebook Live. Good evening Bumudan, greet ko lang taga-tapong mga Odelmo family diog patukar sang kahoy nga lawaan. Naga panamyaw ka naga-request Rebecca Odelmo. Pasensya gid kay ang kahoy nga lawaan way man ga pasugot ang Facebook Live nga patukaron naton. Ginautod ya dayon. Mayang gabi Bumudan, ginatamyaw ko sang happy 15th birthday si RR Arroyo, ginatamyaw kag ginatamyaw man derla family, Dumapig family, gapamatigid sila sang Dautan Kawayan from Agnes Padilla. Okay. Good evening Bumudan, just listening live with your lovely played music from Joby Sargi Amodente. Okay, may gabi lang da. Tsaka Joby Sargi Amodente. Pwede play sang Libis ng Layon. Tanaon ko kung may-ari ko di sang Libis ng Layon. Bumbulito, paliw ko na bisang Libis ng Layon. Sa Libis ng Layon or Libis lang Layon. Good evening sa liwat Bumudan. Patamyo lang ko tani sa akon nga lolo kag lola nga si
papabibot kag mama nini sa sitio Labi-Labi, Dangkalan, Ilog. Kapamating sila tusubong sa Bumbo Radio. Ang nagapanamyaw, Emmanuel Jan Tatlong Hari. Request Dandansoy. Request Dandansoy, Papadan. Daddy Mons. Para kay Jocelyn Taliedo from Catherine Alicto, Suay. Okay? Dandansoy, kilito kag ina pa di may request nga Dandansoy. Andi na way pa natin patukan Dandansoy, no? Judith Uno. Uy, parinti ni Yuko Uno, Pasyato ko sa taga Malita, Davao Occidental. From Judith Uno. Parinti ni Yuko Uno. Good evening sa imo, Bumbudan. Kami gali ang utod anay ni Black, ni Bumbo Arnold Diaz. Okay, halin sang gamay bumbugid amo ginapamatian ari kami sa araw, sulid gid kami diri sa nga gapamati from Jusan Diaz. Ay utod ni kwan ni anay Bumbo Arnold Diaz. May gabi lang na sa kay Jusan Diaz. Okay, good evening, Bumbudan. Request ko babaying ni Grusanon. Happy Fiesta sa Purok San Antonio. Buas from Israel Aspan. Okay. This time, mga kaberan, mabubuka na sa pila ka mga importante yung mga panumdum. Magabalik kita pagkalikad lamang sini. Standby. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang Pabalik na mga kabayanan sa itong pagpangalaga diri sa Platuntunan Bombo Harana kag iban pa. Apat na lamang ka minutos na bilin kag magatakop na gini nga Platuntunan ning agawon ko lang ni ang panamyaw. Ginatamyaw lang naton da si General Lupi Bidia, si Borge Erasmo, si Dr. Gerald Furnan, o kon si subuman si Gerald Furnan, si Judge Ribi kag Purita Octaviano, si General Ray Cogia, Philippine Coast Guard 3 Balico and Company, Sabrid ko kag si Reverend Vimond Durumal, and Nonoy Gascon and Junel Elban Buena. Ang pagpanamyaw sa kay Tony Oquindo. Ang yang request tuburan, may tuburan ka nalit. May ato pa ito ganigina, request yung libis ng nayon, no? O aarat ng libis ng nayon. Basi malang alam ng tuburan siguro. Libis ng nayon. O sige, abe, panglasta ni nga ambanon. Madilim sa libis ng nayon, taginting itong kudyapi ay isang himato. Maligayang panahon sa lahat ng naroroon, bawat puso'y tumutugon sa nilalayon. Puno ng kawayan ay naglangit-ngitan, lalo na kung hipan ng hangin amihan, ang katahimikan nitong kabarangan, pinukaw na tunay itong kasayahan. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa libis ng nayon doon manirahan. Taga bukid man may ginto
kalooban, kayamanan at dangal ng kabukiran. Kahit na gabing madilim sa libis ng nayon, taginting itong udyapi ay isang himato. Maligayang panahon sa lahat ng naroroon, bawat puso'y tumutugon sa nilalayo. Puno ng kawayan ay ng langit-ngitan, lalo na kung hipan ng hanging amihan. Ang katahimikan nitong kaparangan, pinukaw na tunay nitong kasayahan. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa linis ng nayon noong manirahan, taga-bukid man may gintong kalooban, kayamanan at dangal ng kabukiran. Kayamanan at dangal ng kabukiran. Okay, libis ng nayon. Bao nag-insakto gid alas 9 sa gabi. No, may ari pa hingagawon talang talamyawon na si Cora Flores Ginsataw. Ginatamyaw si Tatay Cap William Flores, Tanay Nilia Flores, Sandro Ginsataw, Tio Ruming Salinas, kag nung Cesar Rasildo. Tanan nga nagpamati diri sa barangay Sun Triplo Pandan. Ang request niya kabuhi sang kabuhi ko pero alang-alang ng oras. Good evening Bumbo Daniel, patamyo liog sang akon Lolo Carpo diri sa Granada, nagpamati gid sa subong. Masyado gid ka tuntos ang volume ang radyo. Ang radyo niya. Salamat ka may gabi. Okay. Nagapanamyaw Mary Joy Alulod. Kag may lang pagpamati man sa kay Tutoy Vilbar Sicondes. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa ubdanay kita buwas sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Upod sa inyong anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan
Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos na Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansa sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone.
We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,